up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo,
akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na,
kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo.
Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo, kagyari na kita sa tunga-tunga sang bulan sang Hulyo, kag sigurado ako nga tungod sang grasya sang Dios, nagapabilin kita sa katawhay, kag maayo nga panimuot. Kabayman ngang inyong mga pamilya, hilway sa anuman nga kalalatan kag disgrasya. Subong adlaw aton ginapasidunggan ang isa ka santos, si San Buenaventura, obispo kag doktor sang simbahan. Natawo siya sa Italia sa tuig 1218, kag nangin isa ka Franciscano sa edad nga 22. Ginbayluhan ang iyang ngalan nga Buenaventura, buot sa yuron, happy future o kon malipayon nga boss damlag. Magapili ako sang isa ka pari nga mangin matutom sa akon, kag magatuman sang tanan nga luyag ko, siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, kabay nga kami nga nagasaulog karon sang piyesta ni San Buenaventura, obispo, makaagom sang kaayuhan sang iya mga pagtulunan, kag magilog sang iya paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 1, tubtob 8. Sadto gation si Jesus nagkadto sa mga talamnan sang trigo sa adlaw nga inog pahuway. Gingutom ang iya mga gintutunan, kag nagsugod sila sa pagkuha sang uhay kag pagkaon sila. Sa matanupang ini sa mga Pariseo, nagsiring sila kay Jesus. Lantawa ang imo mga gintutunan! Nagahimo sang ginadumilian sa adlaw nga inog pahuway. Apang nagsabat si Jesus, wala gid bala ninyo mabasahi ang ginhimo ni David, sadtong gingutom siya, kag ang iya kaupdanan. Nagsunod siya sa balay sang Dios kag nagkaon sang tinapay, nga ginaaman para sa Dios, nga ginadumili sa iya, ukon sa iya kaupdanan, ang pagkaon sini. Kay mga pari lang ang ginatugtan sa pagkaon sini. Kag wala man bala ninyo mabasahi sa kasuguan, nga sa adlaw nga inog pahuway, ang mga pari sa templo, nagalapas ang adlaw nga inog pahuway, apang wala sila nagakasalat. Nagsiling ako sa inyo, dire may labaw pa sa templo. Kunahang pa ninyo ini nga pulong, kaluoy ang luyag ko, indi halad. Wala ninyo kuntani paghukmi ang wala sing sala. Kaya ang anak sang tawo Ginoo, sang adlaw nga inog pahuway. Mga utod kagabian, aton abi-abihon liwat si Mr. Ermi Ebro, miyembro sang Association of Pauline Cooperators sang Pauline Family, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflections na hanungod sa Ebanghelyo nga aton nabatian sa sining adlaw. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sir Ermi. Mga utod ko kay Kristo, mayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid kay Sister Ninya. Ang aton Ebanghelyo suno kay San Mateo, nagatudlo sa aton sa pagtuman sining kasuguan sang Dios, upod ang pagigugmaman sang kabuhi sang aton isig katawo, bisan pa sa adlaw nga inog pahuway. Ano bala ang ginasiling nga adlaw nga inog pahuway? Paano naton ini maaplikar sa aton pagpangabuhi? Mga utod, ang adlaw nga inog pahuway, amo ang ikapito nga adlaw sang simana sa mga Hudiyo. Isa ini kabalaan mga adlaw nga hindi ginatugot ang pag-ubra. Gani, ang masami, ang mga Hudiyo, labi na gid ang mga Fariseo kag Saduceo, amo ang nagapatuman sini nga kasuguan. Pag ila ginahimo ang adlaw sa pag-aman, nga amo ang ikanom nga adlaw sang simana, nga sa diin ang mga Hudiyo nagaaman sa mga kinahanglanon para sa pagbantay sang adlaw nga inog pahuway. Sa sini nga bahin, tuguti man ninyo ako sa pagsaysay sang iya kang tanan sini.
Bangod amon na eksperyensyahan ang tuman nga epekto yasini sa amon pagpanglakaton sa pagpalapnag sa mayong balita, pinaagi sa paghiwat sang pagpanimbawon sa kabukiran. Isa ka adlaw yadto, samtang ginausoy namon ang makitid nga dalan, padulog sa kapatagan, may nakita kami sa unhan, madamo nga tao, pag nagapalibot sila sa isa ka bata nga pilason sa higad sang dalan. Tuman ang ilig sang dugo sa yatiil, tungod sang matalom nga bagay nga nagpila sini. Nagpundo kami sa gilayon, kag magpatigayon kuntani sa pagdala sini sa iya, sa bulungan o kon klinik, apang ang iya iloy, hindi gid magpasugot, kaya ang luyag niya dalon gid sa ospital. Apang masyado inikalayo sa among destinasyon nga pagkakadtuan. Gani, nagpamatod kami, sa pagpadayon na lang, kag sa wala namon ginpaabot, nakalabay kami sa barangay center. Pag amo nakita ang isa ka miyembro sang rescue team, upod ang ila sa lakyan, ay siya amon ginpangabay sa pag-rescue sang bata, pagi sa pagdulong sini sa malapit na ospital. Pagi sining hitabo, nasanagan kag naumpawan kami, sa sining adlaw nga nagpahuway, agud pasulabihon, ang bilidon nga kabuhi, nga ginbugay sang Diyos. O Diyos, tagtugas ang langit kag duta, amligi kami nga imo katawhan. Sa Salmo 119, versikulo 4, tubtob 8, O Ginoo, ginhatag mo sa amon ang imo mga kasuguan, kag nagsugo sa amon sa pagtuman sini sing matutom. Dako gid ang akon handom, nga mangin matutom ako sa pagtuman sang imo mga pagsulundan. Kung tumanon ko ang tanan mo nga mga sugo, ti hindi ako mapaslawan. Sa akon pagtuon, sang imo mataro nga mga pagsulundan, magadayaw ako sa imo sa putli nga tagipusoon. Magatuman ako sang imo mga kasuguan, hindi gid ako pagpatumbayay. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan. Amen. Madamo gid nga salamat Sir Ermi sa pagpaambit diri sa amon sang imo reflections, nga nakuhaan man sang inspirasyon sa aton mga tagpalamati, para man sa pagpadayon man sang ila Kristohanon nga pag-alagad sa aton Ginoo. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason Sir Ermi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 15 na kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami natubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamaragap panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pinakamaragap pangunang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Sa mga nagapanguna nga mga balita local, kapin sa 1.8 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakumpeskar sa drug buy bust operation na ginpatigayon sang Bago City Police Office sa Mati Street, Purok Bilaho, Barangay Poblasyon, Bago City kahapon sang hapon. Kag subong man sa mga dugang pa nga mga balita local nga ato niya nga tutukan, pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan, magasugod na sa Sabado ang implementasyon sa executive order ni Mayor Albi Benitez nga nagatukod sang Task Force Spaghetti Wires sa syudad sang Bacolod. Subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local,
ipatawag sang chairman sang Committee on Transportation subong nga aga ang traffic enforcer nga nagsinggit samtang nagasaway sa driver sang PUJ nga northbound shopping Burgos kag Mrs. sa intersection sang Bias Aquino Drive o kon sa Bias Aquino Drive Lacson Street no sa ipatawag ni siya ni Councilor Al Victor Espino kag subuman sa mga kabombo naton sa dugang pagid-iya nga mga balita. Sa mga balita pungsud nun naton iya nga tutukan. Diri sa aton iya nga paratuntunan hibalon naton sa mga nagapanguna mga balita pungsud nun, attention sa mga 4-piece beneficiaries sa RAI kay do ka supog gid nga daan subong sa mga warning ng DSWD, so you have to take it seriously, no? Mayara sang 2 million nga mga benepisyaryo nga gina-evaluate kay kalabanan dere makapin 1.3 dere mga ginahambal dere sang DSWD nga hindi deserving kag subong man. By November, whether vaccinated or hindi ang bata, dapat ma-face-to-face classes gid. Suno sa announcement ni VP Sara. Kag subong man sa dugang pang mga balita manigikan sa luwas sang pungsod, no? Ang padayon nga agresyon sang Russia sa Ukraine subong ho may mga nagkalamatay na naman, may mga pilaso na naman. Kag subong man, no, ti ang Sri Lankan president yari na subong sa Singapore. To pag-abot niya Singapore nagpasa na siya iya resignation na. Nagbiya na gid man siya bilang nanaog na siya bilang presidente sang Sri Lanka. So saliwat no sa aton iya nga mga kabombo initanan ang aton man nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita naga pangalagad no drigid lamang sa Biyernes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Hambal na natin gani, no? Sa subong July 15 kita sa aton yung mga kabombo. So, kamusta ka mo dira, no? Ti basta pizza 15, ano ganing pizza 15, tas sa Friday pa, bauti sa karon basta maka-flow Friday night na mga kauturan, nag-amat-amat naman nga daan, subong, no? Wala naman gidya restriction sa mga bars, no? Pizza 15, sweldo day, okay lang na nang may sweldo, no? Pero kung wala, mga kauturan naton ng mga remedyo general at okay man gyapon no? Makaremedyo man sa gihapon sa subong iyang adlaw sa aton iyang mga kabombo. Importante bakas lang ta no sa mga kauturan ta. So sa mga utod naton nga naga-monitor sa aton subong iyang aga sa 630 kHz sa inyo sining tagsak sa radio dial or nagaupod man sa aton iya subong aga sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Upod man sa aton sa YouTube, no? Kay to those nga wala pa sa gyapon naka-subscribe sa aton nga YouTube account. So please do like and subscribe na sa mga kauturan naton, no? Kay pwede gid kita, no? Kainupdanay iyaman sa YouTube. Amo ni aton nga mga social media nga mga platforms diri sa Bombo Radio sa mga kauturan naton. Again, no, aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw kay may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita iya mga kabiran temprano pa or sa iba naton iya nga mga kauturan, no, nga kinahanglan ng pagmata aga pa kay panibagong adlaw sa pagkayod mga drivers. Kasabayan naton every morning, iba nagapangapi na. Samtang nagahulat iya sang pasahero, no? Ginapangamuyo naman iba isunod nga Tuesday maka oil price roll. Bakit ito kumagtughong ka sa karon iya ito medyo dugang-dugang kay nga nag-roll back sang Tuesday. So tani no padayon lang ang pag-roll back every Tuesday. Kaya every Tuesday amuning pag-change ang presyo ng mga utod naton kapangapi sa mga kapihan subong no sa mga kaumahan sa diin man kamo yang bahin no, sang Bacolod sang Negros nagaupod kamo sa aton subong yang aga mga market vendors. So maayong aga gid sa inyo ha. So sit back and relax, kaming bahala sa inyo subong yang aga. Chikeron naton, kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Hindi ta mapaktan no, nagatulo-tulo ang kalibutan no. So hibaloon taman karon makatsansa kita
sa aton iyang pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing lakat sang panahon. Kamusta naman no? Sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo, kamusta ang aton iyang sitwasyon subong no? Sa aton pinakaulihing lakat sang panahon. Pero check ta anay, Bombo Mike, ang aton iyang palibot sa syudad sang Bacolod. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton no? Sa mga kabombo naton, so mas mayo gid nga kung magwa man gid kita sa aton tagsa ka mga panimalay, dala na gid kita yang daan sang panaming sa aton iya nga lawas ha. Very very important gid sa aton iya nga mga kauturan. So ayos na ta no? Chikero naton, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. So, ang una nga hugnat sa balita sa patrol. Kamusta naman ang mga kadalanan ta sa subong, no? Sa subong iya kung adlaw, dito medyo heavy ang traffic. Especially, mga kadamo sa mga naga-illegal parking, double parking, no? Dapat disiplina, gid siguro, no? Importante, gid. So, amat-amat ni, iti nagapang saway naman iya ang, ang Bacolod Traffic Authority Office, no? Maging designate naman ang City Legal Office. So, chikeron ta na, no? Kag-diskusyonan ta, no? Ang, na controversial man ang traffic enforcers ang kahapon nga adlaw ba, no? Viral ang iya nga video nga nagasulusingget. Sige, pero antes na, chikeron ta na, kamusta nato na ato ni palibot sa syudad sa Bacolod sa piyak na linya, si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Baman, good morning! Lagi kita sa buong sa Libertad Public Market. Kag, thank God, it's Friday. Naman. Kadasig lang, no? Kadasig lang gani, no? Endo, wala lang taka agi sa adlaw sang Lunes, bubuan. No? Kagati sa bubuan, siyempre, as usual, ang ato sa mga kulturan, kada kaagahon, no? Katultol gira sa amuning nga market kay makabarato kadi plus damo kapilian, no? Kontra sa iyon mga market. Although nga may mga nagakadto man sa iban, pero diri gina di mostly nagkapadulong ato mga kauturan kay amo na ang advantage mamuan, no? Maka-ayo kay may mga suki na kag di ang iban malapit-lapit gid diri, no? Sa Libertad Public Market. Kag sa outside ako lumbuan nga mga kauturan ta diri gina diga kadto, no? Kay para tingob na lang malang ila sini nga pagpangumpra. So ang tiyempo ta diri bambuan nag-ulan na di galom pasubong gani wala kita makita nga bituon kag mabasagid ang dalan, no? So kanami isang ulan kagabi hasta sa kaagahon. Oo, nami umambuan tulog, no? Matsyag mo doon ungot kasi mo nga hiligdaan do. Ang gauna ka ulo mo pero ang balikawang mo doon nagapabilin sa higdaan. Do ako ginanatong magbubuan. Amo na. Oo. Ikaw guro man ay. Oo, gid. Kaya mo gina ma-feel sa mga kauturan ta Bombo Grace basta gaulan. Pero kung may mga obligasyon kita, di mas kaya para kinahanglan tagi di bangon ng lawas ta. Gan, para sa aton nga mga pinalangga, no? Kag mga kauturan nga pero may nagapamati sa aton mabangon kita sa pamabuan. Correct. Yes. Di mo ari sa mga gina-diskusyonan subong, no, ang ining ginatawag ba lang nga 4Ps, no? Kag di sa bag-ong administration, of course, bag-o man natong secretary, si Secretary Erwin Tulfo Bambuan, sa pagpungkoy damo gid sang mga ginapang review, no? Kag kadamo sa mga may makita kag madiskobrehan bala Bambuan, just like ining mahimo na lang 2 milyon ang numero o kung mahimo nga magdangat sa 2 ka milyon Bambuan ang numero sa magkaladula sa listahan, no? Nga na makabaton. Subong ang mga nagauyat sang card hambal nga sino ayhan, ko ayhan. Oo. Who will it be? Oo, dako mani ang bulig sa ni Bombo Grace sa mga kauturan ta. Dako gid. Dako gid Bambuan. Way back pila ka years
Aquino administration, Correct. no? Oh, Aquino Noynoy administration pa. So, pag-abot ka isang... Dekada na Bombo Grace? Yes, bamaan, no? Kay isang pagpungko gan isang Duterte administration mo 6 years plano na pa yung tumadaan. tatuntani. Oo. Pero kay kadamo sang maapektuhan sa niya mo nang ipatayan lang man bomboan. Kadamo gid sa may nabuligan, hindi taman pag ibutang bala sa tawag nga may mga disadvantage tuod pero may manabuligan man. May mga nakatapos. So, isa sa mga nabuligan sa bomboan, ari di subong, no? Si nanay aton nga kamusahon, no, bilang isa ka 4-piece beneficiary. Si nanay mapalapit sa bomboan, no, kay medyo kalayo sa aton. Mayugid kita kada 4-piece beneficiary. Oo, bomboan, basta gapangita ka makita mo gid na. Oo, very good. Yes. Sorry. Good morning, Nay. Ang pangalan ta, Nay? Ninita Lasalita. Ninita Lasalita. Okay, si Ma'am Ninita Lasalita. Live kita, Nay, sa Bombo Radyo Bacolod. Kapod natin si Bombo kag si Bombo Grace. So, Bomboan, ang maligay na, Nay, mga utan, no? Just like ining tinuktok nga lang ka, mga lugbati, mga panglaswa, gid ba, no? So, Nay, kamusta man ang ton sining pagbulabaligya diri Nay? Okay lang man, maka rugin hawa man ta, tapos ang baligya, makabaka kami sa among kinalanon. Tapos pagka daso naman niya, pagka aga, balik naman dibigyan, maliwat, para makabaka naman. Oo, amo nang routine ta. Oo, tinay ari, saka sa mga beneficiaries ang 4-piece, pila ka na ka years nga beneficiary Nay? Huwag pa ko 1 year, nang isang November pa lang ko na kasulod. Pero saan ka nag-apply? Ang ligat pag yung mga tinuig, ito mga guro daw, igo na kasulod yung mga 3 years siguro. 3 years? Tapos, amo na pagkasulod mo. Pila day mga kabataan, Tanay? Mas talaga may pangabuhi na ng 2. Bali, 4 na lang ng sako ng diskwila. So, tanan na sila nga 4. Amo na sila ang beneficiaries. Okay. 3 lang na beneficiary ko. 3 lang. Pila ang gina-receive? Oo. 3 kabilog bomboan ang iya sining mga kabataan. Pila ang gina-receive? Pila nay ang gina-receive mo, Nay? Pila ang baga kabaton mo? Minimum ko 4.7 subong. O 4.7. Nga ang 4.7? Kaya 2 months. Kada 2 months. Bomboan? Nga ang 4.7, pila ang ginabaton niya kada bata ya? Sa kada bata, bilang isa-isahon ta. Pila ang kabaton mo? Kada bata? Way mo ko nakakuha kung pila kada bata. Kay natingog man na sa 4.7. Tanan mo. Bali 3 na sila. So, ang bata mo nga isa, ang sa 3, ano nang iya nga grado? Pinakamagulang sa 3. Pinakabagulang manog grade 11, tapos ng grade 10 kag grade 9. Manog pa lang. Sundanay. Oo. Grade 11, may ara sa grade 10 kag mara sa manog grade 9 mawaan. 4.7 kada duha ka bulan? Yes, kada duha ka bulan mawaan ang ila sining pagbaton, no? Ang ila sining ang iya nga obra ti amo ni bulubaligya sa market. Ang iya bana ano trabaho? Bana Tanay, ano trabaho? Ay bana. Wala ka na bana? Sorry, Nay. Oo. Okay na una. Na Nay? Bomboan, nag-depart na. Okay. Saan opa? Dugay na? Saan opa, Nay? Dugay na. Mga 3 years. So that is why nga, isa man isang rason man nga nakasulit siya. So yes, she is a single mother. Single mother si Nanay Bomboan. 3 years ago. So yes. that is why nga, sa iya makambal gid siya Bombo Grace nga deserving siya. Yes, Bomboan. Deserving siya. Kay tungod single parent. Kag may ara pa sa 3 ka mga kabataan or 4 ka mga kabataan kasi kailan Nay? Ang isa na nga wala nadala. Anong ang grado yan, Nay? Grade 1. Grade 1. Grade 1. Ang ATM yara sa iya? Ara sa imong ATM mo, Nay? Oo, ara sa iya. Very good. Hambala siya be kung daan si Tulfo subong ka istrikto Bombo Grace. Oo. Ang ATM dapat ara sa imo. Yes. Tinayari na yung bago nga sekretary sa DSWD na ka-stricto katama.
para sa imo, okay man nga magsikto siya. Okay man na kay ang purpose sa dapat din man lang na sa pigado gid kayo ang maano sina mo maabil. Talang hindi na kita sarang ti damo subong ang hindi ka sarang wala pa nakasulod sa purpose. Damo pa may harap pa mga kilala ko man eh. Mga bayaw ko may harap pa. May kilala ka man nga hindi deserving pero ara sa purpose. Hindi, kwan. Dabo kilala galing hindi na ko ka kwan. Oo secret problema. Oo. Mabaan, syempre. Pero sa iya, bala Bombo Grace, personally, ano ang nabulig sang 4-piece gid sa iya, humalin sang nakasulod siya pila ka months ago? Kay isang naligad ka na katuig nakasulod sa 4-piece, no? Ano ang nabulig sa imo until now, Nay? Ako man ang nabulig yan, nakabakal man ko sang cinnamon, sa mga balay. Dason, na pamakal ko man mga pagkaon sa bataan, mga gamit-gamit nila. Nakaplasya sa pag-eskwela? Pag-eskwela ng mga gamit-gamit. Hindi man subong kakuan sa mga gamit na hindi pa man sagid module-module pa man lang mo sang nakabato na ko, pamakal ko mga bisti nila dason. Nang atop sa ngamon balay kay tinulo. Kaya muna nakabulig man dako ang ano sa purpose na. Bombo Grace. Basta matan mo nakasulod ko dai. Ito may napabot kung binulanan nga bisan sa tagdua-dua ka bulan na makabulig bisan gamay lang. Yes, sumaan. Bombo Grace, sang ante siya magsulod, gin-orient sila kung anong himuon nila kag anong mga do's and don'ts? Nay, may mga proseso of course nga gin-seminar ka mo ni, gin-orient ka mo. Anong mga hindi ka dapat himuon. Anong natamdaman mo na yung hindi dapat pag himuon? Gin kabalo na sa amon nga ang TM namon di namon pagipang pinda dason. Nang alerto kagid sa mga meeting. Tamo na angin pang sa amon dason sige kami pro panilig kada kung may session kami nga manilig sa mga barangay bala sa lugar ko sa amon. Nag-attend man kami. So para na wala man pala yan nag-abot man kada 2 ka bulan 4-7. Kamaan. Ante so far. Bombo Grace, kag ano dapat ang kung ma-receive nila ang kantidad ning kwarta ni halin sa 4-piece, ano dapat sa diin nila dapat gamiton? Anong orientation sa ila? Once na gaka-receive mo ng kwarta, ano ang orientation sa diin dapat gamiton? Pinanlan sa mga kabataan gid dapat sa mga bata kag sa animalay. Hindi pag-ipanahor, hindi pag-inom. Kumagid na, no? So, wala ka man bisyo na, no? Wala ka man bisyo? Wala. Very good. Amo ning namin nga sundon, bomboan. Dapat. Oo, kaya hindi agad pagprinda, ha? Oo, hindi agad. Pero kay ka-months na November? Wala nga 8 na ka bulan, no? Oo. November, December. Mga 8 na kay kuha na subong mo. July. Oo. Di lapit na lang mag-isa ka to. Bomboan. Ano ni Nay, ang mga kabataan, tama yung manila pag-eskwela, subong. Oo, may man nga. Kasarman sila sa ilang pag-module subong. Kaya bata, ano na sila. Pataklat na sila sa ilang grades. Anong ginahambal mo sila na kay amo na bala? Bigado, isa sa mga makabulig sa inyo or nakabulig sa inyo ining 4-piece. Anong ginahambal mo sila permit? Nang sila nga duwa na eskwela nang so hindi sa mo sige ka barkada. Sige sa pagbaligyan mo dito kay Canada. Nay, kay Canada sa gusto mo. Mga pala nakatuig. Kuwan pa lang ko di, 20 years pa lang ko di. 20, harin sa 20. Ginalang mo lang ba? Ay, darigi ko na, kuwan mo. Darigi daw bigla na. Pangitan na mo darigi siya. Tiyang ba na mo sa una, no, Brian? Bulante niya duwa. Siya nigat-gat ng tao. Oo. Tiyang mga kabataan mong duwa nga nakapamana or may pamilya na kamusta man sila? Okay man sila, brahman ng banan sa construction. Di man sila permi nga palapit sa imo, be, mapasuporta sa imo. Hindi man mahimo. Ang suporta ka Japon. Hindi man mahimo nga kung badan sila, sige mo gyapon maglagan. Tanga mo nga. May apo ka na, no? Meron. Hindi ka lula lang tawon
Oo, bata pa Pila lang na ang edad si ma'am? nanay. 40 man o 46. Bata pa. Bata pa. Oo. Pila edad niya naman, ha? Pilang edad mo naman, nanay? 19. Para sila ni mama. 19. Oo. Di ano advice ya, Bombo Grace, sabi sa imo, anong bentaha, mamana ka sa 19 or sa dugay-dugay pa? 26. Abi na advice ko, ano mo namin? Mamana ka sa mga amo ng edad 19 or subong. Mga edad, mga line of tubig. Mga mana ka nga bata pa o kung may edad na. Oo. Na? Kung ang edad ko bala, sample, per se mo ba, 19 years old, okay lang mamana ko mo na, may edad. Hindi simo. pero sa iya, sa experience niya. Hindi mo na kailangan ang pag-ginalagha. Say mo bala na sa experience mo, okay man to nga, amo to nga edad naman, naka 19 pa lang. Mas mayo ideya nga daw nag may edad-edad pag ide. Na kaya daw halos bilang daw naging unsur. Ang pigado ang nadakpan mo. Daan mo na. Oo, pero lipay ka man na siyempre. Oo, lipay mo ka tayo. Makabulig mo ng banam sa imo sa paano. Oo, May aragan mag-asawa, yung ang bayi lang nakaskas, ang bana kapungko lang. No, mayo man kay ti kaya man nanay makita man naton happy man siya bambuan sa pagbaligya mga kabataan niya kay eskwela kag nagabulig pa ang gobyerno nagpagi sa ining 4-piece bambuan. So lastly, anong mambal niya sa gobyerno? Sini kay isa siya sa mga benepisyaryo? Lastly nay, ano man bata sa aton nga gobyerno kay isa ka sa mga nakabaton sini no sang grasya man makabulig man sa inyo. Dako nga pagpasalamat ko sa gobyerno ta nga sen paano nakabulig sa sakon sang na. Kaya kung way na sa abot sang 2 ka bulan may kay paabuton. May na lang naya kay bisan sa sulod sang 2 ka bulan may mabaton ako nga kantidad niya amo nakadako. Nga kadako ang mabulig ya. Yes, bambuan. Sige. So, salamat gid ginay kay ha. Mama. God bless you. Oo. Kay in fairness sa iya, deserving gid siya Bombo Grace, no? Yes, may very mga deserved. tuod nga damo gambal nga tupad balay ko may mga kabataan na to nga na mga professionals na tapos 4-piece beneficiary. Ti kadamo pa diri sang mga deserving blind sakto na si ma'am damo pa kay ti syempre pag maghambal ka nga pigado, no? Dili man naman ipon manigar sa atin sa Pilipinas na Bombo Grace, especially sa sitwasyon naton dere, no? Madamo tuod. So in fairness kay ma'am, no, kay because nga ti isa gid sa nagpag-qualify sa iya kay ti single mother siya, no? May Yes. 4 pa siya kakabataan nga naga-eskwela, anong mga bata ya duha may pangabuhi na. Waay na siya bana, Bombo Grace. So dapat deserving gid siya nga makabaton. Kag manami kay wali niya ginaabusuhan kay mo lang maning gusto sang gobyerno. Buligan ka, hindi mo pag-abusuhan nga ipanahor mo, iprinda mo, tapos pareho kay ma'am, no? Nagabaligya pa siya, Yes. why siya balaga pahimulong nga mapungko lang siya. At least ginabuligan niyang iya kaugalingon, Bombo Grace. Yes, bambuan. Oo. Ang nami kay Ma'am Nita kay Pisan. wala gasalig, wala sa Oo. gasalig lang sa Nga kinahatag sa mapabot gobyerno. lang siya 4-7 kada 2 bulan, kaya ti syempre hindi Oo. man na makasustain yet. Yes, bambuan, hindi ka na makasustain, no? Kung mapahimuyong ka lang, ti bambuan ginaano ka man amo, gina-evaluate, gina-assess ka man na kung anong ginimo mo, kung may iban ka pa nga ginaobra bala aside sa pagbaton mo sang muni nga mga kantidad man, no? Yes. 4,700. May ari man tadi bambuan, madamo kita di kilala nga 4-piece beneficiary nga nag-Japon, Gating nga. nagakayod. Oo, ti pareho kay ma'am ho, aga pagapanuktok na sa langka, gabaligya Yes. na sa utan dira sa Libertad. So kanami gid, no? Kahit Wala pala. gid. Wala ba lagi na abuso, no? Yes. Still kayod lang kag bisan mabudlay bambuan. Pinapakita man sa mga kabataan na dapat magtuon mayo. Correct. No, bambuan. Oo, insakto na, no? Sige, salamat gid, Bombo Grace. Yes, bambuan. Live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace din lubaton ka report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace din lubaton sa unang hugnat sa balitang hindirong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kay tigin na pangita tagin yung mga 4-piece beneficiaries kay insakto gid man na ang bag-o pungko, in fairness sa bag-o pungko subong nga DSWD Secretary sa kay Mr. Erwin Tumulfo
no? Nga insakto ginaya nga feedbacking nga may ara tuod ginabuligan na sang gobyerno pero ato ay ginaprenda ang ATM. Ginasugal, no? Ti hindi na iaamo ang tinutuyo sang gobyerno kun nga nga nangin beneficiaryo ka sang 4Ps. Ang objective sini nga programa, no, sang program sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. No? Amo nang ang gintawag ni siya nga 4Ps kay 4 ka P. Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Formerly ang tawag sini Bangon Pamilyang Pilipino, isa ka conditional cash transfer program sang Philippine government sa idalom ni siya sang Department of Social Welfare and Development. Ang pinaka-objective, ang pinaka-tinutuyo to eradicate sa extreme poverty sa Pilipinas sa pag-invest sa health kag education, particularly sa 0 to 18 years, no? Nga mga kabataan. Actually, gin-pattern ni siyang programa sa iban nga mga developing countries like Brazil, Mexico, gin-pattern taning 4Ps nga ni. Because these countries, ang Brazil, kag like Mexico, may amo sila sini nga programa. Bridging, gabulig kabla sa mga pigado. Ang ining ang 4Ps nga ni ginsugura ni during that time sang Aquino administration. In fairness ang aton nga gobyerno before sa administration ni GMA may mga amo sari but nang do nagpopular gini sang Aquino administration and ginpadayon sang present administration because nakita nga epektibo amo na yang maayo. I mean nakita bla nga makabulig gid kun hindi lang siya mangin pag-abusuhan. So nationwide ini. So amo ni sa aton iya nga mga kabombo and sang 2019 sa pupungko ni President Duterte gin-institutionalize pagid ini. So amo ni para magbulig sa mga kauturan naton, no? Sa mga pigado kung may mga ginaispa-eskwela ka nga kung eligible ka, paano ka mangin eligible? That is why ginabalato kay ang interview naton sa kay ni Bombo Grace sa isa sa mga Iloy, single mother, may 4 ka mga kabataan nga nag-depend pa sa iya kay mapa-eskwela siya sa iya sini nga bata. No, hambal ta deserving because sa eligibility sini sang pinakatinutuyo sang programa. The poorest among poor families nga na-identify sa survey, kay gin-survey ini sang 2003 pa nga survey sang National Statistical Coordination Board. So, poorest of the poor, ang mga indicators, pag ma-determine ka nga pigado ka, syempre, kung wala ka balay, mga musnabla, mga may damo ka ginapa-eskwela, kabudlay sang imo sila nga sitwasyon, dapat may kabataan ka, ang eligibility, may bata ka nga 0 to 14 years old. No? So, amo na, sa aton niya mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo. No? 0 to 14 years old. So, amo na sa mga kauturan naton, that is why nga dire mas manami tuod nga kundi sa pagpungko ni Mr. Erwin Tulfo. Hambal niya, ang mga nagaprenda sang ilang nga mga ATM ni kakas ni ha kay ti tuod man nga hindi nyo pagprenda because hindi mo ni siya dapat iabusuhon. Kung anong ginabaton mo, dapat ikaw ginaya makuha, and then, hindi man abot ang balon nga benepisyaryo ka, diri mo na gidya isalig because ang ini nga pundo ginhatag sa imo, directly para na paiskwilahon mo bata mo, pailisan mo bata mo, pakaunon mo bata mo. So, there's no reason for you nga maprinda-prinda ka. Okay? Pareho ni bala kay ma'am, example, pareho sa iya kay ma'am, single mother siya. So, 4Ps beneficiary siya. Pigado.
Why siya gasalig nga inablang nga mapaabot na lang ko diya sa 4,700 ko kada bulan? But, ay iya ginahimo, kay kinanglan mo pa augmentation, kinanglan pisan ka man. So, amo ni tani, amugid ni tani, ang pinakatituyo sa programa. So, insakto ning ginahimo sa bago nga DSWD Secretary, and then subong gina-evaluate niya, mga around 2 million ka mga Filipinos ang sobra 1 ka milyon ginahambal, hindi deserving, pigado tuod, pero nga mas damo pa may pigado. That is why sa eligibility, ginahambal nga poorest of the poor ka. Buta mo na kung pigado ka, pero syempre kung mabuhi mo imuya lawas, may bata kato karon nga mga nakatapos na mo na bla, so mayari diri nga mas deserving kumpara sa imo, so hindi ka gidya qualified. No? So amo ni, that is why sa ato niya nga mga kabombo, amo ni ang pinakatinutuyo sini iya nga programa sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. So dapat halungan ta, because nangin benepisyaryo kita, pero hindi taman pag-abusuhon, hindi man niya nga pag-abot sang kwarta, abi sa imoy, bakal mo to ilimnon, damo na guilty Ginasugal mo, gasugal pa ang iloy, pag-abot sang kwarta, or ginapangbayad niya sa mga kautangan nga hindi man na iyagin gasto ya sa iya mga kabataan, pero sa iya personal yang mga kautangan. So kinanglan careful kita. Amo na gani bla, ginabuligan na kita sang gobyerno, pero dapat buligan taman lawas ta. Okay? So hindi nato ni mabasol subong kon nga gina-review na siya. No, nga gina-review na siya. Subong iya nga administrasyon, or particularly abi ni Mr. Erwin Tulfo sang DSWD. Because tuod na damo guilty. Imagine ang ginatunan niya subong around 2 million ka mga Filipinos nga hindi gali iya deserving nga mangin benepisyaryo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Na? So amo lang ginayang aton dira. So sa mga kauturan naton, kabalo kami mga programa ang gobyerno nga maayo gid. But syempre, ano lang na iya kaayos ang programa kung kita wala taman niya ginabuligan ng kaugalingon ta. We have to help ourselves also. No? So that is why kay Inas ang na-interview to ni Bombo Grace, ang isa ka iloy to bla sa market, si ma'am, ambal siya nga for fish siya, pero kanami because luwas nga this single mother siya kanami because siya mismo gabulig siya sa kaugalingon niya, kay kabalo siya hindi man niya bastante pero makabulig para sa imo nga mga kabataan. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko aton iya nga diskusyonan. Kagabi ang hambal ni Councilor Alden Victor Espino, Bombo Mike, ipatawag niya ning traffic enforcer man nga nga nano man to nga duway man siya nakapugong sang lawas niya, no? Inablang wala niya napunggan ang reaksyon niya towards sa situation. Insakto bala or hindi insaktong ginimo sang traffic enforcer nga ini? Sometimes kita sa aton nga mga kaugalingon, there are times nga dugag gululuwa kagid sa panit mo, no? Pero dapat at all times, kung nagkatrabaho ka sa gobyerno, especially, kalma lang. No? Hindi man nga dalatanan sa singgit-singgit. Relax lang. Diskusyonan ta ni bala. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Standby! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging Okay, sige. Balik na sa ato niya nga paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo.
kita nyo ni, viral ni subong sa social media, gina-play subong naton, ining traffic enforcer bala, no? Nga nagsaway sa isa ka driver, no? Diri sa aton, no? Sa may syudad sa Bacolod, ni Natabo, no? Tinakaputi ng traffic enforcer. Makita nyo man na sa video sa karon sa aton iya mga kauturan kay sa aton iya mga kabombo. Nagasaway siya sa driver, pero kung nabatian naton ang ini nga video, nakita naton ini nga video sa aton iya nga mga kabombo. Sa video nagahipos ang ang driver, pero ang iya nga asawa amo ni siya ang nagasabat, no? Tapos ang traffic enforcer nagasinggit, guluwa ka na sa panit mga nga hindi na magsabat, hindi na magsabat ang traffic enforcer. Nga sala gid na iya tinagabalang babae ang misis nga na kay misis ko na bana mo, i-tolerate mo. So in short, ginasing alan abis ang traffic enforcer ang ining duhae ang driver at the same time ang babayi, no? Amo ning sa video. Pero why kita man tuod kahibalo kung ano ang ginhalinan sini. Pero despite sini sa aton nga mga kabombo, para sa inyo still apisar abi nga nairitar man ining traffic enforcer, may violation ini nga driver, justifiable ang iya nga pagpangsinggit, justifiable nga ginsing-alan niya ang driver kag ang asawa bilang isa ka traffic enforcer. Naghambal gani diri sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang pinaka-latest kagabi. Naibaluan naton kundi si Councilor Al Victor Espino ang chairman, no, sang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Balya ipatawag niya ni, no, subong adlaw ang nagsinggit nga traffic enforcer samtang nagasaway sa driver sang PUJ nga northbound shopping Burgos kag sa misis sini nga driver abi sa intersection sang BS Aquino Drive, Lacson Street. Natabo ni siya Miyerkules sang hapon. Kahapon nag-viral gining iya nga video. Nangambal gani diri ni Councilor Al Victor Espino, luyag ni Mayor Albi Benitez nga tanan nga empleyado sang syudad lakip na ang mga opisyales ang magaserbisyo nga nagayuhom bangod responsibilidad nila nga serbihan ang mga pumuluyo. Ambal ni Councilor Espino man hindi ba toleran yung ginhimo sang mga pagpaningal sang sini nga traffic enforcer, pero syempre sa espiritu man sang niblang fairness kag pamatian mo man hambal niya hindi ko gusto nga hulhukman ni siya gilayon ipatawag sa iya opisina bilang pinuno sang Committee on Transportation kag pagausisaon kung anong matutuod nga natabo. Naibaluan naton kahapon ginpatawag man sang pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office ining nasambit nga traffic enforcer kag ginpahayag nga kuntani ginpatuman sini ang maximum tolerance bangod hindi dapat magpatol ang enforcer sa akigman nga motorista at all cost. Amo nang hambala sa aton nga mga kabombo sang pinuno sang head mismo sang Bacolod Traffic Authority Office. So kita na sa video ho, nagatudlo-tudlo, no? Gasinggit na ang gapaningal blag singgit ang traffic enforcer. Gina video sang asawa, kay ginasaway niya pero ginasing-alan niya ang driver. So ari sa mga kauturan despite may mga bagay kukis syempre may mga bagay nga nablang mairitar ka, mainit ka, especially kung may sala ang imo nga isig ka pareho sa inyo. No? Pero
Pareho ni sa iya, abing halimbawa ni kay sir nga traffic enforcer. With all due respect sa mga traffic enforcers, ti kadamo da iya sang kalma lang man. No? Ti kung may violation, katikitan ka eh. Pero ti way na duruga mo. Hindi man kinanglantanan, isingal mo or isinggit mo, debla? So kung may sala, ini nga driver. Kung abi, let's say nag-una singgit ang driver, pero kita taduway man gani, yung misis gani, gasabat man lang siya, gaser man gani siya gyapon. But area, sa argumento nga mos ni abi, kung may violation, nag-react man una, ining mag-asawa nga ni, dapat bala nga amugid ini ang ireaksyon sang traffic enforcer. So that's why ang balta na gani, dapat gina-seminar, gid ni tuod ang pareho sini, kay kainit nga dansang dalan, ti kung dasig ka bala mainit ang ulo mo, may mga tao nga amos na mo, dasig mag-react, dasig mag-init ang ulo, ti maninggit. So ti kinahanglan i-consider tagid nga, ay, hindi ko gali pwede ka tudlo, hindi ko gali pwede ka singgit sa akon nga isig ka pareho. Kay tungod nga, ay, ari ko yan nagatrabaho, ting isa niya ni kaupod, amo ni nagasaway sa iya, kay siya nang katudlo. Amo ni gali akong trabaho, traffic enforcer ko. At all times, dapat kalma lang ko. Kung may violator, kung may nag-violate, timatiket ko eh. Violate ka mo. Pero hindi ko pwede nga maninggit. No? So that is why it should not be tolerated. Okay? Amo na eh, nagabalik kita iya sa aton niya. Hindi pwede yung, umudo ka sinuo ka na gidya kayo. Regular ko ya. Traffic enforcer ko diya. Ikaw ya, driver lati, sunod ka sa akon, hindi ka di magsabat-sabat sa akon. Wala. So, hindi man amo sina. So, this way, remind tagid permit. That is so importante. Dumduman ko, nagambal gid nga ni Mayor Albi Benitez nga. Di bala, isa ning traffic enforcer, may mga traffic enforcers na ginpang retain, kagdamo nag-a-apply gani nga mag-traffic enforcer, kasi syempre kinanglan ng trabaho. Pero ang bal niya, hindi man niya pwede nga gusto mo lang niya mag-traffic enforcer, ma-traffic enforcer lang. Kinanglan i-seminar, gapainit ka, ang health mo dira, tinsakto gid eh. Pareho na tuod, hindi ka pwede sa traffic enforcer kung dasig mag-idali, mag-init ulo mo. Kay because hindi man na malipod manigar sa aton, may mga driver man abi, may mga driver, hindi tanan, nga mga pasaway, inablang gulpi lang, dulugan kada tunga dalan, gulpi lang, baski hindi dapat ka mag-parking, magdulog, dira mamandulog, kay makuha pasahero, di mga drivers na, syempre katinguha man na sila, pero hindi pwede na. So kung ikaw traffic enforcer, dasig mag-init ulo mo, makakita ka sang violation, hindi ka na pwede. Pareho ni Guro kay Sero, pag amo ni siya mag-aktwasyon, hindi niya ma-justify eh. No? Hindi mo ma-justify nga inainit ko. Kay kailinit sa iya, nagsinggit siya mo na. You cannot justify because tiara ka da, ginaseminar ka mo. Dapat kabalo ka gidya sang magpalawig sang pasensya mo. No? Hindi pwede nga magsulusinggit ka. Kay kung may violation ni si sir, ening driver, tingitan mo eh. No? Kung ano da, kung makuha ka lisensya ya, kung ano da, pwede mo himuon, kaya ginaseminar mo kamunta ko na may mga violation ng mga driver ni. De, bala? So, amo na, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya mga kabombo. Dati sa yun yung video nga ni, nag-viral gid ni siya sa social media. Mapapati mo dira, Bombo Mike. Mapapati mo. Sa ato niya mga kauturan. Try it So, kay kabalo ko, kay ginafiestahan namin gani sa social media eh, no? Actually, singin post nato ni sa Bombo Radyo, ay damo-damo gidya reaction. Siyempre, damo nagambal, nga mga kauturan. Hindi mo pagtulira ang dana mo. Hindi ni siya dapat. Sa wayon mo. Hindi ni siya dapat. Hindi amo ni siya sa. Hindi ni siya amo. Asawa ka tuliraon mo ba namo mo na? So, mayara man iba ni tiwek mukbalo kung anong ginsuguran niya. Sige, sir, lapos sa besar ka. No, kay na-irritar siya kay tungod nga may violation or nagsabat-sabat ni, pero kung kalmadom lang sabat sa imo, wala ka gid siya rason sa mga kauturan ta kay sa aton iya nga mga kabombo. No? So dati saya mo ni makita nyo sa video. Ang naga-video siniho, Mrs. yan ni. Balikan ta si Bombo Grace, Bombo Mike. Mrs. niya ni. Ang naga-video nga ni, Mrs. niya ni sang traffic enforcer. Kay
Dito ko na luoy man ang asawa, syempre arakas tupad sang bana mo. Amo na, no? Ang mga driver, bla, ang mga asawa, kalabala na mo na makitaan mo sa front seat, may mga asawa nga nagaupod abi biyahe sa bana. Gabulig siya, gapangwa siya dasang mga amusin na ang sitwasyon naton. That's why misis, ti ara iya sa tupad isang driver. Hindi naman niya, sir, video, taka sir. Nga, sino ka? Hipos ka dahil, sabat-sabat ka. Nati misis yako. Nagsaylo naman siya spiha ka ng traffic enforcer. Misis yaka, babayaan mo bana mo, may sala mo ni. Pero singgit. Ahay. So, amo na. Lesson learned naman Bago administrasyon, subong mo. Sang una, kung makita nyo, mga traffic enforcer, nakapula nisla, subong nakaputi. Wala man na kaso. Kung amo niya sa subong administrasyon, importante ka perform sila. Pero dapat seminaron tagi diyang aton nga mga traffic enforcers. Na? Why ta ginabasol ang tanan? Kay kadamo sang mga maayo man. Pero, pareho ni sa natabo kay sir, dasig man mag-init ang iya sa nga ulo, no? Bombo Mike, pero antes naton balikan si Bombo Grace, ipabati ta ni ang traffic enforcer nga ni. No, ang iya balang ang video, ang audio Ara say mo, mabati natin sa aton ni mga kabombo. Pero okay lang. Sige, liwat na bati taliwat. Gina-play mo. Sige. Sa aton iya nga mga kauturan. No? Grabe gidya ang emosyon. Grabe gidya ang Hindi mo emosyon. pagtuliraon ba na mo? Sige, abi Bombo Mike. Sa yun mo. Ara. Grabe gidya ang emosyon. Sige, be. Aside ka makita niyo yung video. Asawa ka, tuliraon mo ba na mo muna? Sige, sir, lapos sa sir kay Ara siya. Okay. Sige. Oo. Sige. Okay lang. Sige, Bombo Mike. Sige, pero amo na ha, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. No, amo ni siya ang kabilugan bla nga natabo. No, sining traffic enforcer nga ini. Anyway. Sige. Anyway, amo na sa aton iya nga mga kauturan, pero balikan bala naton si Bombo Grace, no. Intindihan tama yung mga traffic enforcers sa kainit tuod, pero hindi na naton marason, no. Kalma lang ta. Kung may mga violators, kung may mga sala manggid, no? Kung may mga violators, may sala manggid sa aton yung mga kauturan ti ano lang gid, kung dapat mo siya yung papanaugan na bla matikitan mo siya bla may sanction ka na sa iya ti kuhaan mo sa lisensya unano ti mo nang himuon mo. Wala na duro gamo Wala na duro sugilanon nga neblang maninggit-ninggit ka pa kay hindi gid na iya pwede. Hindi gid na siya valid. Na? Dibla? Anyway, balikan ta bala si Bombo Gracelyn Lobaton sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Sa dugang pa nga mga balita madulong man sa aton subong iya nga aga, no? Mayara man sang buy-bust operation nga ginapatigayon sa may syudad iya sang Bago. Imagine pila naman tok milyon naman, 1.8 million naman. Bombo Grace, sa dugang report, please go ahead. Mamuan, isa ka Bacolod nun ang nalakpan sa ginpatigayang nga drug buy-bust operation sa Bago City Police Station. No, kag at subong sa Bago City nga nakadetain na Mamuan. So nakuha sa iya ang masobra sa 1.8 million nga balor sang illegal nga droga. Hindi lang kay shabu, Mamuan, may ara pa sang marijuana. So ang suspetsado ng kilala kay Rex Kilong-Kilong. Rex Kilong-Kilong, nag-edad sang 42 sa single, residente ni siya sang barangay 35, Bacolod City. So sa kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong Hepe sang Bago City Police Station, Bomboan, ining si Kilong-Kilong ang may utod diri sa Bacolod dapat no sa sanilang nga tuig nagabayular man sa pagbulog-buligya kung pag-engage sa illegal nga droga kag ini siya Bomboan ang naglagyo padulong sa Bago City ag Manago no kag dito man
baligya sang illegal nga droga. So babuan na confiscate sa iya nga paginakop ang 23 ka mga heat-sealed transparent plastic sachets na suspected shabu, isa ka transparent plastic ziplock nga nagaunod sang marijuana, 4 ka nut-tied transparent plastic sachets sa suspected shabu, isa pagid ka unit sang kalibre 45 pistol babuan, may ara sang 5 ka mga live ammunition sang ini nga armas, may ara man sang cash, no, kag mga drug paraphernalia. Ang cash babuan nakuha 2,553 pesos, kag ang na-confiscate sa iya naman nga droga may ara sang 275 grams ang kabugaton sa shabu babuan. Kag nagabalor ini sang 1 million, to be exact, 1,870,000. Kag sa marijuana naman may ara 5 ka mga gramos, kag nagabugat ini o kung nagabalor ini sa 600 pesos. Kag babuan nga nakabig ini siya nga high value individual. Bombo Grace, kainit sang dalan ta subong, no? Kundi kahapo nag-viral ning sang Miyerkules na tabo nga na naway nga traffic enforcer nga nagsinggit-singgit sa driver. Tapos may ara pagid nga sa atub nagsumbaganay nga driver. Nano man yan ang sitwasyon. Do ka kainit, do ka ulan-ulan man subong, Bombo Grace? Malagani, babuan sa akol paminsaron, ulan-ulan, pero puno sang init sa dalan. No? Kainit sang sitwasyon, ha? I-play bala Bombo Mike, no? Nano manining sitwasyon nato ni man, hindi man nakarelax ang mga kauturan. Nano ni tungod ni sa sinakaay sang presyo sa mga balaklon, sa mga itlog, sa mga nanong pagkahimtang, sang gasolina. Nga talaga, waswasanay gid sila ya Bombo Grace. So nano, ang isa ka driver, perte, sino nag-training sa iya nga, nagaluluhod na lang isa ka driver, kagin sumbag ya, perte. Grabe sa iya, no? Ginano niya, no? Sagad-sagad sa iya magsumbag. Nagaloko na lang isa ka driver kag birabirahan niya sumbag sa ulo. Sus na, no? Maning pagkahimtang ni man. Base may, na siya babuan. May naka-video, kid, ha? May kinadman bala sa boxing. Oo, sus na, no nga, gado mahuslo man ang... Oo, kita mo niya, hay. Kaluluoy maning isa ka driver nga. Do, ginpaloko, yagid blaka, ginsumbag, tudo-tudo. Doon nagaduyog-duyog ganing driver nga isa pagtindog ko gaduyog-duyog pa. Kita man mabuan, no, sa tumukuturan nila sa FB Live. Kaluluoy man niya. Ano na yung pagkahimtang aton nga ini do ka init sang sitwasyon sa mga dalan. Hamba ko ka inulan, bro. Yes, it could be babuan. Dako diri nga factor ang pagsaka man sang gatong bala, no? Kagang iban pa. Doon nahamot tas ang panumbag sa no pasensya lang sa mga kauturan ta. Why tayo nahamot na sa ginakadlawan ta ning mga driver. Pero nahamot kita sa sitwasyon bala. Oo, kaluoy man ning driver. Pero dumahamot ka sa sitwasyon lang doon nagloko na lang isa ka driver kag birabirahan ta sumbag sa ulo ho. Doon nagauyat, doon nag-uyat nano ni man. Sagad-sagad ng isa ka driver magsumbag ho. Babuan. Basta sa profession niya, basta mabuksidor ni siya ya. Nainit-init din siguro, no? Wala ginapunggan. Minsan din ta dapat magkadto bambuan. Minsan kapigado na bala sa aton pangabuhi. Ang pasensya mo dalon mo bisan ula ka unod, ula unod sa mo. Pasensya mo, importante ang patience. Ay, manano man yung pagkahimta. Tingin pulo-pulo yung sumbag sa ulo. Mayo na may nagbulag. Kag ang isa lang gid na diri Bombo Grace, mayo way sila mga patalom kunano, dra way sila mga tubo kabo ka worst man kung may mga amo pagids na. Gani mo. Makaluoy man no, mabuan. Oo. Nano man niya man. Hindi ko mahimuos nga pagkahimtang naton. May traffic enforcer nga gululuwa sa panet. May driver nga do pamatsyag mo, hindi siya dapat driver, do buksidor ni siya guro ya Bombo Grace. Yes, mabuan. Di ta pagulaton nga ang traffic enforcer ang driver mag-amhay man sini. Ning pagkahimtang ni nagpa-blatter ni sila ning isa ka driver doon husto niya na lang iduyog-duyog. Why pa ni siya may chinilas ning isa ni ni man? Nakakas guro? Oo, nagkalakakas ang iyang duway na sila ng mga face mask. Oo. Malosa na knockdown sa mo? Oo, na knockdown gid siya ya. Susdo sobra ka pa imo ya sa man eh. Hindi na videohan sila yung duha. Subong nga daan niya Bombo Grace. Jutay mo lang niya, may mga-video sa imo ya. May resibo, may ebidensya, gid siya. Ka mga uptik daan sa mga utod tamambuan, mag-click da sa cellphone nila.
Oo. Ginimo kaya kadlawan na ho. Oo, di bla. Pero white anis lagi kadlawan nga duwa. Dumahamot lang pala sa sitwasyon. Ano na lang niyang aton sitwasyon. Do ka init gid how? Gani, hindi ta magpainit. Mugnaw kita. Ay, nano maning pagkahimtang. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Tanawon mo na basi kung magpinasakaay nis lang duha ka. So, patasan okay naman lang sila after this. Yes, subuan ko ata na karon update Babaan naman ang mga report nga Kaulan? Importante magdugang bugnaw para daw ay may mainit ng ulo. Namin guro mag-init ang panahon kay parang hindi mag-init, no? Sige na, babaan namin ng tempo. Halong lang kita. Yes, salamat Bombo Grace. Yes, babaan ini si Bombo Grace na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Doon nahamot kita. Wala kita naga-humiliate or nagakadlaw bla sining driver nga nagduyog-duyog or Actually, hindi siya sumbakan. Ang sa video nga nakita naton, kaluluoy ang isa ka driver, ginsumbag kaya gitudo-tudo. Galoko na dire, kita nyo sa video, Bombo Mike, no? Again, sa mga kauturan naton, kay subong iba nang ipamati sa radyo, pero pwede ka mo ka Facebook, tanaw sa Facebook. Ano na yung mga sitwasyon, Drea, sa aton sa Bacolod, dito ka painit na lang tanan, doon ka ulan-ulan, manano man nga, drivers, tubang SM, kita nyo ng area, ang isa ka driver, do tigulang na, tapos makita nyo dira, nagkalakakas pa ganing do kalo niya, or do kalo niya, nga do tela na blag, ginabutang sa ulo niya, kulokalbuhon, ari na siya sa tuhod. Nagaatubang man, tapos ang isa ka driver, dress likod dyan, naga-facing to sa pihak sila nga duwa, nagauyat siya sa tiil, sang nagasumbag sa iya, susperting kaya ba sa iya sa ulo? Siyempre, pag tindog niya, kung duyog-duyog siya, ahay, kaluluoy man, no? Mako ba sinasala ng isak driver? Basi dapat mabuksidor. Buksidor niya siya. Hindi sila match, actually, hindi sila match nga duwa. No? So, Miyerkules nga adlaw, amo ni, nag-viral maning traffic enforcer nga naninggit sang driver. Tapos, ari, nagiduha ka driver. No? Anong rason sini? Yari na ating mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning. Bombo Lindsay? Okay. Naka-mute siguro. Bombo Mike? Sige. Hindi ako kasulod. Balikan ta lang ang Bombo Radio Bacolod. Check it out taliwat, Bombo Mela. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome, Gid. Kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Kamustang sulod ko? Okay na, Gid, Bomboan. Oo, kabalo ka, Bombo Lindsay. Do, hindi ko maintindihan ang sitwasyon sa amon Dres Bacolod. Kaya do kainit sa sitwasyon nga nagresulta. Damo, Dre, may singgitanay, may sumbaganay. Sa dalan ni Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nagulon-ulan man Dre sa amon. Una, nag-viral ining isa ka traffic enforcer Dre sa amon sa syudad sa Bacolod na tabo ni sang Miyerkules. Nag-viral gid ni kahapon ang iya nga video sang gin-upload ni siya sa social media. Kay nagsaway siya sa driver Dre sa intersection Dre sa BS Aquino Drive, no? Dre sa amon sa may syudad sa Bacolod. Tigaling ang problem, nagasaway siya pero gasinggit siya kag nagatudlo-tudlo. Siyempre, ang driver, upod niya iya asawa. Ang asawa, kahit mo, dibla mo ng sitwasyon, may mga driver yung ang asawa, gaupod gid na biyahe, Bombo Lindsay, mo gabulig sa ilang asawa. Nag-video ang asawa, kay siyempre, ginasinggitan iya bana. Sa video na nakuha, tapos, why bala naglibot, matos biyak ang traffic enforcer kasi ang asawa, silusinggitan niya nga, hindi mag-intra, amo ni. Subong, kahapon, ginpatawag na siya sa head ang ining traffic enforcer sa Bacolod Traffic Authority Office. Kag sa buwas, subong adlaw, ang committee chair naman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod Syudad sa Bacolod ang mapatawag naman sining traffic enforcer agud hibaluon kung ano natabo. Susnano man niya Bombo Lindsay nga kahapon pagid driver versus driver na naman sa atubang sang SM, no, mall diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Nagdulog ni sila yang duwang ilang jeep team. Syempre may nagatinanaw man, nagalalabay man, may naka-video ano man yung isa ka driver ya Bombo Lindsay, nakaluko blas dalom. Tapos ang isa namang driver adis babokog bira-birahan sumbag sa ulo ning isa ka driver. Susudo hindi man katindog ang isa ya kag nagaduyog-duyog. Wala mo na, ano man yung sitwasyon Drea sa amon nga doon nagainulan man, pero do ka dasig mag-init sang, sa
sang ulo sa mga tao sa dalan, especially ng mga drivers. Resulta sa mataas na presyo sang gatong. Anyway, amo nang sila natabo diri sa amo ng mga duha ka mga videos ni nga naga-viral subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa social media. Kabalo ka naman Bombo Lindsay, kadamo niya dayon nga ma-capture na dayon niya sa social media. Kag sa dugang panamon diri nga balita, ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez kung idadamo diri mga spaghetti wires na bala kung tawgon ni daga binuron ining mga wires ni bala sa babaw sa mga dalanon bla Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So masugod na niya ang Task Force on Spaghetti Wires sa diri sa among syudad sa Bacolod sa implementation pagpangkakas sining mga kable sa kuryente sa Sabado iya nga adlaw. Kag sa dugang panamon diri iya nga balita diri sa may probinsya man sang Negros Occidental, isa naman ka high value individual ang nadakpan sa drug buy-bust operation sang Bago City Police Station. 1.8 million nga balor ni sang suspected shabu ang nakumpiskar sa drug buy-bust operation sa ginpatigayon sang Bago City Police Station sa Mati Street, Porok Bilaho, Barangay Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. No? Sa interview ganin namon diri sa kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sa Bago City Police Station, ginkilala ang subject person kay Rex Kilong alias Pidik, 42 anyos, single, kag residente sa Barangay 35, Siyudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may Siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Maayong agaman, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita syudad sa Rojas. Kag bugos nga probinsya sa Capiz. Ang ining padayon gani kadamo na sa mga persona diri nga sa subong first offense pamalang reprimand pa lang sini mga nagasuksok balasang face mask amon sa Capiz ti damo na sa mga napangsita diri ang amon nga mga kapulisan kay man sa ikaduha nila nga pagpakasala nga hindi pagsuksok sang face mask diri sa Capiz ay bayad sila 1,000 ka pesos kag 3 ka adlaw nga pagkapreso depende na sa mga desisyon sang korte. So again pakigangutan namon diri nga amon mga kapulisan ini gani ginahimo nila bangod nga pagpanginlaman sa nagataas nga kaso sang COVID-19 sa aton nga pungsod kag diri man sa probinsya sang Capiz. Sa dugang nga mga balita nagsabat diri ang tagdumalahan sang Capiz First Engineering District sang DPWH. Kung sa diin, nagligad to nga gabi Bombo Radio Western Visayas sa may bahin sa Barangay Lawaan, Rojas City, may isa ka motorista, 19 anyos nga lalaki, ang nahulog sa manhole, no? Or sa ginakutkot dira nga buho, no? Nga proyekto gani sang DPWH. Wala man siya nadala sa pagkahulog, pero iyang motorsiklo ay naglangoy-langoy, nagulga-ulan-ulan, pangadaan, di ko hapon, naglangoy-langoy dito sa buho nga nabutangan sang tubig. Kag maswerte man nga wise gani dito madala sa pagkahulog sa amo nga buho. Susunod diri sa Capiz First Engineering District sa DPWH with Engineer Julius Abella nga padayon ng ila subong nga mga proyekto kadamo gani isang ila mga proyekto subong nga talapuson sa subong nga tuig kag medyo na delay gid man panginiwala sini nga wise ang may na butang early warning devices sa amo nga lugar. Sa pagamatuod gani ti kompleto sila kag bastante sunod diri sa mga early warning devices agud nga hindi mabutang sa peligro ang kabuhi sa mga motorista sa mga ginapang-construct nila nga mga karsadahon. Damog yung man dabi diri no sa amon nga mga mayor nga karsada sa Rojas sa Capiz ang gina-construct. Kag sa amon diri dugang nga mga balita sa amon nga police report masubo-subo gid kay may isa ka 21 anyos nga lalaki
nagigad nga adlaw ang nagutas ng iyang kaugalingon nga kabuhi kay man ginatudlo diri nga rason ang kapaslawan sa paghigugma. Ginapahayag nga suno sa amay sa hindi napahingadlan nga persona nga taga isa ka barangay dito sa Banwas ang Pontevedra nga nakitaan sa cellphone sang soltero ang ginapahayag ginbulagan siya sang iya nga nobya. Amo lang ini so far ang mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sing Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwas sang Kalibo, Isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri ginbuksan na sang Bureau of Fire Protection o na BFP ang ila sini nga dugang nga fire substation dito sa may bahin sang Barangay Balabag sa Isla sang Boracay. Ini kasunod man sang ginpatigayon nga Fire Safety Convention sa Isla sang Boracay nga gintambungan sang mga regional directors sang nagkalinlain nga rehiyon sa aton nga pungsod Pilipinas. Ini nahamtang sa may bahin sang isa ka mall kung sa diin makabig sigon nga strategic ang location bangod diri halos kaabuan o kalabanan nagatukod ang ini nga mga malagpuan nga mga establishmento kag mga negosyo. Dugang man diri sa Isla sang Boracay man sa gihapon ginpabugal man sang hepe sang Malay Municipal Police Station ang inibala nga sa sulod lang sang duha ka simana damo sila na aresto nga mga wanted person kag mga persona nga nagalabag sa anti-illegal gambling. Tigid pabugal to ni Police Lieutenant Don Dex de Dios, Chief of Police sang Malay Municipal Police Station. Ang ila sini nga accomplishment sa nagkalain-lain nga operation nga ginpatigayon sa bilog nga Banwas sang Malay kag kay upod na dira ang Isla sang Boracay. Diri sa campaign against illegal gambling nakaaresto sila sang 3 ka persona nga nagbayular sa Presidential Decree 1602 in relation to Republic Act 9287 on illegal gambling sa may bahin sang Barangay Manok-Manok sa Isla sang Boracay sang nagligad nga Hulyo 11. Sa ginkandak man nga anti-illegal gambling operation na aresto ining mga persona nga Sanday Alvin Helito, Yankee Alquino, kag residente sang nasambitan nga lugar, Darly Fabunan, kag residente ini sang Sibuyan San Fernando Romblon, kag Sinida Garcia Resulta, kag ini residente man sang Banwasang Ibahaya. Got in the act ini nga 3 nga nagahampang sang tong-its. Kag kasunod man dira sa campaign man against sa wanted person 6 ka mga individual ang naaresto sang Malay Municipal Police Station sa nagkalain-lain man nga manhunt operation nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Conrado Espino Jr. Ini siya ang Chief Intel. Sang July 14 kagapon naaresto sa may bahin sang Barangay Manok-Manok sa Isla sang Boracay ang isa ka akusado nga babayi nga may kaso nga qualified theft nga may piyansa nga 40,000 pesos. Sang July 11, duha man ka akusado ang naaresto sa may Banwasang Malay nga may violation man of Section 78 of Presidential Decree 705 nga may piyansa man nga 36,000 kada isa. Sang July 7, isa ka akusado man ang naaresto sa may bahin sang Barangay Manok-Manok man sa Banwasang Malay sa pagbayular sang Section 2 of Republic Act 9262 nga may piyansa man nga 72,000 pesos. Sang July 5, isa man ka akusado pagid ang naaresto samtang nagaproseso
sang iya sini nga police clearance sa may bahin sang Malay headquarters, Malay Municipal Police Station headquarters sa may bahin man sang barangay Manok-Manok sa gihapon sa banwasang Malay. Ini siya may kaso man nga qualified trespass to dwelling with bail nga may arasang 2,000 pesos. Sang July 1, isa man ka foreign national ang naaresto sa may bahin sang barangay Balabag sa banwasang Malay nga may ara man nga violation of section 266 of National Revenue Code nga may piyansa man nga 12,000 pesos. Ini nga mga arestado na turnover naman sa natungdan nga Korte Bombo Lensi Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa iban pang balita man diri sa amon, ang isa man bala ka contributor sang Social Security System kon SSS reklamo diri sa amon sa Bombo Radio Kalibo matapos nga madiskubrihan niya nga may iban nga tawo nga nagloan sa iya sini nga SSS. Kay sudoto sa tagreklamo nga si Elner Solina, nga plano tani ini siya nga magloan sa iya sini nga SSS apang nakibot lamang siya nga hindi niya ma-access ang iya sini nga account kag didto nga nadiskobrehan nga may nagloan gali sang salary loan kag calamity loan sang nagtaliwan nga Abril 8 kag 9. Diri nagpadumduman ang amon SSS Aklan nga pwede gid nga ma-access kag ma-monitor sang mga contributor ang ila sini nga account kung ayan tama bala kag nagabayad ang ila sini nga employer sang sakto nga oras sang ila sini nga SSS kag ma-monitor nila ang ila sini nga ang kaparaw sina ko mga loan kag kung pila na ang ila sini nga pwede nga ma-avail. Ako lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, Isla sang Boracay kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Nagbalik sa Iloilo si former Vice President Leni Robredo kahapon nga adlaw. Agod nga ti pasalamatan man ang mga Ilonggo nga nagbuligya sa iya sa presidential race. So subong nga adlaw July 15 natala na ini siya nga padulong diri man sa may Ateneo de Iloilo Gymnasium subong nga aga para sa isa ka Thanksgiving activity nga gina-organize man sang iya nga mga volunteers. Kag pagkagabi, may ara sang testimonial dinner kaupod man si Anay Senator Franklin Drilon. Sa iban pa namon dari nga mga balita, nagpasalamat man dari si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa Marcos administration bangod nga tinalakip ya ang Iloilo Capiz Aklan Expressway sa lista sang Priority Public-Private Partnership o PPP projects nga ipatuman sang DPWH sa idalo man sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang iniyang expressway actually nalakip ini sa vision sang Iloilo Provincial Government kag sa pagkamatuod lakip man iniya sa iyaging kampanya sa handom nga mahatagan sang connectivity ang mga probinsya sa Panay. Sa iban pa namon dari nga mga balita, posible nga mangin face-to-face na ang selebrasyon sa Dinagyang Festival sa masunod nga tuig sa tuig 2023. Tiyang pahayag dari ni Mayor Jerry Treñas, nag-umpisa na sa pagsapol ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kunang IFFI, agod nga tihambalan ang mga plano sa tuyo nga himuon nga in person ang mga aktibidad sa sining religious kag cultural event. Sa iban pa namon nga mga balita tigintumo diri sa Public Safety and Transportation Management Office o konsang PSTMO nga ang dalan diri sa may GM Basa sa may Iloilo City proper kun sa diin sa lawayon gid man ang ini mga motorista kag masami nga naga illegal park tidra sa inyo sa may Bacolod Bomboan may mga salawayon madara nga naga illegal park sa kilid sang dalan. Ay ti amugid ni Subong Bombo Lensi ang ginaugtasan mayo na ganis ang tinalikdan may adlaw nag-deploy kundi bago amon administrasyon. Syempre bago naman ang mga nagtrabaho amo na especially do nagkapangadan do ay pa man sila sang i-hire gid nga mga
yung mga casual employees. So, the other day lang to nagpang-deploy para magpangsaway bala kay kadamo-damo. Balik naman. Ang problem actually, nagsugod gid sang before sang election, after sang election, hasta subong pareho. Kita bombolin siya, pero pamangkot ko, may mga sumbaganay man da sa inyo sa mga drivers, may mga traffic enforcer man nga nagapaningit nga do kadasig bla mairitar kag mag-init ang ulo, bombolin siya. Wala diya samon sa syudad pero sa probinsya sa may Dumangas, Bomboan. Di may ara to sang sinuya ay sa mga tricycle drivers dito. Di ginaimbestigaran pa na subong sang Dumangas LGU ang ining mga reklamo man dito sa may bahinsang Dumangas Port. Di ang inibalang mga naga-illegal park ya Bomboan, Bombo Radio Western Visayas. Ang kun kaisa ang problema dari di man ang LGU mo ang mga pumuluyo man common sense na lang ko tani nga ti may signage man nga hindi pwede ka parking iban ga parking sa gyapon di mo na yang nagagutok ang dalan bangod sa sini nga mga salakyan nga todo yang pagparking sa kilid naga-obstruct ti may traffic enforcer man na pero ambot nagapanago gurulon sila ya budlay bala sa tawo nga bisan may ihibalo bisan may alam nagapamango-mango na lang Bomborita. Insakto gid Bombo Lindsay kay mano diri ugtas man inaasang pila ka mga motorista or mga bala nakaintindi sang ginatawag nga layi sa trapiko mao diri sa Rojas City matuod mabisita gurod kamo diri mahambal guro kamo ay amo na gali diri sa Rojas City ang mga agyan nyo diri sa Rojas Avenue 4 lanes na da or 2 lanes na da pero ang isa daw masakop na sa mga salakyan sa kilid sang karsada ang nagaparka kag diri sa mga Burgos Talipapa do hindi kanang kaisam do ikaw na nahuya nga mag-agi nga motorista sa mga nagapark dira nga mga sari-sari lang mga salakyan mga motor nga nagabaligya dira mga vendors nagagutok sa kilid sang karsada ambot sining mayal kay dudugay na siniya nga problema diri sa syudad Bombolinsi. Di ko na matabo ibasol naman na sa LGU nga ti ang kapaltahan man kung kaisa kag wala sang disiplina amo ni ang iban nga mga motorista. Di siguro isla na lang na iyang signage sa hiligay nun diri sa amon ti basibla hindi pa gid sila kahangop sang no parking nga Ingles. Ti bisan grade 1 gani kabalo gani araw pa sa mga may edad na ti iban diri mga kabalan gid naton Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi kay man ang iban pagani nga nagapark sa mga amuna ang mga dikotse di man naton mambal nga why ini sila sa mga tinun-an no kaya naka-afford gani sila magbakal sang kotse pero hindi sila maka-afford mag-study sang ini ba lang mga signages kay ti kung kisa abi Bombolensi ang mga sign lang dira mga drawing no or signage gid ba lang nga why sang ini nga nakasulat hindi makaintindi ang ini nga mga nakakotse gali kung kisa sila gid ni ang nagapanguna sa pag-illegal parking kag diri sa amon kisa ti syempre may dalan pakadto sa simbahan patabok sa plaza ti ini ba lang nga mga pedestrian lane kag PWD lane didto gid nagasutsot ang ini nga mga nakakotse nga nagakadto man gani sa simbahan Bombolensi. Ti kabay pa nga may ara naman sa patigayonon nga road clearing operations dara sa inyo. Kay dari sa amon, may road clearing operations 3.0 naman kami di pero pagkatapos ini balik naman ang obstruction sa dalan pati lang ko. Sige, alang-alang na gid ang ako nga siyempre. Salamat gid. Bombo Radio Western Visayas. Way na kita mga kabinabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
indi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayarat sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalag. Philippine Standard Time, 6 minutos na o kung 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Maayong aga syudad sang Bacolod, Kabugusan, nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainidinit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 15 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines
sa top story of the day. Presidente sang Sri Lanka nagsumiter na sang resignation letter matapos magpadulong sa Singapore. Sa aton balita lokal, malapit 2 ka milyon ka pesos kabalor sang suspected shabu na confiscar sa bypass operation sa syudad sang Bago. Bacolod Traffic Authority Office nagpanugyan sa tanan nga mga traffic enforcers nga iobserbar ang maximum tolerance kag hindi magpatol sa akig nga motorista. Samtang executive order ni Mayor Albi Benitez nga nagatukod sa task force on spaghetti wires magasugod na sa Sabado. Benitez administration hindi magbayad sang 98 million pesos nga balayran para sa ginbakal nga AstraZeneca vaccine tubtob nga hindi ma-turnover sa ila ang kontrata. Balita national, 150 ka mga Pilipino sa Sri Lanka nag-request sang repatriation. Mga beneficiaries ang 4-piece nga makakasalistahan mahimo nga magdangat sa 2 ka milyon. Appointment naman ni Yusek Rosario Vergere bilang OIC sa DOH, ginwelcome sang mga senador. Balita international, 12 patay matapos pilason sa missile strike sang Russia sa central Ukraine. Pacific Island leaders nag-commit sang regional unity. Balita naman sa negosyo, ginahinyo nga wage hike dapat nga igabase sa abilidad sa employer nga magbayad suno sa dole. Sa balita sa Inampang Pilipinas, mag-host ang Southeast Asian Games sa masunod nga tuig. Balita naman sa entertainment, hingyo sa aktres nga si Amber Heard nga bago nga trial batok sa anay bana nga si Johnny Depp ginbasura sang judge. Sa balita espesyal, populasyon sang India magalapaw na sa China sa masunod nga tuig. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Amoy itong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton sining mga detalye, una kita sa top story of the day. Sa balita international, sa Sri Lanka, nagsumiter na sang letter of resignation si Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa. Ini kasunod sa iyang pagpalagyo padulong sa Singapore matapos ang mga mass protests ang ginpadagan bangon sa pagbagsak sa ekonomiya sang island nation. Gin-email ni Rajapaksa ang letter of resignation sa Speaker sa Parliament kagabi. Sa karon, wala pa matumod kon pagabatunon ang sulat nga ginpadala pinaagi sa email form kasunod lamang sa pagabot ni Rajapaksa sa Singapore. Samtang nagapatrolya naman ang mga kapulisan sa dalanon sa commercial capital nga Colombo agon nga magpatuman sang curfew. Si Rajapaksa nga naglupad padulong sa Maldives sang Miyerkules agon nga makapalagyo bangon sa lapnago na pagprotesta batok sa papel sang pamilya sini sa malala nga economic crisis sang Sri Lanka ang nagpadulong sa Singapore pinaagi sa Saudi Arabian Air Flight o kon Saudi Arabian Airline Flight. Pahayag sa wala pa nagpakilala nga pasahero sa nasamit nga flight nga si Rajapaksa ang ginsugata sang grupo sabay sa mga security guards nga nakitaan nga nagbiya sa airport VIP area. Kaupod ang convoy sa mga itom nga mga salakyan. Pahayag sa airline staff sa nasamit nga flight nga ang presidente ang nakapanapton sa itom ang naglupad pinagi sa business class upod sa sining asawa kag 2 ka bodyguards o sa diing ginlaragway sini ang presidente nga hipuson kag friendly. Ginkonfirma naman sa Foreign Ministry sa Singapore nga nagsulod si Rajapaksa sa ilang pungsod pinaagi sa private visit kay ini ang wala nagpangayo o kon gintanagan sang asylum. Ang desisyon sini sang Miyerkules nga ibutang ang kaliado nga si Prime Minister Ranil Wickremesinghe bilang acting president ang nag-trigger sa dugang nga pagprotesta kung saan madamo sa mga demonstradores ang nagsulong na nagsulod sa parlamento kag opisina sang premier sa pagpanawagan nga ini ang mag-resign man. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Masobra 1.8 bilyones pesos nga balor sang suspected shabu ang nakonfiskar sa drug bypass operation ang ginpadagan sa Bago City Police Station sa Mati Street, Purok, Bilaho, Barangay Poblasyon sa syudad sang Bago
Negros Occidental las 3:12 kapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Joem Malong, ang hepe sang Bago City Police Station, gikilala ang subject person sa kay Rexa Kilong alias Pedik, 42 anyos, single ka residente sa Barangay 35, Bacolod City. Sunod sa kay Malong, madugay na nga gina-monitor ang suspetsado bangod nadakpan man ang utod sininga nagaduso sang druga sa syudad sa Bacolod sininga tuig gani siya ang nagpadulong sa Bago City agod nga manago. Sa Bago City ginakabig ini nga street level individual pag gina-checkar pa kung siya ang high value target sa Bacolod. Sunod sa iya, nagaboard lamang sa syudad sang Bago si Kilong kag naga-distribute man ini sang druga sa northern nga bahin sang Iloilo. Nakuha sa iya sininga pag-inakop ang 23 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Isa ka transparent plastic ziplock nga nagaunod sang marijuana, 4 ka knot-tied transparent plastic sachet sang suspected shabu. Isa ka unit sang caliber 45 pistol, 5 ka mga live ammo sang kalibre 45, kag subuman 2,553 ka pesos nga cash kag mga drug paraphernalia. Ang nakonfiskal nga illegal nga druga nagabugat sang 275 gramos kag may estimated market value nga 1,870,000 pesos. 5 naman ka gramos sa marijuana ang nakonfiskar kag nagabalor sang 600 pesos. Sa karon si Kilong ang nakahunong na sa Bago City Police Station kag mga patubang sang nagakaigo nga kaso. Ining suspect na monitor na ni siya nga daan naton kay may utod Chester sa Bacolod nga nadakpan man sometime this year lang. So according sa mga operatives nagkadto ni siya sa Bago kay manago siya kay hunting naman siya dira sa Bacolod. Si Rex Kilong de Los Santos nga ni nadakpan siya around 3:12 sang hapon dira lang sa may barangay poblasyon lang sa Bago City. Ang kabay sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Joem Malong, hepe sa Bago City Police Station. Samtang igapatawag sa chairman sa Committee on Transportation subong nga aga ang traffic enforcer nga nagsinggit samtang nagasaway sa driver sang PUJ nga northbound shopping Burgos kag Mississini sa intersection sang B Aquino Drive, Lacson Street sang Miyerkules sang hapon. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, luyag ni Mayor Albi Benitez nga tanan nga empleyado sa syudad dakip na mga opisyales ang magserbisyo nga nagayuhom bangod responsibilidad nila ang serbisyohan ng mga pumuluyo. Sunod kay Espino, hindi matulirar ang ginhimo sang nga pagpaningal sang nasambit nga traffic enforcers apang hindi man siniluyag nga hukman gidayon ang tawo gani iya ini nga igapatawag sa iyang opisina bilang pinuno sang Committee on Transportation kag pag-auy sa saon kung ano ang matudtuon nga natabo. Kahapon ginpatawag man sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa kon bitaw ang nasambit nga traffic enforcers kag ginpahayaga kon tani ginpatuman sila ang maximum tolerance bangod hindi dapat nga magpatol ang enforcer sa akig nga motorista. That is intolerable. I cannot tolerate that. Hindi ko na iya mabato ng iyang opisyo. Do hindi na iyang amo ang iya nga nagpatugtusa. But we will give him due course. I will personally require his press. Sumon ko siya. Ayoon ko siya nga magkanto sa akong opisina bilang chairman sa Committee on Transportation and Traffic sa syudad sang Bacol sa Sanggunian Panglungsod. Ako nini usisaon para matungkad naman kung ano niya nga nag-amo ni siya. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod. Samtang ginkonfirman naman sa Bacolod Traffic Authority Office sa bitaw nga ginatagan sang citation ticket ang mga traffic enforcers sa kada post agon nga mayara sila sa issue sa motorista nga may traffic violation. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Junji Liba, hindi tanan nga enforcer ang may uyat nga citation ticket apang maisagid sa ilang nga nagauyat sini sa kada post. Sang Sabado lang gin-conduct ang orientation sa tanan nga traffic enforcers bag-o kadaan kung sa ring ipaidalom sila sa 2 ka oras nga lecture kag 2 ka oras nga practical. Dirin ginplastar sa mga enforcers ang do's and don'ts ukon dapat kag hindi dapat kahimon. Bisan arrogante ang driver, sunod sa kay Liba, i-implementar lamang sa enforcer ang dapat himuon o kundakpon ini sa iya nga sala kag hindi na magwigit-wigit pa sa sugilanon agud nga malikawan ang pagbinaisay. Sunod sa bitaw head, ang kalye ang hindi venue agud diskusyonan ang mga problema.
Or sang Sunday pa lang gintagaan na naton sila sang mga ticket. Although wala pa hindi manggitanan, mayara nga iban nga wala ka nato na tagaan tungod nga limited pa aton nga stop sa available na ticket. Oo. But then mayara na sila tanan for sure. Katanan nga mga sektor, tanan nga post, mayara na sila at least one sa ila, mayara gid ginawayatan. Ang kamay sa pagpag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Sa karon ginhold anay ang viral nga traffic enforcers kag temporaryo nga hindi makabalik sa iya sini nga post. Sunod kay Liba, voluntary pa lamang ang status subong sa mga traffic enforcers kag hindi pa permanente nga job order casual. Bangod sini mahimo nga i-terminate ang enforcer sa iya sini nga post apang hindi pa madagdagan sang pina ukon administrative sanction. Sa weekend may series of texts ukon sabayan sa mga tests sa mga enforcers kaangay sa written exam, medical examination kag i-check man ang ila sini nga blood pressure agud nga madeterminar kung sila ang kuhaon nga traffic enforcer. Nagaplano naman ang bitaw nga ipedalo mga traffic enforcers sa formal training agud nga may refresher sa mga daan nga enforcer kag matuluan ang mga bago. Ang gabiti sini whatever man ang atong decision or maybe subject na lang sana sa terminate na temporary kasi voluntary man lang ila ka status kay hindi pa man taka-impose siya suspension kasi hindi pa man sila permanent kaga mga whatsoever ano pa nga mga sanction only nga i-terminate siya sa iyang post para for him to realize kung anong iyang mga dapat timuon. Ang kabay sa pagpag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Magasugod na sa Sabado ang implementasyon sa executive order ni Mayor Albi Benitez nga magatukod sang Task Force on Spaghetti War sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Laws and Ordinances, wala pa man opisyal nga nakapungko si Benitez sa pwesto. Nagasugod na sila sa pagplano tuhoy sa pagsulbar sa problema sang syudad sa Spaghetti Wars kag sang Sabado. Magasugod na sila sa pag-implementar sang nasabit ni Executive Order. Suno kay Espino ang task force ang nilakipan sang public-private partnership kung saan mag-participate man ang mga telecommunication companies, cable providers kag mga nagausar sang transmission sang data. Ang city government ang maghahatag lamang sang supervision kag direksyon sa telco kung ano ang mga areas nga unahon. Pagkasugura ng implementasyon sa Sabado sa San Juan Street, padulong sa Bacolod Evangelical Church, suno sa iya ang mga telcos ang kag cable providers ang nagausar sang poste sang Seneco santo sa ilang joint pole agreement kag malapit 1% na nga nakatakod sa bag-o nga mga post ang Seneco. Santo sa pagbanta, suno kay Espino mayara sang kapin 7,000 linear meters sang poste ang syudad kaya gina-assume nga 7,000 linear meters kun man ang kalabaon sang Spaghetti War sa Bacolod. Kapin 500 meters kada adlaw ang ginalantaw nga mahimos kaya ginabanta nga magadugay sang 180 o 180 ka adlaw ang ilang pagtrabaho agad nga malimpyuhan ang bilog nga syudad. Sa Sabado na nga adlaw Bombo Pons pagasugdan na naton ang pag-implementar sa ining executive order. Most important importante nga hambal tagid that this is at no cost to the city of Bacolod, no. This will be a public-private partnership, participation ini sang aton nga mga telcos, cable providers kag ang mga nagausar sang transmission sang data. Amo ni ang aton pagasugdan sa Sabado ang pagwa sang mga spaghetti wires. Ang kabayan sa pagpayag ni Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Laws and Ordinances sa sangguniang panlungsod. Samtang nagapanindugan ang administrasyon karon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga hindi sila magbayad sa nabilin nga kapin 98 million pesos nga baleran para sa ginbakal sang syudad nga AstraZeneca vaccine tubtob nga hindi ma-turn over sa ila ang kontrata. Sunod sa kay Attorney Bong Dilag, tagpamaba ni Benitez, draft lamang sang kontrata sa tunga sang AstraZeneca kag Bacolod City ang na-turn over sang administrasyon ni Anay Mayor Evelio Beng Leradia sa ila kag hindi original nga kontrata. Sunod diri santo sa dokumento nga yara sa City Legal Office, hindi sila magbayad bangod wala pa ang original nga kontrata
kag kunyara na iga-evaluate pa ini kung pwede nga babayaran. Ginatag naman sini sa sanggipayag ni Benitez ang matinaga nga paghimuon sini ang tanan agud nga hindi magbayad madamo sa mga parameters ang ining konteksto kay iya ginalantaw nga dapat hindi ma-disadvantage diri ang syudad. Sa tinilikdan nga tuig nagbakal ang syudad sang 650,000 ka doses ng COVID-19 vaccine sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Pangyara sa lamang sa 216,000 doses ang nagamit tubtub sini nga tuig kag mabilin pa nga 434,000 doses kung sa din masobra 334,000 doses ngayara sa storage facility sa Department of Health ang nag-inspire o kung nag-expire na. The city is being asked to pay in the amount of 98 million, somewhere 98 million, on the basis of a supposed obligation where the original contract of such obligation cannot be found or cannot be seen. What is presented to us is merely a draft. So that is where the controversy lies. Ang kamay sa pagpag ni Attorney Bong Dilag tagpamaba ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Samtang nagapadayon ang preparasyon sa Komisyon ng Eleksyon sa COMELEC para sa Barangayan Sangguniang Kabataan Eleksyon sa Disyembre 5, sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, handa ang COMELEC sa pinili ay apang magadepende naman sa Kongreso kung mapasar sila sang hagna nga magapuspone sang eleksyon. Suno kay Kanya 2018 pa kuntani ang eleksyon apang napuspone sang tuig 2020 tubtub nga ginisol sa Disyembre 5, 2022. Sa karon padayon ang voter registration nga ginapatigayon sang COMELEC kay gini magatakop sa Hulyo 23. Ang mall registration ang ginapatigayon sa karon sa Ayala Capital Central kay gigasaylo naman ini sa Robinson's Place sa masunod nga semana. Kon 550 o kon 550 ka mga aplikante ang ginahatagan sang numero kada adlaw. Sunod sa election officer, hindi magnubo sa 3,000 ang total applicants sa July 12 apang hindi tanan ang madugang sa numero sa mga voters bukod ang applications ang ginapaidalom sa Election Registration Board hearing. Aminado naman ini nga ang pamatan-on ng kalabanan nga nagaparehistro bangod sa Sangguniang Kabataan Elections. Sang May 9 elections, ang Bacolod ang may 327,403 total registered voters. Ate kami, preparado, malang kami hagihapon niya na mag-asa pala niya nga bagay. Kita yung preparado kita ya kung kitang matap. Depende na yan sa Congress. Kag na, kung i-approve na nila na nila sa layi nga, i-postpone na naman ang again ang aton barangay SK election. Wala kita makanda. 2018, no? 2018 nga na-postpone man ang aton nga, 2018 ang aton nga barangay SK election. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Sa arong katapusan nga balita lokal, 48% pagid lamang nga preparado ang mga bulutuhan sa Negros Occidental para sa pagbukas ng face-to-face classes sa masunod nga school year sunod sa Provincial School Division Superintendent. Sa interview sang Bombo Radio sa kay Marcet Sabaluca, ipagsiningayara pa lamang sa 48% nga preparado ang mga bulutuhan sa probinsya sa liwat na pagbukas ng klase bangod may mga eskwelahan nga nagkalaguba sang naglaslas ang Typhoon Odette kag wala pa makayo. Sunod diri may budget man nagikan sa probinsya apang kulang bangod tuman ka dako ang damage. Sunod diri na kay baluman nga magpangita sa pamagi ang mga school heads kung sa din igabutang ang mga estudyante kung wala sa gyapon sang atop ang eskwelahan. Nagabulig man sunod diri ang mga municipal mayors kag mga opisyales sa bahin sang local government units kung LGUs bangod luyag naman nila nga makabalik na ang mga kabataan sa face-to-face classes Agosto 22 na talana nga magabukas ang academic year 2022-2023. Samtang ginalauman nga makabalik na sa full face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. May ara pa kita time until mag-open ang klase by August and until November. Syempre may mga schools kita nga nag-uba-gyapon sa Odette nga wala na kayo. May mga resources kita nga ginapangitaan sina for that. May ara from the provincial government. Amoy at Kabombo ang naging pahayag ni Provincial Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca.
Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa tagna alas 6 sa mga kabombo. Kag sabahin naman sa mga detalye sa ato nagapauna nga balita national, balita international, kay iban pa nga mga nalalagko nga mga balita aton panumalikan. Pagkatapos gidaman sini. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita national. Kapin 150 ka mga Filipino sa Sri Lanka ang nag-request sang repatriation. Karon nga nagapadayon ang lapnagon nga kilos protesta. May kamtana sa economic crisis sa nasabit nga island nation. Sunod sa kay Department of Migrant Workers o kung DMW Secretary Susan Toots Ople, nagadangat sa 700 ang mga Pinoy kaya nga nagapuyo o kung nagatinel karon sa Sri Lanka kagikan diri 50 o kung 150 ang nag-request na para sa repatriation. Dugang pasini nga sila ang nagasalig sa Department of Foreign Affairs o kung DFA para sa paghatag sa assistance sa mga apektado nga workers. Kaya nagpasalig naman ang ahensya nga ginapanigayon na ang repatriation arrangements. Suno sa bahin sang Miyerkules, gindeklara sa Sri Lanka ang state of emergency. Asunod sa linibog ka mga pumuluyo nga nagsulong ay nagsulod sa opisina sa Prime Minister matapos nga naglupad padulong sa Maldives ang ila sini nga presidente. Si Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa upod sa iya sini nga asawa kag bodyguard ang nagsakay sa Antonov 32 military aircraft nga naglupad halin sa International Airport padulong sa Maldives. Sunod sa kay Ople, ang gobyerno sa Pilipinas ang magalunsar man sa One Repatriation Command Center sa madason nga semana. Adugang pasini nga isa na lamang kaahensya ang padulungan sa mga overseas Filipino workers o kung OFWs para sa shipments sang remains, repatriation sang na-stranded kag pagpangabuso sa bahin sa mga OFWs. Sila na mismo ang mag-contact kag maghahatag sang updates na nungod sa repatriation assistance sa mga himata diri sa Pilipinas. Samtang mahimo nga magdangat sa 2 million ang numero sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece beneficiaries nga mapalos gikan sa listahan santo sa pahayag sa Department of Social Welfare Development o kon DSWD ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo
ngayara sa 1.3 million households ang nakatag sa karon nga non-poor nga nagakahulugan nga hindi nakwalipikado sa pagbaton sang cash assistance gikan sa national government. Dugang pa sini nga kapin 600,000 kadugang nga mga recipients ang ginalantaw pa sa karon sa DSWD pag ni Tulfo nga kon mabutang sa non-poor. Makabig na nga graduate sa 4Ps bangod sa sarang na sa mga ini nga makatindog sa kaugalingon kag mahimo nga nakagraduar naman ang ilang mga kabataan. Ginapahanong sa DSWD Secretary sa mga benepisyaryo nga sa idalom sang Conditional Cash Transfer Program, sila ang required nga magpahibalo kag mag-update sa DSWD kung sila ang mag-transfer sang puluyan kag dapat nga masabat ang mga pamangkot sang ahensya. Kung mapaslawan sa pagbuhat siniyang benepisyaryo ang mahimo nga mapalo sa listahan sang 4Ps beneficiaries, nagmando si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa DSWD Chief nga tinluan ang listahan sa 4Ps kadungan sa mga reports nga may mga benepisyaryo nga hindi man imol kaya ginagamit ang cash assistance sa pagpanahor. Bilang sabat ginpayag man ni Tulfo nga sa masunod nga mga sinimana siya ang mag-issue sang amnesty call para sa mga hindi nakwalipikado nga 4Ps beneficiaries sa pag-surrender na sang ilang mga accounts sa DSWD sa sulod sang 30 o kon 60 kaadlaw o kon sila ang magapangatubang sang penalidad. Samtang gina-welcome naman sa pila ka mga senador ang pagbutang kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere bilang officer in charge sa Department of Health kung sa diin payag sa isa ka senador nga ini ang kwalifikado na nga mangin masunod nga health chief. Sunod sa kay Senator Juan Miguel Zubiri nga amo ang magapungko nga masunod nga Senate President nga malipayon ini sa appointment ni Berhere bilang OIC Secretary sa DOH bangod nga balon sini ang tanan nga eksperyensya sa pagpakigbato sa COVID-19 kag sa pag-manage naman sa bahin sa pandemic. Ginakilala sa mamalidha si Berhere nga amo ang nagserbe nga nawong sang Health Department kag gindayaw ini bangod sa pagtrabaho nga wala sang lamod, fanfare o kon pamolitika. Bangod sini ginahatag ni Zubiri ang 100% nga pagsuporta sa kay Berhere. Gina-welcome naman ni Senator Bongo nga gina-expectar nga magapabiling nga chairman sa Senate Committee on Health and Demography ang nasambit nga development kag gindayaw ang dedikasyon kag passion ni Berhere sa pagserbe sa pungsod. Sunod din nakita nila ang dedikasyon kag passion to serve sa opisyal, particularmente na sa Duterte administration. Usa din ini ang wala ginakapoy sa pagtrabaho sa forefront sa ila sini COVID-19 efforts. Dugang pa sa senador nga sarang sini nga mapadalagan ng Health Department sa iya nga ikasarang kag bangod sa eksperyensya sini ginalauman na nila nga mapadayon pa ang pagpabaskog sa COVID-19 response efforts na binagid sa patag sa vaccination. Samtang sa ito na katapusan ng balita national bilang Education Secretary, nagpagwa sa mga basgog nga pagpanguna o nagapanguna nga mandato si Vice President Sara Duterte para sa tanan niya eskwelahan sa pungsod nga magabalik na sa face-to-face classes sumugod sa Nobyembre 2. Samtang wala na sa mga pauna nga kondisyon para sa pagbalik sa mga estudyante sa traditional mode sang pagtuon. Ang mga estudyante ang hindi na kinahanglan nga makabakunahan batok sa COVID-19 nga nakalaton na sa masobra 3.7 million kag nakapatay sang 60,000 ka mga individual sa bilog nga Pilipinas. Payag ni Duterte nga wala dapat sang segregation kaya wala sang discrimination para sa mga wala na bakunahan nga estudyante bangod hindi man mandatory ang vaccination kaya wala naman sila sang nakita nga problema sa pag-engage sa mga estudyante sa sulod sang classroom. Inibangod sa gwa sang ilang mga panimalay sa malls, simbahan kag public transportation ang mga estudyante ang masamiman nga naga-engage sa iba nga individual vaccinated man o kun hindi. Samtang ang vaccination coverage sa Pilipinas sa karon na nagdangat na sa masobra 60% gikan sa 110 million population kung sa diin 9.6 million adolescents kag 3.7 million nga kabataan na ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Nagadangat sa 28 million ang mga enrolled nga estudyante sa basic education sa bag-o lang natapos sa school year 2021-2022. Magluwas sa no vaccination requirement. Wala man sang class size nga gintalana para sa kada classroom. Samtang ginpanugyan naman ni Duterte nga dapat ipatuman ang physical distancing tub-tub sa masarangan. Payag sang Vice Presidente nga wala sila nagbutang sang class size. Bangod lain-lain ang sitwasyon sang tanan nga mga buluthuan kag hindi man palarehas ang classroom facilities kag numero sa mga manunudlo.
Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapauna nga balita international. Una kita sa Vinnytsia, Ukraine. 12 ang patay, kalakip ng isa ka bata. Kag dinusena naman ang pilasyon matapos sa 3 ka mga Russian missiles ang nag-igo sa sentro sa syudad sa Vinnytsia sa Ukraine kahapon. Pahig sa National Police nga isa ka office block ang ginigo sa mga missiles samtang kalakip man sa nagkalaguba ang makatupad sining residential buildings kag medical center. 90 ka mga persona ang ginkinanglan nga dapatan sa pagbulong kung sa rin kapin 50 sa maini ang iyara sa seryoso nga kondisyon. Makita sa isa ka video footage ang pagtimbuok sang madamol kay itom nga aso sa kawan nga nagikan sa mataas nga building kasubong man ang mga sirens nga naga-igpat-igpat samtang nga nagadali-dali ang mga emergency workers sa pagpadulong sa isena. Makitaan man sa mga litrato nga ginpost online sa State Emergency Service ang pagtimbuok sa madamol nga aso kasubong man ang mga nagkalawasak nga mga salakyan kag buildings. Pahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Telegram nga madamo sa pilasyon ka nagkalamatay kaligip ng isa ka bata tuga sa isa ka lantaran nga terorismo. Wala naman gileon nga nagkomento ang Russian Defense Ministry na tuwi sa report gikan sa Vinnytsia. Madumduman nga ang Russia nag-invade sa Ukraine sa Pebrero 24. Ang nagapainwala nga sila ang nag-target sa sibilyan. Ang Vinnytsia ang nahamta naman 200 kilometers southwest sa Ukrainian capital nga Kiev kag malayo na sa main front lines sa eastern and southern Ukraine. Kag sa ito nakatapusan nga balita sa luwas ang pungsod sa Suva, Fiji. Nakasugtan sang Pacific Island leaders ang pagpatigayan sang united approach karon nga ang Estados Unidos kag China ang nagapaindis-indis ang impluwensya sa rehiyon kasubong man sa pagduso sa mga developed nations sa mas dako nga mga tikang may kangtanan sa climate change nga mo sa karon ang nagahatag sang mas dako nga pagpamahog sa tanan. Suna kay Forum Secretary General Henry Puna iga pagwa ang official announcement sa pinakaulihing nga adlaw sang Pacific Island Forum meeting nga ginpatigayon sa Suva, Fiji kung sa diin makita ang ginkasugtan sa mga lideres antes magsulod sa security arrangements anti kang ang ginbuhat sang China nga nagahingyo sa napulo gikan sa 18 ka mga forum members sa pag-endorso sang pre-prepared security kag trade deal sang Mayo apisar nga wala sang konsultasyon kang ginreject sang forum leaders subong nga semana. Sunod diri wala gin baton sang rehiyon ang tikang ang pinakadako nga miyembro nga Australia naghatag sang buli kay nahatagan sang police force sa rehiyon na excluded sa proposal sa China kasubong man ang iban pa nga mga pungsod nga may koneksyon sa Taiwan. Sini nga semana nagpahayag ng Estados Unidos nga triplihon nila ang funding sa Pacific Islands sa idalom sang fisheries deal kadungan sa kahangawa sa security ambition sang China para sa rehiyon kag ang dinikada nga pagbangon sang Chinese government. Samtang sa naman nga balita sa negosyo, ginpanugyan sa Department of Labor and Employment o kondole nga ang proposal sa panibago nga wage hikes ang dapat niya magkonsiderar man sa ikasarang sa mga employer sa pagpasweldo. Suno kay Labor Secretary Benvenido Laguesma, apisar nga may kinamatarang mga workers sa pagreklamo kag paghingyo sang pagsaka sang sweldo. Dapat man niya maintindihan sang publiko nga hindi tanan niya mga employers ang may ikasarang sa pagpagwa sang dugang kwarta. Sunod diri hindi lang dapat ang demand ang ikonsiderar kundi isubong man ang ikasarang sa mga kumpanya. Ilabi na nga mga magagmay nga mga negosyo sa pungsod. Dugang pasini nga dapat tulukon man ang mga non-wage benefits kay mga subsidies nga ginahatag sa employers magluwas sa sweldo. Pahig ni Laguesma nga ginasubsidize na sa gobyerno ang pretehan sa pila ka mga ruta agon niya maibanan ang palasanon sa mga commuters gikan sa nagasaka nga presyo sang gatong. Sa karon ang doling yara sa proseso sang pag-review sang ilang existing programs agon niya matumod kung ano ang nagakinahanglan pa sang pagpasanyog kag kung ano ang outdated na. Ang ahensya ang nagakoordinar man sa mga Department of Migrant Workers. Agon niya mapadasig ang pag-transfer sa pila ka mga opisina sa idalom sang ahensya nga gintukod para lang sa mga Filipino workers nga yara sa abroad. Samtang sa naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 33 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 11 centavos.
Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 15 pesos and 1 centavos, samtang Euro may baylo nga 56 pesos and 66 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded may balor 81 pesos and 55 centavos, tubtob 82 pesos and 5 centavos. Ang premium may balor 82 pesos and 30 centavos, tubtob 84 pesos and 74 centavos. Samtang diesel may balor nga 86 pesos and 61 centavos, tubtob 87 pesos and 11 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, ginanunsar sang Philippine Olympic Committee o POC nga na-secure na sang Pilipinas ang kinamatarong sa pag-host sang Southeast Asian Games o SEA Games para sa ikalimang kahigwanan sa 2033. Sunod kay POC President Representative Abraham Bambol Tolentino, ginaprobahan unanimously sang SEA Games Federation Council ang bid sang Pilipinas nga mag-host ang Biennial Regional Games sa meeting nga ginpatigan sa nakaligan nga semana. Apang sunod diri ila pa nga hingyoon sa Malacañang ang formal nga pagbaton sang responsibilidad. Patag ni Tolentino nga natapos nila ginpresentar ang hosting bid sa council kag kasunod sa pag-aprobal diri. Ang POC kag ang SEA Games Council ang magahingyo sa Philippine government nga mag-issue sang letter of support. Dugang pasini nga igapasa sa iban nga pungsod ang hosting chores kung maga-decline ng gobyerno. Ulihin nga nag-host ang Pilipinas ang multi-sports events atong 2019 kung sa diin nangin overall champion ng mga Filipino athletes matapos makahakot sang 149 golds, 117 silvers kag 121 bronze medals. Ang pahampang unang ginpatigan sa pungsod sa tong 1981 kung sa diin ang pungsod ang nakakuha sa third place. Samtang sunod naman niya nag-host ang Pilipinas sa event sa 1991 niya nangin second placer kag 2005 nga overall champion. Sa 32nd edition ang Cambodia naman ang natala ng main host sa masunod nga tuig. Magabalik sa Thailand sa 2025, sa Malaysia sa 2027, sa Singapore sa 2029 kag sa Laos sa 2031. Samtang sa aton sininga showbiz news, liton kita sa Hollywood. Gin-reject sang Virginia judge ang demand sang Hollywood actress nga si Amber Heard para sa panibagong nga trial may kantana sa defamation case usa din siya ang napierde sa iyaanay bana ang famous actor, Hollywood actor Johnny Depp. Naghingyo ang abogado ni Heard kag Judge Penny Azgarate para sa panibagong nga trial bangod ang isa sa 7 ka mga jurors ang hindi amo sa lalaki nga gin-summon para sa jury service. Imbes kang juror nga gintalana ang bata sini nga abogado amo napatawag kag nagpungko sa jury service bangod sa kaso sang mistaken identity. Sunod sa kay Azgarate, wala sang ebidensya sang fraud o kun wrongdoing samtang yara man sang juror ang statutory requirements para sa serbisyo. Patag sang judge ng juror ang ginpadagan sang background check-up kag ini ang nagpungko naman sa bilog nga jury tubtob sa nakahuman sang verdict. Ang jury sang Hunyo ang nagdeklarar sa ilan na Depp kag Heard nga pareho nga liable sa defamation apang mas nagpabor ang mga ini sa Pirates of the Caribbean star nga si Johnny Depp matapos kang intense nga anom kasimana nga trial nga nagatiyog sa aligasyon na nuod sa domestic abuse. Gin-award sa jury ang $10 million nga damages para sa kay Depp matapos nga matumod nga ang 2018 newspaper article gikan kay Heard bangod sa eksperyensya sa sexual violence ang ginkabig nga defamatory. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, isa katuman ka importante nga vital sense ang tawo, amo ang vision o kun mata. Gani dako nga epekto sa aton kun ini ang madula o kun magka-problema. Mayara man sa mga may diferensya ang vision nga nagagamit sang eyeglasses o kon contact lenses o kon mahimo man nga magpatigan sang laser corrective vision surgery. Apang ano gid bala ang pinakamasami nga nagatuga agud nga magguba ang aton nga mga mata nga kun kaisa nagadangat pa sa pagkabulag. Karakip sa common causes sa pagkaguba sang eyesight amo ang pagsaka sang edad. Inibangod ang mata nga nagadeteriorate nga masami bangod sa macular degeneration, cataract kag glaucoma. Kasubong man ang exposure sa UV rays sang adlaw. Ang tuman nga pag-inom sang alcohol ang makatuga man sang problema sa mata directly kag indirectly. Subong nga panahon ang computers kag cellphones pati na ang TV kag tablets nga masami ginatamdan sa mga pumuluyo ang may dako man nga risgo sa mata. Sa sobra-sobra nga screen time ang makatuga nga pag-dry sang mata kag eye strain nga mahimo nga magresulta sa pagnubo sang vision
clarity. Hindi man maayang paggamit sang eye drops sa pagpalusang pagpula sang mata bangod ang produkto ang makarestrict sa pag-ilig sang dugo sa mata kay makatugas sang damage diri ang malawig nga paggamit sang contact lenses kag hindi pagtinlo sini sang maayo ang makaguba man sa mata kag sa eyesight. Ang pagpanigarilyo ang makatugas ang madamo nga problema sa ikaayong lawas, ang makaapekto man sa mata bangod ang mga chemical sini ang may mga side effects nga mahimo makatugas ang katarata sa mas lamharon nga edad. Ang diabetes na mahimo man nga makatugas ang pagkaguba sang mata, partikular na ang kondisyon nga ginatawag retinopathy. Samtang dapat naman nga magpa-schedule sang tuigan nga check-up sa eye doctor agud nga matsikar ang aton nga eyesight. Samtang sabay naman sa aton balitang espesyal sa karon, ang China ginakabig na nga may pinakamadamo nga populasyon sa bilog nga kalibutan. Apang sa masunod nga tuig ginalantaw nga ini ang malapawan na sang pungsod India. Ginalantaw nga malapawan sa India ang China bilang most populous country sa tuig 2013 kung sa din sini nga tuig mayara sang tag 1.4 billion ka pumuluyo ang duha ka pungsod santo sa report sa United Nations sa UN. Ginabanta nga magadangan sa 8 bilyones ang populasyon sa bilog nga kalibutan sa Nobyembre 15 sini nga tuig, apang posible nga magasaka pa ini sa 8.5 billion sa 2030 kag 10.4 billion sa o kung sabahin sang 2031. Samtang nagahinay ang pace sang mortality kag sang 2011 ang populasyon sa India ay yara sa 1.21 billion sunod sa domestic census sa ginapergayan kada dekada. Ginkospone naman sa gobyerno ang 2021 census bangod sa COVID-19 pandemic. Humalin sang 1950 ang populasyon sa kalibutan ang nagadamo sa mahinay nga pace humalin sang 1950. Sa tuig 2021 nagtindog ang average fertility sa populasyon sa kalibutan sa 2.3 births sa kada babayi, ngay madubo sang 5 ka births sang 1950. Ang global fertility ang gina-project naman nga magnubo sa 2.1 births kada babayi sang 2050. Sunod sa kay UN Secretary General Antonio Guterres, ang nagatubo nga populasyon isa ka panumdom sa wayan sang shared responsibility sa pagtatap sa planeta kag mag-reflect man sa mga butang. Sunod sa UN, masobra sa tunga sang projected global population tubtob 2050 ang mag-focus sa 8 ka mga pungsod nga kalahipan sang Congo, Egypt, Ethiopia, India, Nigeria, Pakistan, Pilipinas, kag United Republic of Tanzania. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takta 6 sa mga kabombo. Kag amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, pet sa 15 na kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022, Biyernes subong adlaw. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report sa 2nd edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, aging padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis, ginatiguluhan, dalayawon. Dalayawon ang isa ka mayor sa SOR nga bahin sa probinsya. Bisan wala kwarta kag makinarya, mga tao ginsuportahan ang iya kandidatura. Kag hindi lawg-lawg ang iya panguntra nga gintumba. Sunod sa iya sugilanon, mga kaswal hindi niya pagpalinon. Kay may pamilya man nga ginasagod kag ginapakaon. Mayor nga maluluyon nga may kaluoy siya tagipusoon. Magamo lang tani sini ang mga politiko nga wala gadumot sa iya isikapariho, handa magserbisyo para lang ang syudad mag-asinso. Kabay pa sa mga politiko dapat siya pagasundon nga wala sang kolor nga ginatibong. Dalayawan ang iya rason nga mayor siya sa tanan bisan lang wala magbuto sa iya sa eleksyon. Ang ini panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon deliryum. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbirid sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes petsa 15 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sang Biyernes sa kapitong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang inyuwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagalili sa dugang mga nagakalatabo. Diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod kaga sa mga probinsya sang Negros Occidental. Inadlaw subong sang mga yara sa dalan no, ilabi na sa mga motorista, mga nagmaneho sang pampubliko kon na di pasahero nga mga salakyan. Kon kahapon nag-viral ang ining video sang traffic enforcer. Actually voluntary pa man status nila, meaning why pagin ni sila sang inabaton nga siwaldo halina sa aton nga city government. Pagkatapos nga nalinggit man sang motorista dira sa may intersection na sang Bias Aquino and Lacson Street sang Miyerkules sang hapon. Kahapon naman na sang hapon, ang bida naman na diri mga driver na naman na sang jeep ang nagtapong walay. Susugali nagapak lang ang tapongol mo sa tubang dira sang SM City Bacolod. Abot kung nung ginawayan na nilang duwa. May nagpa-blatter dira sa Bacolod Police Station 1, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Mama Erlin, wala sang blatter report no nga ari diri sa precision regarding sa mga nagtapong walay kagapon ng mga jeepney drivers. Wala naman lang may nagpagamo. Wala, Mama Erlin, kay according sa isa ka police officer kagapon nagrespond bala, Mama Erlin, nga ining duha gipamangkot Manila no kung nga nagtapong walay sila ambal sa ila, Mama Erlin, sang mga police ni no. Masang drivers, nagpabalhas lang sila ko, no? Ate, mayo man na kayo, at least may exercise. Oo. Galing ka those paring mate lang gito to ng isa to, magkabalos. Yes, Merlin. Duwan sila actually, may mga pilas, ang isa sa bibig, ang pilas, ang isa sa nawong. Merlin, ining mga kapulisan ta, may respondihan tayo sa mga oras, mga pasado, last dos ang hapon dito sa SM Bala, sa Caminor. Tingala ko man nga daw may patrol car, di ba, pagkatapos yun seconds lang, daw may patrol car, iyato sang Station 1. Yes, po Merlin, kaging klaro man rin sang traffic investigator Bala, nga may respondihan sila tani, kung may katuan bala sa SM kay may ara dito duga pagkampo man bala Merlin nga may isa ka minor. Dason wala ning nakita ang tapong lay ulihin na. Para sila sa kilid, actually galing way pa sila nakatungkong nga bala. Sa ato nga mga kuana bala mga taga Palamati, pwede nyo malantaw sa amon Facebook. Susuway niya bala tapa-tapa tapongol ning isa. Yes, so Merlin, kaya mga pulis nagkuha na information kung ano ang natabo no kaging katuan sa duwa. Mamangkot sila kung anong rason nga nagtinapungulay kay do ang ilan nga ruta pa Berlin shopping Libertad o kung Bata Libertad abi. Pagkatapos tumamangkot, okay man sila ko no, napabalhas man sila ko no. Tapos naglakat na sila.
Base ko nag-aagaway sila ba sa pasahero, Bombo Grace? Posible, Bomber, yan mo ng rason, no? Tama sa mga kapulisan ta dire. Pamatian, tabala karon Bomber, ang pahayag man, no? Sang police officer dire sa police station 1 kay sila ya ang ginbasol sini. Pahila man na ganing kay way sa may nagatambag. Although diragi man sa ulunhan ang patrol cars ang station 1. O galing ka nalipdan, aday sila Bombo Grace mo. Yes, nalipdan sila Bomberlin. Kaya naglabay lang na sila actually kay makadto sila no sa ginareklamo dito sa SM. Oo. Tikon kag may nagalipod pagid balang pila ka mga jeep. So hindi di neguro makita sang kwan kaya sang aradra sa maya patrol car kaya naga-video ari dira sa atubang sang katapulay. Oo, kay posible pasahero to Bomberlin ang nag-video kay nautod mo lang ng video mo nga nagkasakay na siguro sa jeep muna. Wala nakuha talan no detalye. Pagtupog sa ila sang patrol car tapos naman sila tapungulay mo. Nabalasan na guro. Do dihado gining isa nga medyo kulokal buhon na Bombo Grace no. Ang pangidaro niya sa ni Bomberlin dira-dira sa mga 50 tapos sa mataon mga 40s. Amo gani man. Tibay lang man na ganing kami nagtambag. Kinapoy man nga isa katapa-tapa sa sining driver. Oh. Ay, Bomberlin. May lang kay wala na tamaan, no? Puros man mga pilas. Kagapabot-abot kita may mareklamo dito sa Station 1, pero negative man, Bomberlin. Sige. Bombo Grace, thank you, Ged. Yes, Bomberlin. And si Bombo Grace din labat na nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo Grace din na labaton. Susadyan na ilan yung mga POJ drivers. Pati maya naman na kaya tapungulaya man lang. Kagaway naman na ganin sa may nagreklamo dra sa Maya Bacolod Police Station 1. Gining traffic enforcer karon subuan nato na sa Bombohanay big time. Ining kontrol sang yang emosyon na bala. Nagagwagid sa panitan niya dira sa Mabia sa Aquino and Lacson Street sa Miyerkules sang hapon. Karon na ina sa Bombohanay big time. Standby ka mo. Dugay-dugay magasulod ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Hulyo 15, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, mga senador welcome itong pagtalaga kay Department of Health Undersecretary Vergere bilang DOH Officer in Charge. Grupo naman ng mga magulang sang-ayon sa pagbabalik ng face-to-face classes. Ang Malacanang nagpaliwanag po sa pagtatalaga ng ilang OIC sa ibang ahensya ng gobyerno. Ang Interagency Task Force tiniyak na hindi raw maapektuhan kahit nagkaroon ng mga pagbabago sa mga miyembro nito. Dating DOH Secretary at Iloilo 1st District Representative Garin very proud sa bagong DOH OIC na si Vergere. Sinabing Pilipinas maaaring i-adopt ang optional mask policy kung nakamit na ang 70% na booster rate. Mayroon namang disease expert na hinimok ang publiko na maging bukas ang isipan dito pa rin sa paggamit ng Dengvaxia vaccine sa gitna ng pagtaas ng dengue cases. Pagdiriwang ng Dinagyang Festival sa 2023, posibleng face-to-face na rin. Sa atin pong international news, Sri Lankan President nagsumite na raw ng kanyang resignation habang 23 ang patay sa missile attack ng Russia doon po sa Ukraine. At sa sports news naman, Gilas Pilipinas handa na para sa laban sa India ngayong araw. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon,
sa detalye ng ating mga balita. Welcome umano sa ilang senador ang pagkakatalaga kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang officer in charge ng kagawaran. Isa pa sa mga senador ang nagsabing kwalipikado ito bilang susunod na health chief. Sinabi po ni Senator Juan Miguel Zubiri na labis nitong ikinatuwa ang appointment ni Vergere kahit DOH OIC pa lamang. Anya, dala raw ni Vergere ang kanyang mga karanasan sa paglaban sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 at ang naging papel nito sa pag-manage dito sa pandemic. Naging mukha raw ito ng Department of Health at ginampanan ang kanyang trabaho ng walang halong pamumulitika. Tiniyak ni Zubiri na 100% ang suporta nito kay Vergere. Welcome din kay Senator Bongo na inaasahang mananatili sa kanyang chairmanship sa Senate Committee on Health and Demography at ang bagong development. Pinuri nito ang dedikasyon ng naturang Health Undersecretary, yung kanyang passion sa pagsisilbi sa bansa lalo na ngayong panahon ng pandemic. Tiwala po si Senator Go na mapapaganda pa nito ang Health Department sa pamamagitan ng kanyang mga abilidad. Maging ang kanyang karanasan sa COVID-19 response efforts ay patuloy raw na mapapalakas sa pamamagitan ng kanyang expertise, lalong-lalo na po sa pagbabakuna. Nangako si Go na makikipagtulungan ang Senate Health Committee sa Executive Department sa pamamagitan ng pagsuporta sa kanilang plano at ang mga programa para sa pagpapaganda ng health sector maging ang pag-recover ng bansa sa pandemic. Inilarawan din ni Senator Grace po si Vergere na napakakalmado, knowledgeable at rational o patas at impartial. Ayon kay Senator Po, naging straightforward din ang Health Secretary sa pag-update ng publiko at ang kanyang professionalism bilang spokesperson ng Department of Health ay siyang naging daan para makakuha ito ng reputasyon sa kanyang mga kasamahan at maging sa publiko. Naniniwala rin ang Senador na isang good candidate na kailangang ikonsidera si Vergere bilang susunod na Department of Health Secretary. Sinabi ni Senador Sani Angara naman na parehong obserbasyon din ang kanyang nakita kay Vergere, lalo na ang kanyang professionalism sa paggampan ng kanyang trabaho. Umaasa si Angara na gagawin ng Department of Health official ang kanyang mandato, lalo na't mayroong silang crucial role sa kanilang kasalukuyang sitwasyon dito sa bansa. Kahapon ang i-anunsyo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na napili ni President Ferdinand Marcos Jr. si Vergere bilang OIC ng Health Department. Samantala, hinimok naman ng ilang environmental groups si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-veto raw ang bill na mag-i-institutionalize sa Extended Producer's Responsibility or yung EPR sa waste management. Sa ilalim ng EPR, ang responsibilidad ay nasa mga kumpanya para sa tamang pag-recover, pag-recycle, itong treat o dispose sa anumang na-produce nito matapos maibenta at makonsumo. Pero sa isang press conference, sinabi ng Eco Waste Coalition na mayroon umanong nakakalarmang provisions ang naturang bill na posibleng maging banta sa kalusugan ng publiko, maging ang climate at ng environment o kalikasan. Ayon nga kay Eco Waste Coalition Policy and Advocacy Officer Colleen Salamat, cover lamang umano kasi ng panukalang batas ang plastic packaging, mandatory lamang ito sa malalaking enterprises, kasama rin ang false solution. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Eco Waste Coalition Policy and Advocacy Officer Colleen Salamat. With our collaborators here, with the Plastic Filipinas collaborators. This is actually a very welcoming approach from our legislators, that they finally acknowledge the role of the producers or the companies. Pero yung version ng EPR na talaga to is not really consistent with the principles of the EPR, which is to make the polluters pay. Dito kasi sa EPR, it says that ang pinaka-responsible talaga is yung mga producers and yung mga companies who are, of course, a continuous culprit with our problem with
single-use plastics. Sinabi naman po ng Break Free from Plastic Project Coordinator for Corporate Accountability na si Miko Alinyo na kailangan daw sana ang mas malakas na EPR law na isasali sa time-bound targets para sa reuse, refill at recycled content maging ang informal waste sector. Itong transparency at ang mas malawak na policy approach na nakafocus po sa waste prevention at ang sustainable product design. Dagdag nito, mayroon din sana umanong eco-modulation ng EPR fees para sa mga concerned na producers o itong mga companies at magpato ng multa kung gagamit ang mga ito ng mga materyales na mapanganib po sa kalikasan. Sinabi naman ng Greenpeace Philippines Zero Waste campaigner Marian Ledesma na kapag maipasa ang panukalang batas ay malalagay sa panganib ang komunidad, maapektuhan ang kanilang mga kabuhayan at masisira rin ang kanilang mga tahanan at maging ng mga infrastructure na magiging daan para dito sa tinatawag na food insecurity. Nanindigan naman ang Department of Education na hindi na raw iuurong ang nakatakdang pagbubukas ng klase sa darating na Agosto 22. Sinabi ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio, aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang nakapaloob sa DepEd Order No. 34 na tumutukoy sa school calendar para sa susunod na pasukan. Kasama rin sa inaprobahan ang pagsisimula ng 5 araw na full face-to-face classes sa November 2. Tinukoy naman ng Vice Presidente na nasa mas mabuting posisyon na ang bansa para makapag-transition sa face-to-face classes. Ipinunto rin nito na ang kahalagahan ng pagtataguyod ng face-to-face classes upang matugunan ang learning losses sa mga estudyanteng naapektuhan ng pandemya. Pagtitiyak naman ng Vice Presidente na dahan-dahan nang isasagawa ang full face-to-face classes para mabigyan ng sapat na oras sa mga eskwelahan, mga magulang, mga guro at maging ang mga estudyante na makapaghanda. Kasunod nito, umapila si Duterte sa mga magulang at kaanak ng mga estudyante na magpabakuna na at magpa-booster shot para sa kapakanan na rin ng mga batang papasok sa eskwela. Samantala po, todo ngayon yung panawagan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio sa lahat ng opisyal ng mga eskwelahan po na sunding maigi ang itinadhana ng Department Order No. 34. Partikular po ang Coronavirus Disease 2019 guidelines nito. Ito ay kasabay ng muling pagbubukas ng klase, yung full-scale face-to-face classes na sa papasok na buwan ng Nobyembre ngayong taon. Sa isang statement, sinabi po ng Vice Presidente na sinabi nito na malinaw itong nakalagay sa naturang order na dapat ipatupad ang physical distancing sa lahat ng oras at iwasan po yung pagkain ng sabay-sabay upang makaiwas sa pagkalat po ng virus. Dapat din anyang well-ventilated ang mga silid-aralan upang malayang makadaloy ang hangin at mahigpit ding bantayan ang tamang pagsusuot ng face mask o face shield ng mga guro at ng mga mag-aaral. Panawagan pa ng Vice Presidente sa mga magulang na nananatili pa rin itong COVID-19 kaya't hindi kahit may bakuna raw o gamot na kontra-virus ay makakabuti pa rin na itong pag-iingat ng kanilang mga anak, lalo na yung mga hindi pa nabibigyan ng mga bakuna dahil sila ang banta o sila po yung lantad sa naturang sakit. Samantala, grupo naman ng mga magulang sang-ayon sa pagbabalik na ng face-to-face classes. Alamin yan sa nakalap na balita ni Bombo Jovino Galang. Yes, so balikan natin mamaya si Bombo Jovino Galang yan. Okay na. Bombo Jovino Galang, go ahead. Suportado ng National Parent Teachers Association of the Philippines ang pagbabalik ng face-to-face classes sa bansa. Sinabi ni National PTA President Willie Rodriguez na marami sa kanilang mga membro ay sang-ayon sa nasabing pagbabalik ng face-to-face classes. Iginit nito na hindi pa rin handa ang ating bansa sa blended learning kaya naging hindi matagumpay noong ipinatupad ito dahil sa COVID-19 pandemic.
Ay, ito po yan eh. Talaga po natutuwa po ang karamihan po ng ating mga magulang, no? Kasi po talaga po namin iniintay yung talagang pagbubukas at pagbabalik ng face-to-face classes. Pushing for face-to-face classes since the middle of 2021 when the vaccine po, yung students came in, no? And with BP Sara and BP and Deputy Secretary Sara, together with our Senator on giving exact date for implementation of full face-to-face classes with the overwhelming positive results of the face-to-face guidelines, safety, health protocols, psychosocial support, socio-emotional well-being, participation, collaboration between LGU, DepEd, IATF, and PTA during the pilot testing na pag-aralan at paghandaan na po ang lahat ng mga dapat ihanda at adjustment, contingency plan na gagawin kung sakali may mga challenges na darating at problema. 50% po hindi po naging matagumpay dahil po marami po hindi po talaga handa ang ating bayan sa blended at online learning. Nauna rito, sinabi niya na marami pa rin mga magulang ang hindi sang-ayon sa pagpapatupad ng K-12 kung saan nananawagan siya kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte na kung maari ay repasuhin ito. Actually po, ng resulta po niyan, may benepisyo po sa iba. Hati po. Siguro ang 80% po natin ay ayaw ng out of 5,000 5,000 na sumagot sa aming survey at saka sa aming mga GC, nasa 80% po ang ayaw ituloy, no? At kasi nga po dagdag lang daw sa gastos at sa oras ng mga magulang. At meron naman daw po kasing TESDA, meron din po tayong TechBook. At ang ang sinasabi po namin advantage diyan, kung ikaw po ay mag-abroad o mag-aaral sa ibang bansa, kailangan mo yung K-12. Ang sagot po nila is mag 4 years course muna bago mag K-12. Yun po. At saka po yung ating pagkatapos po ng K-12, ang nangyayari po talagang sinasabi nila, ang pangako na magkaroon ng K-12 ng trabaho after makatapos ng K-12 ay nagiging isang malaking problema sa kanila. Yung kanyang agam-agam din na pag-aralan tong ating K-12, no? Siguro po tama-tama yung pagpasok ni Vice President Secretary, Deputy Secretary Inday Sara, no? Naging isang malaking oportunidad kasi nga po ilang beses na pong ipinaglalaban niya at binabatikos ng iba-ibang sektor na dapat i-review ang ating K-12. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! On track pa rin daw ang ekonomiya ng bansa at kayong abutin pa rin itong projections ng mga economic cluster ng bansa sa kabila po yan ng agresibong policy rate hike. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas, Deputy Governor Francisco Daquila Jr., ang ekonomiya raw ay posibleng pumalo dito, maabot ang 6.5% hanggang 7.5% na growth range na inadapt ng Development Budget Coordination Committee o itong BDCC o DBCC. Nakikita raw kasi nilang nagre-recover na ng mabilis ang ekonomiya po ng bansa ngayong taon. Ang pahayag ni Daquila ay kasunod ng policy rates ng Monetary Board ng BSP na 75 points na epektibo yan kahapon. Nag-anunsyo kasi ang Bangko Sentral ng Pilipinas biglaang pong policy hike kung saan itinaas po itong key rates ng panibagong 75 basis points isang buwan bago ang kanilang susunod na meeting. Sa isang surprise virtual conference ay sinabi ni BSP Governor Felipe Medalla na magiging epektibo nga kahapon itong nasabing policy hike na kinabibilangan ng overnight reverse repurchase facility na 3.25%, overnight deposit facility 2.75% at overnight lending facility na 3.75%. Ito ay bunsod umano ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin o ang pagbilis ng inflation rate. Ang Monetary Board ay 2 beses nang nagtaas ng interest rates ngayon at 25 basis points sa May
at ito namang 25 basis points sa June. Narito pa ang paliwanag ni BSP Deputy Governor Francisco Daquila Jr. We see the economy recovery proceeding robustly, especially with the opening up of the economy. We actually see that the growth of the economy may be closer to the upper bound of the DBCC numbers. That comes in on the back of a strong first quarter performance, and as you can see, the second quarter is very likely also strong, or may even be stronger than the first quarter number. The revisions in the inflation numbers will come in the August 18 meeting of the board, and they will be released accordingly. Because again, we would want to incorporate the latest data on the variables that I had mentioned, in particular the updated numbers on inflation, as well as on inflation expectations and on GDP growth in coming up with our forecast. Yan po si Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Francisco Daquila Jr. Naghain ngayon si Senator Loren Legarda ng panukalang batas na layong ma-regulate ang paggawa, importasyon at ang paggamit ng single-use plastics or products. Ito ay may sasakatuparan sa pamamagitan ng pagbibigay ng multa at insentibo para sa mga industriya at mga consumers. Ang panukalang batas ay tinawag na Single-Use Plastics Regulation and Management Act of 2022. Ang measure na ito ay magbibigay ng mga hakbang at ito raw ay ambitious yet comprehensive approach na makakaresolba sa problema sa single-use plastics. Sakop ng naturang panukala ang manufacturer, ang importasyon, ang paggamit, recycling at disposal ng lahat ng single-use plastics na ginagamit sa commercial, sa mga business enterprises, maging ang mga retailers at consumers sa Pilipinas. Sa ilalim din ng naturang hakbang ang pag-phase out ng single-use plastics ng lahat ng business enterprises sa mga consumers ay magiging epektibo pagkatapos ng isang taon matapos maging epektibo naman ang naturang panukalang batas. Sa loob ng isang taon sa interim period, ang paggamit ng single-use plastics ay ipagbabawal sa mga food establishments, merkado at maging sa mga retailers. Ang mga consumers ay hihimuking gumamit ng reusable materials bilang substitute. Ang single-use plastics naman na nagawa na at nasa circulation ay kokolektahin, i-recycle at i-dispose ng maayos na mga manufacturers. Ang mga single-use plastics namang hindi raw kayang maiwasan ay kailangang siguruhin ng mga business enterprises na ang mga plastic ay mare-recycle base sa guidelines na nasa bill po yan. Sa bawat single-use plastic na manufacture na po at ang circulation ay nagpapatuloy pa kapag naipasa ang bill ay mapapatawan ito ng minimum na 5 pesos sa mga consumers. Ang mga nakolekta naman ay magre-reflect sa official receipt o yung resibo at ang 20% dito ay mapupunta po sa business enterprise para sa bayad ng bag, habang ang 80% ay mareremit naman kada buwan, quarterly o semi-annually sa Special Plastic Fund na mabubuo sa pamamagitan din ng panukalang batas. Matapos ang 1-year period ay dito na ipagbabawal sa mga business enterprises at sa mga consumers ang paggamit po ng single-use plastics. Ipinanukala rin ni Legarda ang 5 pesos na discount sa mga consumers na magdadala po ng kanilang reusable o itong recyclable containers para sa mga take-outs at ang pagbebenta po ng pagkain at inumin. Ang proposed measure ay nagbibigay din ng direktiba sa Department of Finance sa pamamagitan ng Bureau of Customs at sa koordinasyon sa iba pang mga ahensya gaya ng Department of Environment and Natural Resources
ang Department of Trade and Industry, ang Health at Climate Change Commission para siguruhin na walang single-use plastics kabilang ng waste products ang mai-import sa bansa. Hahawakan na raw ngayon ng Department of Migrant Workers ang mga ahensyang may kinalaman sa mga overseas Filipino workers na nasa ilalim noon ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ay para makapag-focus na raw ang DMW o Department of Migrant Workers sa kanilang mga mandato. Una nga rito, sinabi ni Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma at ng Migrant Workers Secretary na si Susan Toots Ople na pinirmahan na ng mga ito ang joint circular na nagtatakda sa papel at responsibilidad ng dalawang ahensya. Sinabi rin ni Laguesma na sa pamamagitan ng transition ay mabibigyan na ng pagkakataon ang DOLE na mag-focus sa local employment concerns. Ayon pa kay Laguesma, titignan na rin daw ng DOLE Undersecretary Benjo Benavides ang OWA Administrator na si Hans Kakdak ang mga paraan para mapabilis ang transition at mga issue sa pagpapalit ng mga resources. Tiniyak din ni Laguesma na tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Philippine Overseas Employment Administration maging na Philippine Overseas Labor Offices, International Labor Affairs Bureau, National Reintegration Center for OFWs, Overseas Worker Welfare Administration at ng National Maritime Polytechnic. Samantala, hinikayat naman ni Senator Risa Hontiveros si President Ferdinand Bongbong Marcos na pirmahan para maging ganap ng batas ang bill na layong maprotektahan ang mga bata laban pa rin sa online sexual abuse at exploitation. Sa kanyang pong Twitter post, ipinanukala ng opposition senator na ipinost dito yung mga screenshots ng online contents na nagpapakita ng sexual abuse sa mga bata. Sa hiwalay namang statement, sinabi ni Hontiveros na dumarami raw ang mga kabataang malalagay sa alanganin hanggat hindi po na ipapasa ang naturang batas or hindi pa mapipirmahan. Kasabay nito, hinimok din ng senadora ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at itong National Bureau of Investigation na imbestigahan ang mga taong nasa likod ng social media pages at accounts na nagpapakalat ng sexual abuse sa mga kabataan. Hindi lamang daw dapat matanggal sa mga platforms ang mga ito dahil dapat ay mahuli rin itong mga suspect. Noong buwan po ng Mayo ay niratipikahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas laban sa online sexual abuse o exploitation of children and child sexual abuse o itong exploitation materials. Ang proposed measure ay layong madagdagan ang duties ng mga private sector, lalo na sa mga electronic service providers, ang internet intermediaries, financial intermediaries na harangin ang mga materials na makikita sa kanilang mga platforms at ang kanilang kooperasyon sa mga otoridad. Bubuo rin ng National Coordinating Center against dito sa child sexual abuse or exploitation materials sa ilalim ng Interagency Council Against Trafficking or yung YACAT. Mag-establish din ang naturang bill ng protections at guarantees para sa mga biktimang kabataan, partikular itong kanilang psychosocial needs, at bibigyan din ng karagdagang investigation at surveillance tools sa mga law enforcement agents. Ang Malacanang po nagpaliwanag sa pagtatalaga ng ilang OIC sa ibang ahensya ng pamahalaan. At ano na kaya ang mangyayari dito sa IATF dahil mayroon daw pagbabago sa mga miyembro nito. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Idinipensa nga Bombo Gerald Bombo Ever ng Palasyo Malacanang itong pagtatalaga ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ng OIC sa ibang tanggapan. Kabilang na nga dito ang Department of Health kung saan ay pansamantalang itinalaga itong si Undersecretary Maria Rosario Vergere. Bagamat marami ang tanggap itong pagkakatalaga kay Vergere, nananatili naman na bukas ang palasyo doon sa pagpili pa ng iba pang mga personalidad, lalo na yung
may mga nababanggit na at lumulutang ng mga pangalan sa mga nakalipas na pagkakataon. Maging sa cabinet meeting ay napag-usapan na rin ang tungkol sa Department of Health. Lalo't tapos na ang panunungkulan nitong si Health Secretary Francisco Duque III, habang yung ibang undersecretaries, mga career, ika nga, ay mananatili naman sa naturang tanggapan. Kaya naman, may mga undersecretaries na kabilang doon sa mga pinagpipilian at ganoon din, may iba pang mga personalidad mula sa labas ng tanggapan o sa labas ng ahensya na kinukonsidera din upang maitalaga bilang pinuno ng kagawaran ng kalusugan. Masalimuto mano ang usapin sa Department of Health dahil sensitibo ang gagampanang papel ng isang tao na mamumuno bilang kalihim ng naturang kagawaran. Kaugnay niyan, naritong naging pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Dahil siyempre pinagpipilian pa kung sino ang magiging mamumuno sa Department of Health. Tama po kayo na ang MC1 nagtatalaga lang po ng OIC hanggang sa katapusan ng buwan. So, ini-expect natin kung wala pa pong naitatalaga na pinuno ang DOH before that time ay i-extend ang pagka-OIC. But titignan po natin kung ano mangyayari during that time. Medyo speculative pa po kasi yun eh. Wala po kaming impormasyon dun sa ilan ang pinagpipilian. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. So aminado siya na may mga pinagpipilian. Yun nga lang, Bombo Gerald, hindi mabanggit ng kalihim kung ilan itong pinagpipilian at kung sino-sino bilang konsiderasyon na rin at respeto doon sa selection process na ginagawa ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Actually, Bombo Gerald, napag-usapan na ito sa ilang mga pagkakataon na kung bakit nga hindi nakakapagtalaga ng permanente pa na kalihim para sa Department of Health. Pero simple, yung naging tugon dito ng Pangulong Bongbong Marcos ay marami ang qualified. Yun nga lang ay pinipili at nais niya na maitalaga ang isang pinaka-kwalipikado at hindi pagsisisihan ang pagkakatalaga ng isang opisyal sa naturang tanggapan. So mananatili si Undersecretary Vergere na ngayon ay OIC ng Department of Health hanggang sa katapusan ng buwan ng Hulyo. At kung sakasakali na magugustuhan yung kanyang performance, ay maaaring siya na talaga yung manatili sa naturang tanggapan. Pero kung may iba pa na may tatalaga, ay sinabi naman una pa ni Yusek Vergere na siya ay bukas sa kung sino man ang may tatalaga sa naturang tanggapan, lalo't siya naman ay gumaganap ng kanyang trabaho kahit nun pang nakalipas na administrasyon, tuloy-tuloy hanggang pumasok na ang panibagong administrasyon. Ganun pa rin ang kanyang trabaho, Bombo Gerald. Kaya walang problema para kay Yusek Vergere kung sino man daw ang may tatalaga at susuportahan nila, pati na ng iba pang mga opisyal ng kagawaran ng kalusugan. Samantala, dito naman sa usapin ng IATF, ngayon na Bombo Gerald, ikinukonsidera nga ang ilang adjustment dahil yung namumuno para sa iba't ibang tanggapan na bahagi ng Interagency Task Force Against COVID-19 ay nagkaroon na ng pagpapalit. Halos lahat napalitan na, Bombo Gerald, pero may mga ilan na nananatili na parte ng orihinal na IATF. Siyempre, kabilang si OIC Health Secretary Vergere dun sa original na bahagi ng naturang grupo na nakukonsulta sa ilang mga pagkakataon. Pero may iba, katulad ni Secretary Anyo, Secretary Delphine Lorenzana, Secretary Galvez, may ilang mga adjustment siyempre dun sa kanilang mga ginagampanan. Lalo't may iba na silang papel, bagamat yung iba mananatili pa rin sa mga tanggapan ng Marcos administration, hindi na katulad ng dati, kagaya na lamang ni Secretary Lorenzana na ngayon ay doon naman sa basis conversion, at yung iba pang mga nasa tanggapan na pasok dito, yung tinuturing na economic managers ng Duterte administration ay nakukonsulta pa rin naman na Bombo Gerald, Bombo Ever. Kaya meron tayong mga tinitingnan pa dito, mga adjustment, mga pagbabago. So eto, may paliwanag pa dyan si Secretary Trixie Cruz Angeles ng Press Secretary. Po namin masasabi yung kung kailan sila magmi-meet. Ang masasabi lang po natin ay tuloy-tuloy naman po ang trabaho ng IATF. Hindi naman po sila naantala kahit po nagkabago ng administrasyon. So itinutuloy pa rin po ang IATF.
titignan po natin, medyo speculative kasi maaari naman po tayong gumawa ng extension for necessary agencies kung sakasakali. So we will see. Yan si Secretary Trixie Cruz Angeles, ang pinuno ng Office of the Press Secretary Bombo Gerald. So may mga adjustment pa dito sa Palasyo Malacanang, lalo na ngayon ay sabi nga niya, nagkakabiruan nga kami dito sa Malacanang na lalaya ang Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang 7 days na pananatili sa isolation area dito pa rin sa Palasyo Malacanang. Bombo Gerald? Bombo Dennis, so yung Interagency Task Force hindi mabubuwag yan sa ilalim ng Marcos administration, lalo na't mayroon pa ring pandemic. Though may mga pagbabago lang dito sa kanilang mga itatalagang mga mamumuno, mga opisyal ng Interagency Task Force, Bombo Dennis. Ganun pa rin na Bombo Gerald. So, titignan natin kung anong approach ang mangyayari dito. Lalo't, iba naman ang diskarte ng Marcos administration at iba rin naman doon sa nakalipas na pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. So, yan yung antabayanan natin kung ano pa man ang magiging development dito sa AATF. Ang importante, mananatili yan at yung serbisyo na ginagampanan ng naturang Interagency Task Force. Ito naman kasi ay special group na wala naman nung nakalipas na panahon ng Arroyo administration, Aquino administration, wala yan. Kasi wala namang pandemic that time. So ngayon, ay pandemic pa rin. So nandiyan pa rin yung IATF, ganun pa rin. Tutugon pa rin sila doon sa mga concern pagdating, lalo na sa mga lockdown, quarantine at mga kahintulad na aktibidad, ay ganun talaga ang gaganapin, Bombo Gerald. Dito sa paglaya ngayon ni Pangulong Marcos, Bombo Dennis, sa kanyang isolation, sino yung mga haharapin niya ngayong araw at may mga aktibidad ba, may mga public engagement ang Pangulo ngayong araw? Lalo na siyempre nakulong yan ng 1 linggo, ay kailangan siguro niya at ang Pangulong Marcos talagang gustong-gusto niya na lumalabas, nakikipaghalubilo or pumupunta sa mga event, Bombo Dennis. Oo, baka ito pa rin niya, yung dalawang cabinet meeting sa loob ng 1 linggo. So nagkaroon na ng cabinet meeting the past few days ago. So pwede pa, kaya pa. Biyernes pa lang, Bombo Gerald. So pwede pa na magpatawag ng panibagong cabinet meeting. Anyway, nandito lang naman sila. Pwede din naman via video conferencing. So yan. Kahit nasa labas yung ibang mga miyembro ng gabinete, pwede pa rin naman silang makalahok at magiging present naman si Pangulong Bongbong Marcos. So iba-iba naman kung sila ay hands-on doon sa kanilang trabaho, naandun sa mga probinsya, ganun pa rin ang magiging takbo. Yun nga lang ay hybrid type ng kanilang pagpupulong, Bombo Gerald. Bombo Dennis. Okay, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, Bombo Gerald, Bombo Ever, alam nyo ba na may Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry Per ay gumawa ng Cherry First Syrup fortified with zinc. Isa ito sa vitamins made by Cherry Per na para sa mga kids. Ang Cherry First Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa karagdagan pang mga balita, arestado yung 9 na opisyal, kabilang ang isang general ng kontrobersyal na AIDS World Paramilitary Organization sa Palawan dahil sa illegal possession of firearms. Base po sa ulat ng Police Regional Office, Mimaropa Regional Director Police Brigadier General Sidney Hernia, kinilala ng PNP Officer in Charge sa Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang leader nitong mga naaresto na si Michael Blanco, 43 years old, na self-proclaimed general daw ng AIDS World United, itong Nation Military Philippine Government World. Ito yung Interpolcom, yung International Police Commission. Kabilang din sa mga naaresto sina Sergeant Joel Magabanwa, Sergeant Jerry Tulambing, Sergeant Wilfredo Tatic, Captain Juana Celose, Technical Sergeant Rodrigo Takani, Major Noel Bergante, Second Lieutenant Robert Reyes at Second Lieutenant Rogelio Sedan. Naresto ang mga ito sa AIDS World Headquarters, itong Morning Star Building doon po sa Purok Republic, Barangay 4 Rojas, Palawan. Kahapon po yan.
ng hapon matapos silbihan ng search warrant. Na-recover sa kanilang posisyon ang caliber 45 pistol, Remington at samut-saring mga bala. Pinuri po ni General Danao ang mga operatiba sa matagumpay na operasyon kontra sa iligal na armas, kasabay ng pagpapaalala sa publiko na ang H World ay hindi lehitimong organisasyon at walang kaugnayan po yan sa anumang law enforcement agency dito sa bansa. Ikinukonsidera rin umano ngayon ng Department of Labor and Employment ang kalagayan ng mga employers at ang kanilang kapasidad na magbigay ng karagdagang sahod sa kanilang mga empleyado. Kasunod na rin ito ng mga petisyon noon na humihiling ng karagdagang sahod para sa mga empleyado dahil na rin sa nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na maliban sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ay tumaas na rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin at ang currency exchange rate. Kaya naman pag-aaralan din umano nila ang sitwasyon dahil kailangan ding ikonsidera lahat, hindi lamang ang demand ng mga manggagawa. Titingnan din daw nila kung kaya ng isang maliit na kumpanya na madagdagan pa ang sahod sa kanilang mga empleyado. Ang pagbibigay naman ng wage hike ay saklaw ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board na nasa ilalim ng National Wages Productivity Commission. Naniniwala si Laguesma na mayroon pa namang ibang benepisyong pwedeng ibigay ang mga kumpanya maliban sa wage increase. Halimbawa na lamang dito ay ang pagpapatupad ngayon ng Department of Transportation ng mga libreng sakay. Kapag ito raw ay na-compute ay mayroon na rin itong halaga kung i-convert sa peso. Pero para kay Laguesma, hindi naman daw niya ipagbabawal ang paghingi ng mga manggagawa ng karagdagang sahod dahil karapatan nila ito at base ito sa batas ay mayroon naman umanong tripartite body na bubusisi dito. Ayon sa NWPC, pwedeng mag-issue ang regional wage boards ng wage order isang beses lamang sa isang taon bilang isang general rule. Sa loob naman ng 12 buwan mula nang maging epektibo ang wage order ay posibleng hindi na pagbibigyan ng mga petisyon para sa isa na namang wage hike. Kasabay nito, hiniling din ni Laguesma sa publiko at mga stakeholders na bigyan sila ng pagkakataon para makalikha ng mga polisiya para magbenepisyo para sa lahat. Narito ang naging pahayag ni DOLE Secretary Benny Laguesma. Kasi bagamat katatapos pa lamang nung round ng adjustment sa minimum wage sa iba-ibang rehiyon, mukhang ang sinasabi ng ating mga manggagawa, mukhang hindi siya makasabay doon sa pagtaas sa mga presyo ng pangunahing bilihin, no? At yan naman atin ding kinusulta o ipinaabot sa kaalaman ng mga namumuhunan. At meron din naman silang mga concerns na dapat naming asikasuhin. May kinalaman din so pagpapatatag at pagpapalakas ng ugnayan ng manggagawa at saka namumuhunan. Kasi ang mga manggagawa at saka ang namumuhunan ay dapat na ituring na social partners. No? Magturing nga na social partners, magkasama doon sa pagsulba ng problema at yan ay nakabatay din naman doon sa pananaw at layunin ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sana magkatulong-tulong ang mga sektor ng society lalo na dito sa larangan ng paggawa. Bahagi yan ang pahayag ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. Pinatitiyak ngayon ng Philippine National Police Officer in Charge na si Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa lahat ng maragbebenta ng barila at bala na siguruhing nakikipagdeal lamang ang mga ito sa mga taong otorisadong magkaroon at magbitbit ng barila. Sinabi ni Danao na ang naturang mga dealers ay meron daw vital role para siguruhin ang mga baril at bala po ay hindi mapapasakamay sa mga kriminal at mga terorista. Inihalimbawa nito ang hindi raw sapat na supply ng bala sa kasagsagana ng Marawi Siege noong 2017. Nagulat daw noon itong pambansang pulisya dahil nawalan ng bala ang mga tropa ng pamahalaan. Kasama na po dyan ang mga police officers ng 2 hanggang 3 linggo. Pero ang mga kalaban daw ay merong sapat na supply ng bala sa loob ng 6 na buwang digmaan. Sa kasagsagan ng bakbakan sa Marawi ay nagsilbing counterintelligence unit ng Directorate for Intelligence si Danao. Nang mag-usisa raw si Danao ay nalaman nitong mayroon pong 3 gun dealers sa area.
pero hindi naman pinangalanan ni Danao ang naturang dealer at hindi rin nito inakusahan ang mga dealers. Pinaalalahanan din nito ang mga gun owners na lagi nilang i-update ang lisensya ng kanilang mga baril at laging magdala ng permit to carry firearms kapag aalis ang mga ito sa kanilang mga bahay. Samantala, sinabi naman ni Association of Firearms and Ammunition Dealers of the Philippines President Hagen Alexander Topacio na maganda ang ginawa ng PNP at Armed Forces of the Philippines sa pagsiguro naman ng mga ito sa peace and order dito sa Pilipinas. Napapanahon na raw para muling ibalik ang parusang kamatayan para sa mga big-time traffickers. Sinabi ni Philippine National Police Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao, ang long overdue na raw ang pagbabalik ng death penalty para sa mga big-time drug traffickers o high-value targets. Ang pahayag ni Danao ay kasunod na rin ng muling paghahain ni Senator Ronald Bato de la Rosa ng panukalang batas na layong ipatupad ang death penalty sa mga big-time drug traffickers at mga plunderers. Una rito, sinabi ni De La Rosa na ang kanyang bersyon ng panukalang batas ay limitado lamang sa mga high-level na drug traffickers, kaya naman hindi raw ito maikukonsiderang anti-poor. Mayroon din umanong 3 mambabatas na maghahain din ng kanilang bersyon kaugnay sa naturang issue. Welcome din umano para kay Danao ang plano ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na idepensa ang mga honest arresting police officers na maharas ng mga naimpluwensyang mga tao na sangkot sa illegal na mga aktibidad. Nais din itong magkaroon ng pondo para maalalayan ang mga police officers na maharap sa pangiipit ng mga drug personality sa pamamagitan ng isasampang mga walang basihang kaso. Siniguro rin ni Danao na ipagpapatuloy ng PNP ang kampanya laban sa anti-illegal drugs sa ilalim ng administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una rito, sinabi ni Abalos na tinitignan nito ang posibilidad na magtalaga ng permanenteng empleyado sa fiscal offices na magiging Department of Justice representatives sa mga drug cases. Ang payag na ito ni Abalos ay kasunod na rin ng marami ng mga kaso na may kaugnayan sa droga ang nabasura dahil sa technicality maging ng kakulangan ng mga testigo. May reaksyon na rin itong si dating Department of Secretary or Department of Health Secretary ngayon po Iloilo 1st District Representative Garin sa pagkakatalaga na OIC kay DOH Undersecretary Vergere at ano kaya naman itong kanyang reaksyon kaugnay ng optional policy dito pa rin sa pagsusunod ng face mask kapag nakamit na raw ang 70% na booster rate. At may report si Bombo Annalise Soberano. Very proud si dating Health Secretary at ngayon re-elected Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa pagtatalaga kay Yusek Maria Rosario Vergere bilang Officer in Charge ng Department of Health. Sa isang statement, sinabi ni Representative Garin na kumpiyansa siya na nasa mabuting kalagayan ngayon ang DOH, ngayong si Vergere ang mamumuno. Giit pa ni Congressman Garin, nakatrabaho niya si Vergere noon at talagang nagsimula ito sa baba hanggang umangat dahil sa kanyang kagalingan. Anya, personal niyang kinuha noon si Vergere nang isinagawa nila ang paglilinis o cleansing sa FDA at bumuo ng mga sistema sa ilalim ng DOH operations. Nakita din ng mga nagdaang kalihim ng DOH ang kagalingan ni Vergere. Ngayon, Anya, dapat magsikap ang lahat para magtrabaho at immobilize para lisahin ang hindi nakikitang kaaway, ang COVID-19. Habang sabay-sabay na dinadamdam ang iba pang mga problema sa kalusugan ng publiko na nakakaapekto sa ating bansa. Si Garin ang dating DOH Chief sa panahon ng namayapang dating Pangulong Benigno Aquino III. Samantala, naniniwala naman si Garin na ang bansa ay maaaring lumipat sa pagpapatibay ng optional na patakaran sa pagsuot ng face mask kung hindi bababa sa 70% ng populasyon ay nakatanggap na ng booster shot laban sa COVID-19. Sa isa nagawang virtual press conference kahapon, tinanong na mga mamamahayag si Garin tungkol sa kanyang mga iniisip kung kailan maaaring gamitin ng bansa ang optional mask policy. Gayon din sa paksa sa
pagbabakuna ng COVID-19 booster at bivalent vaccines. Sinabi ni Garin na kanya na itong ipinaubaya sa DOH kung ano ang kanilang magiging desisyon ukol dito. Ayaw umano niyang pangunahan ang DOH. Batay kasi sa datos at numero mula sa DOH, humigit kumulang 15 million Filipinos ang nakatanggap ng hindi bababa sa isang booster shot. Ang populasyon ng bansa ay humigit kumulang nasa 110 million. Ipinaliwanag ni Garin na sapat ang nasa apat ang core function ng bakuna. Una ay upang maiwasan ang mga pagkamatay, pangalawa upang mabawasan ang pag-ospital, pangatlo upang mabawasan ang mga pagpapalala at ikaapat upang mabawasan ang mga mutation ng mga variant ng COVID-19. Anya, ang pagsusuot ng mask ay nakakababa din ng transmission. Pakinggan natin ang pahayag ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. So kung ako ang tatanungin nyo, we can go into an optional mask policy if we reach 70% boosted population. Kasi kung titingnan mo kasi yung mask, nakakapababa yon ng transmission. Now ngayon, pwede sana kung mas konti lang yung booster, pwede kang magtanggal ng mask. But simply because the third core function of vaccines has been compromised because of the variants, specifically Delta and Omicron, kailangan maabot natin ang 70% boosted population before we can go into a optional mask society. Kaya nga ito yung COVID na ito is testing our strength and our unity as a country. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala pa tumataas itong kaso ng dengue dito sa Pilipinas at mayroong panawagan yung mga ilang eksperto po at ma-report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa bahagi ng Pasay City kung saan makikita sa aking likuran yung mga squatters area. Ito ring. Iwan kasi rito bilang ng kaso ng dengue dahil nga sa mga hindi malinis na kapaligiran at karaniwang pinangitlogan ng lamok na may daladalang dengue. At kaya nga niyan, Bombo Gerald, hinimok ng isang infectious diseases expert ang publiko na maging open-minded sa paggamit ng Dengvaxia vaccine. Sa gitna ng tumataas na kaso ng dengue sa bansa, ginawa ni Dr. Edsel Salvania ang panawagan sa gitna na rin ng kanyang panawagan sa pamahalaan na muling konsidera ang paggamit ng Dengvaxia vaccine. Hiniling nito ang pamahalaan na i-review ang posibleng benepisyo na dala ng Dengvaxia 3 taon matapos i-revoke ng Food and Drugs Administration ang Certificate of Product Registration ng naturang bakuna. Aniya, ang Pilipinas lamang ang bansa nga nagtanggal sa Certificate of Product Registration ng Dengvaxia vaccine. Na itong bahagi ng pahayag ni Dr. Edsel Salvania. Well, we really should use everything that is in our toolbox. Of course, nagkaroon ng maraming backlash yung sa Dengvaxia dahil baka premature daw linabas and everything. But right now, yung mga sa pag-aaral sa Dengvaxia, ginagamit siya sa Estados Unidos, ginagamit siya sa Europa in the endemic areas of these places. And okay naman. In fact, may mga tao nga, para makakuha sila ng Dengvaxia dito sa Pilipinas, pumupunta silang Singapore dahil aprobado naman doon. In fact, tayo lang yung nagtanggal ng Certificate of Product Registration. So I don't see what that is an issue except yun nga yung PR nightmare na mangyayari doon. Meron naman panibagong tests ngayon na pwedeng gawin point of care kung nagkaroon na ng dengue ang isang tao dahil doon naman talaga yung problem with Dengvaxia. You don't want to give it to somebody who hasn't had at least one dengue infection dahil mas na-preempt yung second more severe infection. The bottom line is we should look at all these tools. There's actually another dengue vaccine that has already done clinical trials, concluded phase 3 yung dengue vaccine ng Takeda. And so these are all options na alam naman natin malaki talaga yung pinsala ng dengue sa ating bansa and we should keep an open mind all the
Yan yung bahagi ng pahayag ni Dr. Edsel Salvania. Mga gunita, Bombo Gerald, na pumutok nga yung kontrobersya ng Dengvaxia noong nakaraang November 2017 matapos nga i-anunsyo ng manufacturer na Sanofi Pasteur na posibleng magkaroon ng severe o malalang sintomas sa mga matuturukan nito, lalo na kapag hindi pa sila nakakapitan ng dengue. Noong Lunes, nang iulat ng Department of Health na nakapagtala ng bansa ng 64,797 dengue cases mula January 1 hanggang June 25 ngayong taon. Bombo Raymond? Nako, naputol yung linya ni Bombo Raymond. Balikan natin, Bombo Raymond. Medyo hindi maganda na dengue yata yung linya ni Bombo Raymond. Bombo Raymond? Samantala, kaugnay po ng balitang yan ay nanindigan po si Public Attorney's Office or PAO Chief Persida Rueda Acosta na hindi na pwedeng gamitin ang Dengvaxia vaccine dito sa bansa sa kabila ng pagtaas ng kaso ng dengue. Sinabi po ni Acosta na hindi na raw ito pwedeng hindi na pwedeng magamit dahil sa nirevoke na po ng Food and Drug Administration ang Certificate of Product Registration nito. Anya ang desisyon ay pinal na raw at hindi na pwedeng baguhin dahil na rin umano sa dami ng namatay sa naturang bakuna. Sa desisyon daw ng FDA, nakasad itong hindi ligtas ang paggamit ng Dengvaxia vaccine, lalo na doon sa mga naturukang hindi pa dinadapuan ng dengue. Maging itong Sanofi Pasteur na manufacturer ng naturang vaccine ay nagsabing hindi raw ito ligtas gamitin para sa pagbabakuna sa mga hindi pa nadapuan ng dengue. Narito pa ang pahayag ni PAO Chief Persida Rueda Acosta. December 22, 2015 ay meron pong deklarasyon sa Submission for Authorization ang Sanofi na may 4 pong nakamamatay na adverse effect yan at expected risk. 7 days before bilin po ng past administration ito, ng Aquino administration, December 29, 2015, ay may declaration po na ang nakakamatay pa lang na anaphylaxis, visceral tropism, ayan. Yan, nakikita po namin. Ayan, in neurotropism at increase in severity in dengue disease, magkakasevere dengue. Kaya po paliwanag ni Dr. RP kung ano po ibig sabihin ng mga yan. Yan po si PAO Chief Persida Rueda Acosta. Balikan natin si Bombo Raymond, kaugnay pa rin dito nga sa tumataas na kaso ng dengue. Bombo Raymond. Yes, tama nga dyan, Bombo Gerald. So siguro, ang pinakamaganda sa ngayon ay ang pakinggan natin ay yung mga eksperto. Tama. At hindi yung mga nagpapanggap lamang ng mga eksperto doon sa usapin ng mga infectious diseases. So far, ay tingnan natin kung ano yung mga magiging desisyon naman ng Marcos administration dito sa usapin ng Dengvaxia. Kung papahintulutan na ba na muling magamit dahil pa tumaas ng 90% yung mga nitalang kaso ng dengue dito sa ating bansa. Live mula rito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Balita naman mula sa lalawigan, ang kautusan na pansamantala munang hindi papayagan ang pagpasok ng mga pato at manok sa lalawigan ng Pangasinan. Welcome sa grupo ng magsasaka. Alamin yan sa nagkalap na balita ng Bombo Rayo Dagupan. Welcome sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Ang kautusan na pansamantala munang hindi papayagan ang pagpasok ng mga pato at manok sa lalawigan ng Pangasinan. Ito'y kasunod ng pagkakatala ng kaso ng bird flu subtype H5N1 sa mga probinsya gaya ng Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Benguet, Isabela, Laguna, North at South Cotabato at Maguindanao. Ayon kay Engineer Rosendo So, ang chairman ng SINAG, malawak ang tinamaan ng bird flu sa nabanggit na mga lugar, kaya't mas mabuti na maging maingat ang lalawigan para hindi na kumalat pa rito ang sakit, na marapat lang na maghigpit sa border ng Pangasinan at gawin ang mga kaukulang safety at monitoring measures. Ang problema anya ay walang bantay sa mga borders, kaya't yun ang dapat natutukan sa ngayon. Ba tayo na talagang kailangan natin mag-strict doon sa borders natin
Kaya dahil marami naman tayong poultry producers, mahirap na kung pumasok dito sa ating lalawigan. Una rito, batay sa nilagdaan ni Governor Ramon Mongico III na Executive Order No. 0103-2022 o implementing a temporary total ban of the entry of all vaccine spent hen dito sa lalawigan ng Pangasinan mula July 12 hanggang September 30, 2022. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Sa mga gustong manood ng Dinagyang Festival sa susunod na taon, ano na kaya? Pwede na kaya itong face-to-face at ma-report ang Bombo Radyo Iloilo. Posibleng maging face-to-face na ang pagdiriwang ng Dinagyang Festival sa 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Tranya, sinabi nito na plano ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI na gawing in-person ang activities sa naturang religious at cultural event. Ayon pa sa alkalde, bumabalik na sa normal ang lungsod ng Iloilo dahil unti-unti na rin nag-resume ang face-to-face classes at balik trabaho na rin ang mga tao. Napag-alamang 2 taon nang naging digital ang Dinagyang o isinagawa lamang sa pamamagitan ng virtual platforms dahil sa COVID-19 pandemic. Pre-recorded o pre-taped ang halos lahat ng mga aktibidad, pati na ang naging performances ng mga tribo. Kinilala rin ang digital Dinagyang bilang best tourism practice sa Pilipinas sa gitna ng COVID-19 pandemic. Iloilo Festivals Foundation Incorporated is now preparing for a face-to-face celebration of the Dinagyang Festival come 2023. While we are looking at the COVID situation, it seems that face-to-face celebrations are now being allowed. If the cases will no longer rise, then we can proceed with the face-to-face celebration of Dinagyang. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya nga pong nanamlay ang halaga ng piso kontra dolyar at mula yan sa 56 pesos 31 centavos ay naging 56 pesos 33 centavos. At ayon nga sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang halaga pa ng piso kontra sa ibang currencies ngayon, ang Hong Kong dollar 7 pesos 17 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos 11 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 1 centavos, habang ang euro ay 56 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sa palatunturan Bombo Hanay Big Time adlaw sa Biyernes petsa 15 sa bulan sa Hulyo sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sa Biyernes sa kapitong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilogan Negros Island, sa bilogman ng Western Visayas, sa nga mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga manginakaupod ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanan kita hasta alas 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa dalong sa inyo sang dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubekong mangin sentro sa aton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Paghatag sang panaysayon na dali sa ato na sa Bombo Radio Bacolod ang ining magasawa nga mo ning ginasinggitan na sang traffic enforcer dira sa may intersection na sang Bias Aquino Drive and then nadaran lakson na sang Miyerkules sang hapon. Kaya subong actually nga adlaw mera man sila sang pagsinapol dira sa may Bacolod Traffic Authority Office. Parang mabatian naman ni Police Major Junji Liba ang pinuno sang bitaw kung ano man niya ang bahin na sining mag-asawa. Ang mga traffic enforcers actually subong voluntary pa lang ning status nila. So meaning lantawon na pa na kung nagakangay giman ikaw ya sa imo nga trabaho o kung hindi so why paginisalaya sang sweldo halina sa aton nga city government. So dapat maghalo nga gidya kag siguraduhon na sang mga traffic enforcers nga kung ano lang gid ang nagakaangay amo na ang himuon. Hindi sila niya mapakita nga gila sa katadara pero sala yang aktwasyon na bala. I-check na ito na karon na dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office with Bombo Grace din na Labaton. Kaya tiyamo ni ang natalana sa buong adlaw ang schedule sa magasawa dira kaya Police Major Junji Liba. Ang ining jeep pa nagabiyahe sa northbound shopping Burgos. Api sa pangati kung kaysa sa mga driver bala may mga sala gid man na kamo. However, tindi gid nagakaangay ang ginahimo sa traffic enforcer. Sa iba na pang mga balita lokal, i-check nato na karon na kung napila na gawa ng mga na-distribute sa Philippine Statistics Authority nga National ID Card. Kaya tinalik na ng adlaw gin sapol ni President Bongbong Marcos ang Director General sa National Economic and Development Authority. Gintalakay dito kung paano mapadasig ang pag-imprinta kagasubong man ang distribution sa National ID Card para nga magamit na sang aton nga mga or sang mga Pilipino sa first quarter sang 2023. Kay kadamo gid man sa mga nagareklamo kung nga ang manugisa na katuig nga sila nagaparehistro ang National ID Card way man nagyapon. Ang
Kaupo na nato nagkaroon ng aton nga Chief Statistical Specialist sa may PSA Negros Occidental sa kaya Sir Luis Gonzales. Sa balita national, ang bago lang ginatukod ang Department of Migrant Workers magasugod na sa masunod nga semana sa nga one repatriation command center para sa mga overseas Filipino workers nga gusto nga magpa-repatriate. Subong nga ginatutukan na sa nga gobyerno amo ni ang repatriation sa nga mga Pilipino nga to dito sa may Sri Lanka. Atensyon sa mga benepisyaryo sang 4Ps sa bala, basikon malaki pa kamo diri sa listahan sang mga madilist o kung makakasa listahan sa mga benepisyaryo, may mga rason na ina. Kaya subong gina-review sa DSWD ang ining listahan. Kating iba na dara hindi gid man nagakaangay nga magabaton na sining ayuda alina sa ato ng gobyerno. Ang iba na dara ginagamit ninyo para sa pagpanahor. Ang iba na dara ginabulang or ginatong its. Ginasugal lang ninyo. Kag medyo may sarang-sarang man. However, tinalaki pa dari sa listahan. Tisalinga sa DSWD, hindi inaya pwede i-review naton. Sa idalom na ni Secretary Erwin Tulfo, hindi pwede nga malaki pa ni sila sa listahan so kakasunta. Kag islan sa mga nagakaangayagid. Prasyo sa aboga sa pila ka mga merkado diri sa mayapong sa Pilipinas nagasaka na ini ang kasunod naman sa sunod-sunod nga mga sinemana sa pagasaka sa prasyo sa produktong petrolyo kung sa rin nagasaka ang transport cost. Samtang Health Undersecretary Maria Rosario Vergire, mangin officer in charge sa Department of Health hasta sa Hulyo 31. However, timahimo nga ma-extended ni ang iyang appointment sa palasyo sa Malacanang kung naway pagyapon sang maya ma-appoint si President Bongbong Marcos nga tiglikom sa Health Department. Sa balita international, subong ginapay daloman na sa state of emergency ang Sri Lanka, ang ilang sining presidente. Halin na sa may Maldives, ito na subong sa may Singapore. Kaya nagatalang-talang na ni subong kung na din makadto pagkatapos sa mana sining hublag protesta nga ginapatigayon sa mga pumuloyo. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Pagabalikan naton nga malabot ang ining magasawa nga singgitan nagataas ang tingog susperte man ang waldate sa ning traffic enforcer dira sa may intersection sa Bias Aquino Drive and then Daran Lacson sa Miyerkules sang hapon parang tididto or mayara man ni abisang violation ang ining driver sa northbound shopping Burgos. But ano gid man bala ang kabagusan ng natabo? Ano man ang lesson na diri nga nakuha sa magatimbang yang kampo sa sining insidente? Kaya hindi man na magasaway ang traffic enforcer kung wala man sa violation ang driver. However, tinigid na nagakaangay ang ginahimo sa traffic enforcer kapon naging patawagan na dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office. Kada na subong adlaw mo naman ang schedule sa magasawa dira sa Maya Bitaw. Possibly ato bangaya man sila sa traffic enforcer dira kaya ginapatawagan ni Police Major Junji Liba ang ato na suning pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante. 19 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalikan na sa tosing pagapangalaga da dre sa palatuntunan bombohanay big time. Patawag subong nga adlaw dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office ang ining magasawa nga ginasinggitan da sining traffic enforcer dira sa Maya Bias Aquino Drive, Lacson Streets sang Miyerkules sang hapon. At yaman ni subong nga ginafiestahan sa mga netizens. Tunga man actually ang pananawan sang katawhan kung na sino man ginabala ang mayara sang sala. So, ang traffic enforcer according sa kay Police Major Junji Iliba, ang voluntary pa man lang actually ang ilang status. So, meaning, why pagid sila yan nakuha sang city government bilang casual or bilang job order man abi, meaning why pa sila sang may mabato ng sweldo halina sa ato ng syudad bisan na pang pila na ni sila kadlaw nga naga-duty sa dalanon. However, amo ni ang nakuha sini Banwa nga kuan na bala nga video dira sang Miyerkules sang hapon sa sining encounter nanday Reggie De Suyo, driver sang northbound shopping Burgos sang public utility jeepney. Ang yaning upod nga asawa niya man si Joanne Dukay, kag ang pangalan na sining traffic enforcer ginadetermine pa nato na subong kung ipagwa ni sang bitaw or ano man abing mga tikang na dira ang ilang idagdag bato kadre sa enforcer kay let's say abing mga dagdagan nila sang suspension, hindi pa man kay ti wala pa man siya kumbaga sang the employee relationship pa bala sa tunga sang syudad dan sa sining traffic enforcer. Kumusta na subong dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Come in. Marlene, live kita subong sa Bitaw office, no? Kag Ma'am Marlene, wala pa tubtob sa subong. Ining mag-asawa hangin patawag sang ining pungko nga head sang Bitaw nga si Police Major Junji Iliba. Same time, gawlat man kita sang pag-abot, no, presensya diri sang traffic enforcer nga giningalanan kay
Chris Aragon. Chris Aragon, Bomba Arlene. Come again? Chris Aragon. Chris. Chris, ang ngalan Yes. sang enforcer. Yes, Bomba Arlene. Okay. So subong Bomba Arlene, ang samtangga hulat kita diri ang situation diri subong ang atong sini nga mga kauturan nga naga-duty diri sa bitaw ang naga limpyo kagina no kaga of course ang iban gin pang na-deploy naman kung sa diin sila nga dalan naga traffic o naga maneuver dira no sang traffic sa diri syudad sa Bacolod kag ano ta ni Bomba Arlene natinguhaan ta no nga makaistoryahan na gid makita diri makatambong no nga makuha ang side sang isa kag isa. Kambyo na gorong uto kanya Bombo Grace. Yes, posible na Bomba Arlene kay kung makadto di kag nagabiyahe pa man to dapat nakaabot na diri. Oo. Wala pa galing. Subong nang black na. Gatutot na sila na lang. mga yubulig dason mang black. Ati yan naman na yan. Depende naman na sa iya dara bumogresa kaya total aton nga facilitate malang ni naton para nga maibaluan man sang mga kapumuluyo at the same time ti may lesson man sa both sides. Yes. Kung ikaw traffic enforcer dapat aragid ang pasensya. Inaton mo gid ang imo yang pasensya bisan akig na yang motorista. At the same time sa motorista, kung may violation ka man, hindi sila nga ikaw pa yung mga akig. However, inaya normal, ina nga nga katabo, ilabin sa iban pang jutay malang na sila. Nga mga motorista, pero kung ikaw traffic enforcer, kag magpatol ka bala, pierde ka gid. Yes, Bomba Arlene, kay ikaw yung daan, nagadala sang pangalan, no? Hindi lang pangalan mo, kundi pangalan man sang syudad, kay nagatag ikaw sang public service, no? So, ang aton diri, Bomba Arlene, mapamatian ta ang both sides kag matapos ng issue kay tungod man nga nag-viral gid ini, no? Ang ginahambal bala nga ang pasensya dapat dalon mo gid bisan di ka magkadto labi na gid kung ang imo siniya nga obra ara ka atubang sa mga madamong tao kag ang mga katawhan man Bomba Arlene, no? Ang problema man kay kulang man sa disiplina bala nga tawag. So tawon tani karon Bomba Arlene kung mag-abot ang takna sang alas 9 sang sining aga, no? Kung mag-abot man ini ang mag-asawa o kung mag-live-in partner lang, no? Kag ang ining traffic enforcer take hambal ni Police Major John Giliba Bomba Arlene nga ipatawag na liwat ang ining traffic enforcer nga may nagkakaso, no? Sa dalan Ramos o kung sa BS Aquino Drive, Bomba Arlene. Pero matubangay man sila today? Yes, Bomba Arlene. Matubangay sila ang magtimbangan ni? Yes, kaya nagambal si Police Major John Giliba nga magalas 9, Bomba Arlene, matubangay gina sila, no? Patungan yan ang duha, no? Ka magpanig bala. Nason istoryahan kag ibalon gid kung ano ang rason sa diri Bomba Arlene, no? Kaya kung makadto pa dira ang ining mag-partner Bombo Grace. Pero may 36 minutes pa man nga nabili, no? Kasi kung nagapamati man na sila subong, ang aton niya ga-facilitate man lang kami diri ma'am. Subong nang black na. Yes. Nang black na basi may mga na-realize man bala. Kaya tekon na ini ang natabo, may mga leksyon man sa magtimbang man nga kampo. Oo. Sakto gina Bomba Arlene. Hindi niya siling mapatrending-trending kundi importante gid ini, no? Kay kung matabo liwat Bomba Arlene basi bala sobra pa diri, no? Ang subong palang daan tap na una kag gin-invite gid sila Bomba Arlene ni Police Major John Giliba. Nag-affirm ni sila actually. Nag-affirm sila. Oo. Tinaya karon depende naman na sa ila kung mang-Indian sila dira sa bitaw head. Actually, klaro gid sa istorya nay naton mo nga mo ni oras okay na sila. Pero yes. Subong may man na sila dagyapon. Wala pa kay kagina pag-abot ko. May kitabla palabra di honor bala. Oo. Kamo nang istorya nay susnano nga ginabuligan na gani kamo deo.
Pagkagina Rico de Bombarlin, mga 7 a.m. Not to be exact, 7 a.m. waiting for them, but wala gid negative asa subong. Tila naman na. Anyway, mas yung mga na-realize man na sila dara, pero why na to na ginatalakay para sa mga sawangan nila. Or sino man na yung driver, kung kaysa tayo nag-joyride ang inyo yung asawa or mga live-in partner, abay nila dara or kagugma nila Bombo Grace. Why na to ginatalakay para nga itulirarang ining mga kapaltahan sa mga jeepney drivers. Nga kung na kaysa, tapos na bala or nagpula na abe pa kadto diri sa left or madiretso Bombo Grace. Makadto na sila sa lain nga ruta and then magliko lang dito sa unahan. Tiinaya hindi gina tsakto. Kakaramo sa mga nagkatabo dira sa biya sa kin amo ginapirme ng biktima. Ang biya sa Kino Lacson Streets. Yes, Ma'am Berlin. Kay sa mga amo na nga oras bala stress bisang hapon no madamo ginadaraya sang mga hindi taman mahambal nga tanan pero naluga pangawat bala Ma'am Berlin no kay do ka tawhay lang na mo na oras mo so kaso be ang ining mga traffic enforcers sa aton mga pag-grouping adlaw-adlaw may mga tawo na gidira Ma'am Berlin makita mo no ilang mga uniform kag amo na ang reflectorized nga ginasuksok nila mga yes. Pero ara da si Major Liba subong Bombo Grace. Subong Ma'am Berlin wala pa wala kay pa mga alas 9 gid hambalya. Mga ano gora mga before mag-9 ari di siya. Nagkambyo na ni gonong pinsar sang duwa nga ni. Base, Ma'am Berlin posible. Anyway, tila man na ya kinamataro nga. Oo. They are from Cadiz, kuno mo, Cadiz City, Ma'am Berlin. Kagina, tawag ta medyo choppy. Oo, tayo medyo biyahe. Yung gimana mga pilyado dito gimana no sa Cadiz? Oo. Yes, Ma'am Berlin. Ining Disuyo bala nga family name. Sikat gina sa Cadiz City. So, muna siguro dugay. So, base magabot. No? Batayin to lang gid kay base pa lang. So, standby ang beauty mo dira. Oo. Alas 9 mamana ko no ang schedule nila mo sige lang kay may 32 minutes pa man. Kung countdown na ka lang dadanay, Bombo Grace. Yes, Ma'am Berlin, kung di mag-abot, no, in kaso, paanta niya sa pahayag si Police Major Junjaliba, kag ining traffic enforcer. Ma'am Berlin, kung pwede lang. So, advice lang na to na sa mag-asawa, kahit ito talagin na patawag na gimana ka mo dira sa may bitaw, si Kwan na lang ninyo, si Puto na lang ninyo, parang maistoryahan ni bala, sang matawhaya dira. Both parties kaya tiba si kun hindi ni mahusay Bombo Grace and then may rasang dinumtanay balang matabo kang tinapungulay kamo da ka okay lang to tinapungulay pero to sang duwa ka mga jeepney drivers kapon pero kung magdangat pa bala sa medyo malala nga sitwasyon tilain na naya. So kung nagatubangay man na dira o kung nagpasensyahan na willing man yung traffic enforcer yung magkambyo sang attitude gamay patience dapat kining patience is a virtue mo kag hindi na nagakangay para sa isa ka traffic enforcer nga maninggit ka imo yang imong kadutaan sa Bilog Negros. Yes, Ma'am Berlin, they are expected gid permi nga ang ila sini nga maximum tolerance i-apply gid nila whether kung ano man ang ilang mood no ang ginadala. Ma'am Berlin. Sige, balikan talang ka na karon na Bombo Grace. So, thank you, Ged. Yes, Ma'am Berlin, live kita diri sa Bitaw office. Ini si Bombo Grace din Lobato naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Lobaton na manusubang nga ginaistoryahan na Ged ning nag-viral nga video sa ning traffic enforcer si Chris Aragon. Chris Aragon, voluntary, mamalang ng status sa nilabot sa lingon nag-volunteer kabala kay gusto mong mangin traffic enforcer. Ti mapakita nga gila sa kamana sinadara nga sa assessment makuha ka bilang job order casual. Kaya ti amo na ginayan na anaran mo basta magalain na ganis ang administrasyon, it's either ma-retain ang pila ka mga enforcers nga nagaserbe sa dalanon naton sa tinalikdan ng administrasyon or makakasa sila tanan magluwas lamang sa mga regular na ginabalang mga empleyado. Kaya do less than 30 ni gani mo
ang number sa mga regular nga mga employees dira sa may bitaw daw kuan na lang ini sila nag-supervise sa bala sa mga naglain-lain ng mga intersection or sa mga opisina at administrative section na bidra sa nga bitaw dira naman lang ni sila. So, kalabanan, it's either may ma-retain man na duty lang, pero kung sinuto yung napusuan sang bagong administrasyon, tamo naman to ang kuhaon na nila. Balik-balikan na nato ng ining nahitabo bala ang Miyerkules sang hapon dira sa may Bias Aquino and Lacson Streets kung nasa diin involved diri amaning jeepney driver Reggie Disuyo and then iaupod damo ni si Joe Andukay ang traffic enforcer si Chris Aragon. Sige sir, lapos sa sir kay video ta ka sir. Hindi na insakto mo sir. Ginasaway ka tadlong hindi ka na magsabat. Hindi mo ko pagabuyan storya. Naglason man lang sa sir. Kaya mo witness ka lang. Ipos ka na. Gusto nga, na kami sinasabi. Naintra ka! Kasabay ako sir mo. Driver ka? Dahil syempre sir kasi pin naman lang sir. Hindi mo pagtuliraon ba na mo? Sawayon mo! Hindi lang sa sabat lang. Hindi lang sir. Naglason lang sa sir. Hindi na sinasanta ka ba nga madiretso? Kasi tayo ka lang nga nagagrupo mo. Asawa ka, tuliraon mo ba na mo muna? Te, amunin ka na gubot nila. 13, bilang ka seconds daw, 39 seconds. Pero utod naman lang ni actually banwa ang ining video bala kay siguro alin sa panugod man na video ni Joanne amo na lang to nga portion hasta nga nagbiya na dira sa area ang ining traffic enforcer. Karon ang istorya sa niya mo ni. Ang ining jeep nga northbound shopping Burgos bala halin ni dira sa may area palin sa north pagkadto na dira sa may sa may shopping sa Bias Aquino. So syempre ma-left turn ka o galing kay naabutan ni siya sang stop bala sa traffic light. Ginlaksam niya na to sa center lane. Di syempre kung maliko kaya pawala, dapat sa kuana kaman sa may left lane kaman nga nagkuana di amo na ginausoy nimo. Ang yato, center lane ang iyang ginahamtangan sining jeep, tinaalang-alangan na. Ginlaksam niya na to actually ang lane sang piyak. Ginsinyasan na lang sang traffic enforcer kay stop na ang pa-left turn mo. So ginsinyasan siya sang traffic enforcer nga madiretsyo ka na lang bidiretsyo niya na lang ang lakson. Ang natabo, pagabot dito nakatabok na siya, nagliko naman siya dira sa may gas station bala sa may Caltex kag nagabalik na naman sa Bias Aquino kag attempt niya nga magatabok. Di syempre gin katuan sang traffic enforcer gin papara kag gin nambala na di nganti ano nang imubra nga do idigid na ya tsakto kag ina ang violation. Asa na to nagasabat-sabat na kag nagagwa dali sa panitan niya ining traffic enforcer. Ang insidente nga ini nakadangat na girayon sa Igtalupangod ni Police Major Junji Liba and subong banwa maning schedule nila kaga pakadto naman ang kuno sila dira sa may Bacolod Traffic Authority Office. Ang ining meeting nila na schedule alas 9 subong nga aga. Ilang tawon na tanakaron, kabay pang itumanon man ninyo. Also na mag-asawa, kaya total nag-uo naman kamo sa taga-Bitaw. Respetuhon man ninyo si Police Major Junji Liba. Ngamo na ni ang nag-uo na kamo. Nag-uo na kamo para mag-istoryan, kay para matuldukan na ini. Kay basi balakon kwan banwa, maglabutanay bala sa dalan. Kahit subong temporarily anay ginkakas din sa Bias Aquino Drive Lacson Streets ang ining traffic enforcer kaya para malaygayan da siguro kung willing pa man na siya nga magkambyo sang attitude gini pwede para sa traffic enforcer. Ang ining insidente natabo kay mayaraman sang violation ang ining driver. Karon sang natalana na to i-apprehend galing hindi man siya ma-apprehend or matagan isang citation ticket kaya ang traffic enforcer wala man uyat nga citation ticket
Tiyan mo na to, binaslanay na sang sugilanon, nagsinggitanay na, hasta nga nagtaas man ang tingog sining traffic enforcer sa mga jeepney drivers. O kanbisan pa gani may nag-joyride dira sa inyong palangga sa kabuhi, ang ining violation na gidya. So, kung pwede pa man lang hindi na kamo magsagad ka sa bata dira or mabae sa pa kamo, mas mayugid. Ang importante malang na diri ang recognition nga mayara gidya sa nga sala ang magtimbang nga bahin. Kung ginatalakay man ni naton, it's not because nga okay lang or ginatolerar naton ang ini mga kapaltahan, mga violation sa mga jeepney drivers. Kaya kuon man ninyo kag sa hindi kadamo gidyaya sang mga nag-aabuso sang biya sa Aquino kag Lacson Streets. Nga kung maabutan ka na gani traffic light, maliko ka lang dito sa piyak, dason ma-U-turn ka na naman and balik sa imo yang original nga ruta. Amo ginayang realidad. Amo gina nagkakatabo dira sa muna ang intersection or sa ending intersection diri sa Bacolod. Kalabanan, kung gutok gani ang Lacson, ang POJ maliko na dira pakadto sa may Aguinaldo Street bala. Igo na di maglusot diri sa 27th Street pakadto na sa Lacson. Di bala kadamo sa mga moda nga guilty, ang mga guilty sa nga mo sira. Or amo ning paraw sa ginubra ni Disuyo, nagdiretsyo siya sa Lacson, nagliko to siya sa may gasolinahan, tapos balik na naman siya sa Bias Aquino. Amo ginang kalabanan nga diskarte sa mga PUJ drivers. So that is a violation nga dapat na taga na dre citation ticket sining traffic enforcer kung may dala to sila tani nga citation ticket. Galing wala. Wala sila kuno may nadala nga citation ticket although deputized na ni sila sang Bacolod Traffic Authority Office. Sa voluntary status pa lang niya galing. Ang masubo, kung ikaw traffic enforcer, inaton mo gidyang imo pasensya kay ikon magpatol ka gani sa motorista, galala na gid ang sitwasyon, ikaw gidya yang pierde. Ang motorista na yan, sus babaan na yung perte na yan. Gabarak lang. Ti pero nabi, may asawa pa nga upod or kagugma na din na drat. Siyempre babaya mo ginaya galing. No? Babaya, masabat ka na yung hindi mo pa ganaya mapunggan. So, kung ikaw ang traffic enforcer, parang dumon mo gidya perme, kay man nagpaidalom man sila ni nagligad sa seminar. Ano ang mga do's and don'ts? Ano ang dapat mo himuon? Kag hindi mo dapat himuon kung ikaw ang nagadereher sang trapiko o kung nagadil sining mga salawayon kag mayara sang violation nga mga motorista. Hindi ka na pwede yung magbabaanay na ka muna dira, may mga malain pa nga tinaga nga mga mabuhian, nga daw gaguluwa kagidya sa imo panit, ikaw ginayang perde, ikaw gidya nga traffic enforcer, kay ikaw ang ara sa gobyerno. Kung buot, kung may violation, bisan ano pa nang ginawakal nga nandara, kwaon mong lisensya niya, tagan citation ticket, and end of the story. Kung gusto niya to yung mabawi ang niya lisensya, bayad siya, ti ikaw yung ginubra mo malang imo yung trabaho, amo lang na yung trabaho mo, way na baisay, way na baabanay. Kaya subong yung daan, dapat conscious gid ba lang tanan, kag maghalong kagid kay nga, mavideohan ka lang gani, maskin clip lang pila lang ka segundos, nga mo ning imo actuation, tapos kagid. Fiestahan kagid sang social media. Iba dyan nung video nga niya again padala dari sa mo, no? Lapit na 200,000. Kaya mo na ang mga reaction mo na dira, nga salamat to sang POJ driver, may salamat ng enforcer, o kung ano na ninyo, depende na sa inyo pang husgar. However, kung ikaw ang aras sa gobyerno, it's either job order ka man na, or regular kagid ang empleyado, magtitimpi kagid. Punggan mo gidyang imo yang kaugalingon. Kaya once nga magpatol kagani, ikaw gidyang pierde. Especially nga ikaw nag-deal dira ang mga motorista, hindi ka kaintindi, hindi ka pakot sila kung ano mga ginabatyag nila mo. Basi bala mabunaan ka pa na kung mahandusan ka pa na karon naglain pagid ang sitwasyon.
Base ko na medyo kulang-kulang lang ni sa training or siguro sa mga refresher lang man. Hindi man din nato na sila nga bingati makwaan ganyan trabaho ang ining traffic enforcer kaya kapigado man nga daan subong kada isa sa aton mayara man niya tsansa nga magbago, hindi ba? Mayara man tsansa nga magbago. Kaya base ko na hinalian lang bala. Kung nabataas ang imo yung blood pressure, nandan nga kalma lang, chill na bala. Chillax. Kalma lang kay kainit pagdaan sa panahon subong. Di ko magpadala-dala kagidara sa imo emosyon. Nalipatan mo to mga gintudlo sa inyo sa seminar, nalipatan mo tong sa orientation to. Voluntary status pa lang daan ni mga traffic enforcer, meaning patahumon mo ginang imong pangalan na dara nga ikaw ang nagakaangay nga i-hire bilang job order casual isang city government. Di karon pagkitang gilas kada imo ya. Sa negatibo mo pa yung matasan, hindi ka na lang ginamaswelduhan to sa imo nga ginobrahan. Kay voluntary ka palang gani. Hindi ka na abo na siling nga balaya nga dumatsagan mo ikaw yung takiyas ang karutaan sa Bilog Negros bisa sido lang daraya ang imo yung singgitan mo lang ang itodo niya paningadan lamuno niya ang asawa. Control gid. Patience. Kaya mo na ganin siling ni Police Major Junji Liba. Ang ining ang dalando niya, hindi na yung venue, parang nga mag-istorya. Nay ka muna dara kag solbaro nyo na tanan nga mga problema. Hindi na solbar ang problema, ne? Pwede naglala pagid gani. Balikan na nato nagkaroon na dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office base kung matigal man ining pag-istoryanay between sa magatimbang sa ining kampo and ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. 43 minutos sa Banwa na kaligada sa kanang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na mangin nga kaupo data ang opisyal sa Philippine Statistics Authority. Kaya nagligad ang adlaw, ginmando din ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung na pwede pa man lang mapadasig kag mapadali man sa PSA kag Bangko Sentral ng Pilipinas ang ining printing sa Philippine National ID Card. Kaya kinanglanon sa sanuman nga mga programa dira o kon mga ipatuman na naman nga mga policies sa ngaton nga national government kagada na gid sa mga nagareklamo nga kung na pwede pa malang mapadasig-dasig kating iba na diri sobra isa katuig gani nga nagparehistro why man gyapon nagilang nga mga ID card. Balikan naton diri sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio. Luyag mo pala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid makabig nga carcinogen. Minuto sang nabilin antas ang alasan 9 sa aga. Pabalikan na sa ato sa pagapangalagad diri sa palatunturan bombohanay big time sa mga nagareklamo dira ka mga nagahulat-ulata sang inyong national ID. Tinalikdan ang adlaw gin pahayagan ni President Bongbong Marcos nga gusto niya nga dasigon ang production kag nga distribution sang national ID card. Dapat nga matapos na early next year o kon sa first quarter sang 2023. Kay gintalakay ini sa virtual meeting ni President Bongbong Marcos with Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan sang Miyerkules. Kay naka-quarantine pa to siya nagligad matapos nga nagpositibo sa may COVID-19 antigen test. Siling din ni President Marcos during sa meeting nila with the NEDA Director General Arsenio Balisacan, gindiskusyonan kung paano ma-fast track ang printing kag distribution sang national ID card para nga magamit na sang aton nga mga countrymen sa early part of 2023. Kaini ang kinanglanon para sa economic recovery. At least kung mayara na dira sang database, kag kinanglandon na bala ang ID, isa lang gid ang ipakita sang aton ang mga kauturan nga ining mga benepisyaryo. So, essential, especially sa may banking system, kag pag-set up sang mga negosyo, although ay pag-inaplastar kung paano siyang amo ginaka-importante o kung ano abi ang gamit sina. However, para kuno sa credit system, this is important. Apisar pa nga tiamo ni ang pila ka mga reklamo nga wala abi na dira sang signature sa ato ng national ID. But kung ikaw man lang ya personally ang nag-presentara sina, that is enough proof sa imong identity. Sa piyakalinya upod nato na si Sir Luisa Gonzales, ang Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. Sir Luis, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, no? Kag mayong aga man sa imong tagpalamati sa sining aga nga programa. So, sir, kumusta nagiba ni ang registration ninyo para sa national ID? Mga pila na lang ka percent ang nabilin nga wala na rehistro sa province? Okay, sa subong Bombo Erlin, no? Kag sa aton mga tagpalamati, ang aton provincial level subong registration ara nakita sa mga 70+% sang aton mga target nga inog-register, no?
Actually, ang actual naton nga figure subong maara na kita sa 2.2 million ang na-register na sa province, no? Kag ina siya nga figure, bali uploaded na natanan siya sa central office. Okay. Ang bilin, sir, mga pilan na lang. Pilan na lang ka gatos kalibo. Bali, since ang aton Negros Occidental, including Bacolod nga population, total of more than 3 million, no? But inang total naton nga population nga more than 3 million, included na daang 0 age up to 4 years old. Kaya ang aton gina-cater subong sa registration naton, ara lang sa 5 years old and above. Okay. So, ang 0 to 4, hindi pa gid na sila ya, sir, marehistro? Oo, wala pa na siya. Kay supposedly, ang 0 to 4 na, ma-register na siya naton if ang iya mga mothers, ang mga nanay nila, may ara na ginauyatan nga ID. Kay temporarily, amo na ang igamiton anay sang sina nga age bracket. Kay ang aton nga, kay ina sila nga mga registrants, dapat may second ano pa na sila sa pagkuha sang ilang mga biometric. Oo. Kay based sa study, ang galiwat pa ang mga fingerprints ng kabataan kung ara pa lang sila sa 0 to 4 years old. So pag abot sa 5 years old, ikuhaan naman na sa liwat sa biometric nila. Ang bilin subong, sir, may 500,000 pa ni. Kung imugid siya o kung imugid siya tanawon, kung 2.2 million pa lang ang aton na register, ang aton population is more than 3, maybe more than 500,000 pa ang aton register. Okay. Ang Bacolod, yes, sir, may data kita. Ang Bacolod City, daw, ara naman sa more than 50% ang na-register sa Bacolod City. Kaya ang amon figure nagapakita nga more than 300,000 naman na-register sa Bacolod City. Kay sir, mga sobra malang 600,000, sir, no? Ang yes, population. Population naton sa Bacolod City sa as of May 1, 2020 naton nga census of population, ara kita sa 600 plus thousand. Pero kumusta subong, sir, mga nagakadto sa may registration centers? Kay ara naman kamo gani sa mga mall eh. Medyo damo-damo pagiman mga nagakadto abi para nga magparehistro. Yes, Bombo Erlin, ang aton mga registrant subong diferensya na gid man siya, no, sa aton nga pag-start sang una nga daw kami sa registration center namon daw gina-control lang namon nga para nga makiter sila tanan, but subong hindi na gid man masyado kadamo. At the same time ang amon nga strategy subong, kami na ang nagakadto sa mga barangay, Bombo Erlin. Kay may ara kita nga nakita nga sa during the time sang registration naton primero, hindi pa to pwede kagwa ang aton kabataan nga below 18 years old, di ba? Yes. So sa subong barangay ang amon nga pag-register, kung kisa gani nagapurok-purok na kami, no, kay para lang gid madabot namon. At the same time ang aton mga senior citizen nga daw hindi na gid pwede makagwa sa ila balay. Oo. Kami na lang nagapalapit sa ila. Oo. So sige na ni subong, sir, sa mga kabanwahanan. Yes, ongoing pagyapon ang aton nga registration, no, sa step 2. Kay ang ginatawag naton nga step 2 amo nang pagkuha sa aton mga biometric kag ang iris scan kag ang aton nga final nga picture para sa aton ID. Hangari naman diri, sir, sa syudad, pwede gid sila makabisita sa mga mall. Anong ka mga mall, yes, subong, sir, ara ka mo? Oo, ang aton mga mall may ara gyapon kita ginabilin nga registration kit. At the same time, ang last July 11, nag-request si Mayor Albi Benitez nga butangan ang NGC sang isa man ka kit. So nagsugod kami sang Monday. May ato naman dito sa NGC kung may mga transaksyon kamo sa NGC sa aton mga tagpalamati, pwede gid kamo dira makaparegister kung wala pa kamo pa-register. Dasig man lang abi, sir, siguro maximum 10 minutes tapos ka na eh. Yes, Bombo Erlin, kadasig lang sina basta ang aton nga mga ang registrants naton wala man lang problema sa ilang mga fingerprint bala. Oo. Kay kung kaisa dira siya nagadugay pagkuha sang biometric, kay kung may ara kita mga utod kung kisa nga daw ang ila fingerprint daw hindi na masyado ma-read. Oo. So amo na lang sa amon dira lang kagadugay, pero kung sa iba niya mga picture niya daw wala man.
medyo panas bala sir. Imo amo fingerprint na do siya, man oo, medyo oo. mabulubudlay. Pero kung okay Oo. man lang ang iris scan na sir, dasig man lang siya eh. Ang iris scan kung kay siya gadugay siya kung inang may mga tanaton bala may mga katarak amo na Okay. siya, no? So dira kung kaysa ginatinghuan man sa aton nga operator Mhm. nga makuha gid ang iyang iris scan nga ano ni nga feature. Okay. Sir, ang distribution niya subong, may data man na kamo kung mga pila na abi ang na-deliver? Estimated data nga ang nag-abot na diri sa aton sa the whole Negros Occidental actually ara na kita lapit guro sa mga milyon na kay isang last December pa lang mga 600,000 na sobra ang nag-abot diri. Okay. Ang aton lang nga isa ka na-observe Bomberly, no? I-ano ko na lang diri sa imo programa. Kay personally nag-visit kita sa mga barangays and no other than Undersecretary Mapa nakaupod sa barangay nga may na ginabilin dito sa aton nga PhilPost ang mga IDs naton. So actually sa by Monday ma-meeting ang nationwide si Undersecretary Mapa parte sa dira. Anong problem, sir? Why sa may nag-claim sang ginabilin sa barangay? Ang aton sina ang instruction during sa aton registration nga ginpabalo naton ang aton mga registrants nga ang delivery sang inyo ID sa PhilPost na, no? Okay. So wala kami nagambal nga ibilin sa barangay but ang among ginambal nga PhilPost na ang in charge sa distribution sang ID kay ara na sa aton nga guidelines during sang implementation sang national ID nga ang PSA ang ma-register, ang PhilPost, ang Bangko Sentral ang ma-print, and then ang PhilPost ang in charge sa delivery. Oo. So, sad to note, nga personally, I have been last 3 days ato ko sa District 6. Kag nag-try ako visit man sa mga barangay naton, kag may nakita pa ako nga mga ID nga nabasa pa sang baha during sang December 2021. So, which means nga ina siya nga mga ID ara na sa postal sang wala pang baha. Kaya nga December pa to, nabahaan sir. siya. Oo, December, di ba ang aton ang audit is December, no? Yes. So, until now ara pa siya sa barangay kag wala pa na claim sang aton nga mga registrants. So, ang problem, sir, ara sa PhilPost nga ginbilin nila sa barangay kay dapat idulong di ba na, sir, sa balay mismo or sa imo mailing address? Yes, supposedly amo na siya ang sa amon man pagkabalo sa amon sa provincial level sa amon pagkabalo based sa instruction man sa amon sang amon nga central office, amo na siya ang matabo. However, basta ginbilin na dira, sir, sang taga PhilPost para dira na lang kuhaon na bala, hindi na sila magpamalay-balay kasi syempre kadamo gid man mo. So, pwede na Yes, guro mostly, mabisitahan sang mga pumuluyo ila barangay hall. Mas mayo guro, Sir Luis. Yes, ma'am. Actually, ang Buberlin, ang kuan, ang aton mga barangay nagatingho man, no? Nga ma-disseminate nila ina sa tag-iya sa mga ID. But sa nakita ko, personally, kung layo ang tag-iya sinang ID, may tendency nga either dugay niya makuha or basi hindi niya makuha kay tungod basi hindi man siya ka permigin niya makadto sa barangay lalo na ang mga barangay naton sa Negros Occidental tama kadalagko kag spread out ang tanan-tanan nga mga tawo. Okay. Mayar ganin diri, sir, viewer namon bala siling nya kadwa na kami magkadto sa PhilPost hambal nila sa barangay makadto. Kaapat na ko magbalik-balik sa barangay wala man gyapon. Ano giman kuno, sir, ang sistema? Actually sa subong Bumbo Erlen kung aton siya tanawon ibase naton ang na-print nga ID kag ang registration naton nga figure kadako gid man sang discrepancy niya, no? Kadako sang wala pa silingon kadako pa sang wala pa gid na print nga mga IDs. Okay. Ang ina siya sa aton nga mga tagpalamati nga wala pa gid nakabaton sang ila ID. Hindi lang mo mag-worry, no? Kay ina siya subong amo nang ginatagaan gid atensyon sang amon nga head office didto nga mapa-expedite na siya ang ang printing kag ang distribution sang ID. Actually may ginaplano subong ang opisina nga basi maka-create sila sang alternate sa physical ID samtang ginahulat sang aton nga mga registrants para lang nga magamit nila ang ilang national ID sa
sa any transaction nga ila paghimuon. Okay. So meaning sir, mas mayo naguro masapol ninyo man ang mga taga-barangay, mga barangay officials nga once nga may ID na dira nga na-deliver sa ila, kahit mas mapos man gid para sa field post, ibilin nila sa barangay hall, i-notify giguro nila sir dayon ang ining residente. Kay paro sina tipila na gali ka bulan dira, way pa nila na claim ara na gali ang ID, way ka baloto ang ina nga individual. Yes, Bombo Erlino. Dapat makabalo gid dayon ang mga recipients yang sina nga mga ID. Kay kung nagstay na da siya sa mga binulan na sa barangay, daw medyo na siya kag ang actually kami ang receiver sang tanan nga reklamo eh. Oh, no? Correct. Kay why kuno na deliver ang ID ang PSA ang wala pa Japon PSA ang nagobra sang ID. But to inform sang aton nga mga tagpalamati ang processing sang aton nga ID, bali halin diri sa aton sa provincial level na in charge kita sang registration. Gin-upload na siya dito sa central office, then may mga processes pa na siya nga ginahimo dito man sa back end kay tungod nga hindi man gusto sang aton nga gobyerno nga ina ang ID mag-duplicate o kon basi pila ka number ang ma-assign sa lain-lain nga tawo. So supposedly unique ang ID number sang kada isa na sa aton. Kay bentaha actually sir kun sa barangay hall man ginila to di dulong atis makatipid bala sa pamasahe ang aton nga mga kauturan. However, ang kulang lang gid dari ang pag-inform lang gid sa individual nga ara ng ID niya. Yes, isa man na siya ka kay ti kun aton tan-awon sa mga barangay, not all the time ang mga pumuluyo gapalapit man sa barangay mo. Correct. So amo na siya nga kung hindi sila ma-inform, wala gid sa kabalo nga ara na dahil ID. Kay di ba sir may ginatag sa aton nga stab nga kung idulong sa imo, ipakita mo na ang stab. Amo pa na siya Bombo Erlin, no? Dapat kung mag-claim sila sang ID nila, dala gito nila ang ilang transaction slip during sang registration. Okay. Kay amo to siyang makapamatuod nga iya gina sa ID ang nagabot. Oo. So kung sa barangay naman niya sir, ti kilalahi man mga tawo dira mo. Kung may hindi man niya wag kilalahi ti jutay man lang. Pero at least tapos sure ka ba lang nga siya ginayang tawo nga na? Yes, oo. Tapos Bombo Erlin sa barangay naman, wala man sang resources masyado man ang aton barangay nga maglibot sa tanan-tanan ng mga tao, no? Kay kung kaisa may iya man sila mga responsibility nga ginaobra adlaw man sa barangay. So unless nga makahimo ang aton barangay nga may tao nga malibot sina sa mga tag-iya. Ang iban ginapaagi nila sa mga BHWs. Oo. Nila, oo. Pwede gid na siya. May bentaha man ni Sir at least meron na sang order si President Bongbong Marcos nga ma-fast track ang production and then ang distribution. Kaya tiway naman problema sa parts sang registration mo. Yes, Bombo Erlin, no? Kag ang isa pagig nakahamper sang aton nga processing sini kay nadumduman naton sang last year 2021 nagka-problema gid ang Metro Manila sa lockdown. Daw kapila gid ka basis na lockdown wherein nga ang mga tao nga naga-duty daw hindi 100%. Tapos daw kalabanan sa ila skeletal hindi mo man siya mahimo nga okay lang sa tani kung obra nga pwede mo himuon sa work from home, no? Oo. So amo pag na siya Bombo Erlin ay isa naka-apekto sa aton nga delayed. Wala-tulaton lang gid na sa mga kotoran naton pero ang importante gid subong sir sa mga way nakaparehistro anong obrahon nila Sir Luis? Yes, Bombo Erlin, no? Sige na-encourage kita aton tanan ang aton nga mga pumuluyo nga wala pa nakaparegister kay ang iban naghambal hindi sila magpa-register kay wala pa gani ka inabot ang mga ID. But kung mag-abot na kag ma-expedite na ang delivery sang IDs kag ikaw wala pa register, wala ka kay sa hulaton nga ID, no? Di ba, Bombo Erlin? Correct. Tapos sa base kay sang last July 7 ari diri si Yusik Mapa naka-meeting siya man sa kay bago naton nga Mayor Albi kag didto man ginano man ni Mayor Albi ang kung paano niya gamit ang national ID sa iya nga priority project. So Bombo Erlin ang para sa taga Bacolod gina-encourage kini Mayor Albi nga magpa-register tanan kay base amo na ang iya basihan
whatever nga mga proyekto ang iya pag-obrahon sa kada barangay sang Bacolod. Isa lang nga binaya sir ang ID nga kinanglanon mo. Proof na gid sang imo Yes. identity. Yes, Bombo Erlin, no? Actually, diri sa amon subong sa PSA, diri sa amon nga provincial office, kung may ara ka na sa national ID, nakabaton ka na sa national ID mo, kag mag-process ka diri sa ang imong document nga si birth certificate, marriage contract, or ano man yung klase document kay imo kinanglanon nga halin diri sa amon, ginatagaan namon siya priority. Kay ginatry namon man nga ang mga ID nga ila ginauyatan, gina-verify namon kung authentic bala ina siya nga ID. So far daw wala pa gid kami sa nakita nga ID nga fake. Okay. So pwede gid sila sa mga kakadto sa barangay or sa mo nga mga mall sa nasiling nga tana kay dasig man lang magparehistro, hulat-hulaton lang gid nila ya ang delivery. Para nga hindi na nato ni paghulaton nga let's say abi Disyembre ka pa ya maparehistro kay ang distribution 2023 pa man. Kung mahimo naton subong hulaton ta pabing buwas. Yes, Bombo Erlen, no, amo na siya ang amon gid nga man nga ano kay sa subong na observe namon dako gid man ang ginubo sa amon mga registrants no kay number 1 nabilong kita sa first 32 provinces nga nag-implement sa national ID. So amo na nakaabot na kita sa more than 2 million. Kaya ang iban nga mga provinces nga naulihi ara pa lang sila, wala pa sila gani nakatunga-tunga sang ila mga targets, no. Pero sa mga makalabay naman sir sa PhilPost office, pwede gid nila didto ma-check nila to kung ara ng ID nila. Kung wala pa, yes, wala gid. Oo, pwede gid Bobo Erlen, no, sa mga kung may ara sila nga malapit lang sila sa PhilPost office nila, pamangkot lang nila sa in charge ang PhilPost kay may ara man na sila listahan sa nag-alabot ng mga IDs. So, sir, example, ang mga taga-Panay, diri sila yan nagparehistro, syempre diri man i-deliver? Depende na sa Bombo Erlen, no, kung anong permanent address nga ginbutang niya dito sa iya pagpa-register. Permanent address. Oo. Kay kung permanent address ang iya ginbutang dito, amo nang ginabasihan sang delivery. Okay. Sir Luis, thank you gid sir ha sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod and salamat gid for being available sa amon all the time. Thank you Sir Luis. Saliwat mayong aga sa imo. Yes, Bombo Erlen, salamat man sang kahigayonan niya ginhatag mo man sa ako, no, kag at least bisan paagi sini nga programa, I know nga kadamo gid sang nagapalamati isni kun aga. Ma-inform man ang aton mga kauturan nga wala pa nakapa national ID. Kag by the way, Bobo Erlen, kay may ara pa ko gyapon nakasugata, inabalang nagauyat pa sang appointment slip nga during 2020 kundi naglibot kami balay-balay sa mga low income family. Ang iban wala, abi nila amo na siyang final, hindi pa, no? Dapat makadto gid sila sa mga registration center kag mapakuha sang ila biometric. Oo. Kag salamat gid Bombo Erlen, kag mabuhay ang imong programa. Maraming salamat kaya Sir Luis Gonzales ang aton na Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. Kaya amo na ning ginabando sa bang niya President Bongbong Marcos kun mapadasig man lang ang ining production kaga sa bang man ang distribution nga pahinayan paabi. Kaya temo ning ginareklamo kaga gusto man lang naton nga kadasig sa mga transaksyon sa gobyerno. So sa pagbuligay dira sa PSA, Bangko Sentral ng Pilipinas and PhilPost mapadasig ang registration, ang production, and then ang distribution. Kaya magamit ini sa pila ka mga programa, at least may ID ang kada isa bala. May ID ang kada Pilipino, kaya kung nakaisati, gina-require gini siyempre ang valid ID as proof nga ikaw gid man na ang tawo nga ina nga example nabi may releasan sa nga muniya nga kantidad or may kwaon na kaabing kwarta or ano man nga transaction mo na dira sa mga financial institution, kinanglanon gid ang proof ang tawo nga nga nagatransact is the same person sa ara sa may listahan. So kung national ID nang imo yang ginauyatan, bastante na nga proof nga ikaw gid man na ang tawo nga nagatransact. That is enough proof sa imo nga identity.
amo na ang ginapadasigan kay isang 2018 ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte ang Philippine Identification System Act nga naga-establish sang single national identification system sa tanan nga mga citizens and resident aliens sang pungsod. So, kung way pa kamo dira nakaparehistro, magparehistro na, mag-check ka mo dira sa inyo nga mga barangay officials base kung may ginabutang nga dira nga satellite registration center ang PSA or magkakadto ka mo mismo sa mga malls diri sa Maya Bacolod. Kaya ti kung kaysa na nagalagaw-lagaw wagid man hapitan na lang ninyo kay kadasig man lang magparehistro. Inita na pagulaton ang last week or last day based ang registration para nga magpadulong kamo sa mga registration centers para nga malikawan na itong manyana habit bala buwas na nga. Pero man sa maya voter registration na wala ti subong mayo gid nga patimaan kay samtang badugay pa ang deadline kadamo naman sa mga nagapila dra sa COMELEC. At least kung hindi kaya maakomodar subong, balik ka naman buwas. Kung hindi ka maakomodar buwas, balik ka naman pag sunod adlaw. Mera kaya sang bastante bala may ligwa pang imo time para nga makaparehistro. Tiyan mo manin diri sa may national ID. Sa mga barangay officials naman nga may nabaton kamo dira nga national ID sa inyong mga constituents from PhilPost, kindly inform them para nga makuha na nila. Sa mga dugay naman yung nakaparehistro, pwede ganin yung malabayan ng PhilPost. Basi may lakta na kamo bala one day, labayan na lang ninyo PhilPost basi araan na ang inyong national ID. Just shot naman ito sa nakaligad sa taklang alas San Nueva sa aga, lupad katadanay padulong sa Singapore. Ato na dito nagpaamulya ang presidente sang Sri Lanka nga naglaya sa ilang pungsod kaya hindi naging kagwanta sa mga protesta sa mga pumuluyo ng mga gutom ka mga akig. Batigan ng Prime Minister to subong ginaparesign man. Sa nagabot na from India, dito ni nagkadto halin sa Sri Lanka, nagpa-India, wa ito siya ginbaton si President Gotabaya Rajapaksa. Nagpaamulya siya sa Maldives, halin sa Maldives, nagkadto naman sa Singapore. Pagabot niya sa Singapore, dito na siya nag-submit sa iyang resignation letter. Kung isang pinakaulihing balita subong sa Singapore, sa piyakalinya Bombo correspondent Mercy Saavedra Kakan, live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga Bombo Erlin, kag mayong aga man sa tanan nga tag palamati sa kag viewers sang Bombo Radio Bacolod. Good morning ma'am. Ano mga nagagwadra sa balita sa inyong media? Ano gyud man ni kadugay dira magatener si Sri Lankan president? Actually, kagabi siya nag-abot about 7:17 p.m. Ang sakyan niya is Saudi Airlines from Maldives. Okay. Tapos, ang iyang classification, ang entry niya is special, bali private visit, bali like tourist only. Okay. Wala principal nga kung how long siya magstay diri or may plano pa siya to go other countries. Why pa na butang niya. Wala nakabutang ma'am kung ano siya kadugay no ang duration abi sang pagtiner niya dira. Wala man nambal kung ano siya kadugay diri sa Singapore or may plano pa siya nga other option niya nga makadto sa ibang nga country. Sunod, wala siya nangayo sang asylum sa Singapore government. Kag wala man siyang plano ang Singapore government na maghatag sang asylum sa iya. Okay. Bali ang pag-abot niya dira ma'am is state visit manigyapon. Kati pag-abot niya dira presidente pa man siya mo. Pero nag-submit na siya sang iya nga resignation. Pag-abot niya dira. Pero private, ang iya nga visa diri is tourist private visit. Tourist and private visit. Pero mamula diraya sa mga nagprotesta kay dito sa Maldives ya kanamo gidto gyapon sa mga nagsugata sa yasang protesta mo. Although damdamo diri Sri Lankan nga mga permanent residents, Singapore residents, kagdamo man isang mga worker nga Sri Lankan.
Wala siyang protesta kasi na before siya mag-abot diri, nag-announce na nga daan ang police force nga avoid sang mga protest kag mga rally-rally kay hindi na against the law sang Singapore, hindi na allowed ang mga gatherings na like rallies and protests. Okay. Malana sa mga Sri Lankan residents diri kung ano ang law sang Singapore, siyempre sundo nila ang law sang countries na kundiin sila. Oo. So, gin-stop sila ya, ma'am. Oo, wala siyang nag-protest. Nagtanaw lang sila. May ara nga last night, may ara nga mga Sri Lankans nga actually they are Singaporeans already. Tapos may mga families pa man sila nga nabilin dito sa Sri Lanka, and then affected man sila sa katabo sa ilang countries. Nagambal sila nga ang coincidence lang nga ara sila sa airport kay may dulong sila, may ginsugat sila, pero actually wala sila, hindi man malikawan nga nagtanaw sila nga sinabala nila nga maabot ang presidente isang Sri Lanka. Pero wala sila balak na mag-protest. Nagambal sila nga they are lucky enough nga they are ready sila sa Singapore, they are safe and stable sila sa ilang kabuhi. Makabulig sila sa ilang families dito sa Sri Lanka ba. Oo. Pero ang gintinira ni Mama sang presidente, gin gwardyahan man. Hotel ni, no? Ang gintinira niya. Hotel siya pero wala siya sang special treatment nga it's like ordinary person lang. Oo. As a private person, abi. Ang nagbisita dara. Personal guard, wala man siya gin-treat nga special nga kay because nga President of Sri Lanka siya, wala. Nang ordinary, wala man kani gin-reveal kung sa diin siya nga hotel nagstay and how long. Okay. Kay asawa niya malaning upod niya, and then duwa ka mga bodyguards mo. Oo. Wala man siya may personal bodyguards man siya, pero wala, ang entry nila is really visit only. Okay. So, hulat-tulatan lang ni naton kay daw nagalangka-langka ni subong si President Rajapaksa sa India. Abito ay siya ginbaton mo, so nagpa-Maldives siya. Halin sa Maldives, nagkadto naman na siya dira sa may Singapore. So, hindi siya matagan asylum kay wala man siya nagpangayo gani. Oo, wala siya nagpangayo sa asylum. Kag ang Foreign Affairs ng Singapore, Ministry of Foreign Affairs, wala man siyang plano nga hatagan siya kay ginbaton lang siya as visitor, pero wala sila sing plano nga ihatagan siya ng asylum kay sa ibang nga countries can reject siya ganit. No, for the sake lang ng respect sa personal na ang person want to visit your country, sige baton siya as visitor. Okay. Ma'am Mercy, thank you, Ma'am Hasining update, and pabulubantay lang kami diri. Ako na din man next nga katuan na sini, although nga hindi nagiman na siya presidente subong, way pa lang galing yan formally nakasumpa ang mabulos sa iya nga presidente sang Sri Lanka. Ma'am Mercy Saavedra Kakan, thank you sa time nimo diri sa Bomboradyo Bacolod, ma'am. Saliwat mayong aga sa imo. Salamat man, Bombo Erlin. And gikan diri sa Singapore, Mercy Saavedra Kakan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kaya Bombo, correspondent Mercy Saavedra Kakan na direkta sa Singapore. Kaya dito nagpaamulya na naman as private citizen and tourist na lang. Ining si Sri Lankan na President Gotabaya Rajapaksa. Pagkatapos nga naglayas na sa may Sri Lanka, kaya hindi mo na mapaggarang ining mga pumuluyo, bala? Ano mga pumuluyo nga kadugay na nagreklamo, binulan na, tinuiga na gani nga nagreklamo bato ka sa gobyerno. Why man siling gabi nga mayara sang shortage sang pagkaon
pero kamahalanggid. Kamahalanggid sa mga balaklon bisan na gani ang petroleum products nila to, ang diesel nga gasolina kung adre sa aton i-convert mo sa Philippine peso taga 300 ang litro. Amo nang why naman lang sa mga opisina ng kalabanan, iba na drati work from home at the same time mayara sang pagalimit na lang bala so sang pilahay nga daan sa mga pumuluyo nga nagatuyo nga magbakal sang fuel or pagkaon manabi kadugay kalaba ang iba na ganito nagalain ni mamatyagan nila kaysa kainit nga daan kadugay ang imong pila nagakalipungan ang iban. Ang public transport syempre nagaginutok kay bisan mayra pa ikaw sang kaugalingon nga salakyan kinahanglan ibilin mo gid ni siya. Kay why man ikaw sang fuel nga mabakal. Kada mo man sa mga kotoran naton nga mga Pilipino, hindi man sila magdubo sa 1,000 ang ato dito sa maya Sri Lanka, kalabanan na din sa ila nakapamana sang Sri Lanka nga local and dito na nag-star. So nagalaom na kitang mahatagan man isang atensyon sang gobyerno kamabuligan na sila dito parang at least bisan na paano bisan bakalan nila dadrasang pagkaon samtang nga recover abi sila may pamiyan na piyan kay ang ini nga sitwasyon sometimes ma-experiensyahan giban sa isa ka pungsod pero makabango na gid kung mabago or bago naman ang ilayang presidente basi kon mayara sang pilaman ka mga programa na diri at least maligwat kay basta gutom na gani mga tawo chaos gid ang iya resulta. Kita mo na yun naging sulod sang mga pumuluyo ang presidential palace. Gan-enjoy nila to mga harianon nga mga hiligdaan, mga gyms ang presidente, ang swimming pool, pagkaon na to, kutob sa makita nila nga pagkaon, di syempre bululigan nila luto kaya parang salbar man ang ilay ang tagsa ka mga sulok-sulok. Tiway ka na may mahimo. Ti kon ikaw wadra ang tropa sa gobyerno, way ka naman sang masiling biyang pagtiruhon mo din sila kati way man sa may nag-order sa ila kay naglaya sa manang presidente. Kag bawasi ko pala reho man lang pati gani ang tropa sa gobyerno gutom naman tinaya basta chan mo na gani nagasugod ni kay kabaliban. 27 minutos sa Banwa ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagkabalikan naton, istoryahan naton na yung delisting bala sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino program. Kay subong mo na ning gina-review sang DSWD nga ang aradra sa listahan amo gini dapat ang mga nagakaangay. Kahit ko na kaysa ang iba na dra mga sarang-sarang man hindi na dapat dre kwalipikado and then iban na ginabmaton nila nga kwarta ginatong age nyo man lang. Kaga hindi mabotanga sa husto gid balay nga purpose niya ang ning ayuda nga ginatagtag gukon ginadistribute sang aton nga gobyerno through DSWD. Sa pagbalik sang Bomohani Big Time, base okay na karon dra sa may Bacolod Traffic Authority Office. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kun subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapilang ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Big time. Maya pila ka mga concerns mo kotoran nato na dre para sa national ID. Nailang gida. Okay, sige, sa Monday sa barangay gina-deliver tapos gina-post lang sa FB sang barangay mga names ang nagabot nga ID. Mas mayo man sa mga barangay official sa bala, pwede nyo gini ma-replicate ang ining ginaobra sa iban nga mga barangay nga gina-post sa social media kay isubong nga bala bisan na gani naga-bantay ka lang sa nga maya sa kaumaga sa may humayan mayara sa nga Facebook kay kalingawan mo no. Di kung inyo nga barangay mayroong Facebook page or Facebook account, pwede nyo gid ma-check adra sa inyo nga barangay or sa post nila kay mabutangan nila ang mga pangalan. This mga tawo nga ni pwede na ninyo ma-pick up diri sa barangay ang inyong national ID. So, mayo gid na siya. Okay, follow up isa na katuig. Okay, ako nga ni sobrang namin sa katuig man gyapon nagabot sa subong. Ako sister ginagadto nagida field post kaya na pero hindi nila pag-release kayo laton lang kuno nga idulong sa ilang postman personal. Ay na naman taga field post kani man. Sige, check ka ta na dira sa field post. Mayo na gani nga dira na lang gituod na ginakuha sa inyo nga no pagidabi ang aton nga mga pasikot-sikot sa dira. Nabaton ko na akong field ID pero wala gin deliver sa amon balay aralaman kami sa proper kaya gisan lang kabangga. Gin kuha ko personal. At yung ari ganyan kay Sir Carlo gin kuha niya man dito pwede man. Kaya kay isa nga niya way na ginatag ko nung iyang ID kay Sir ni Dormad. May sa digdina ka question ara na akong ID kaso sa laang birth date paano na himuon ko. Okay, sa kay Ma'am Leonor nagligad na nagabiso diri ma'am ang PSA hulat-ulat lang gid kamo danay kung ano ang instruction na nila para sa sining may mga sala bala, may mga clerical error sa inyong national ID. Kay subong ginatagan sang importansya, ginauna, gina-prioritize ang inyong pag-register at the same time ang distribution. So sa sunod nga quarter, nagabiso naman ni nagligad ang NSO mismo or ang PSA mismo nga i-akomodar ining may mga sala dira sa inyong ID. For example, 1 letter abi sa imo first name sala, 1 letter sa imo last name sala or mga amo sina. Imo nga address may sala na dira nga 1 letter or sa imo abi nga birth date and iban pa nga mga personal information mayara sang sala mapagwa sila sang advisory kung ano nang imuon ninyo sa may last quarter sang 2022. From Jaret ang national ID ni Samon ginahatag sa barangay ang barangay ga post. Sige, amayon ko mailog sa nga iba nga mga kabarangayan ang amuning style bala sang iban nga mga barangay officials kaya ti subong nga hapos sa manang basara sa social media.
Speaking sang social media, kundi nag-viral ni kapon ang ining balikan ko lang ni Blagamay. Dali lang gid. Ay ning traffic enforcer lang nga si Chris Aragon. Karon nag-istorya na sila dira sa Maya Bacolod Traffic Authority Office. Ang ining clip, Sir Chris, gin-post ni naton sa Facebook. Hindi man niya siling ang gapakamalaot agad sa imo. Gin-plastar ato kung anong natabo. Kung matag ka statement, hatag ka. Kay bukas man gada diri. Sa ngalan sang patas nga pagwaragwag, amo na nagkadto kami dira sa bitaw para nga makuha namon sang side ang ining involved nga mag-asawa kag ikaw man kung gusto mo. Pero kung hindi kaya, hindi naman ka mapilit. Kung hindi kaya magpa-interview, imo na na ya. Imo naman na desisyon. Kung pa-interview ka, bisan isa pa ka oras, yatag ta sa imo, yatag ta. Para lang nga makatag ka sang side mo kung inaya willing ka. Pero kung hindi kaya maghatag statement, alangan man na yung bingaton naman ang baba mo para maghambal ka. Why na niya pilitay sa aton? Imo na yung kinamatarong. Kung mahatag ka statement, go. Record ta. Bisa may itsura mo pa gani mo. At least makita rin ka rin ng kagwapuhon mo. No? Kung pwede man lang gani makatag ka statement yung ni kakiga para nga enjoy sa pumuruyo ang imo kang gwapoon kay nga worldwide na kita subong Chris, worldwide na kita. Hindi lamang taga Bacolod mga kita sa imo, hindi lamang taga Negros, hindi lamang bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan mga kita na sa imo kang gwapohon. Di kung willing ka na magatag, pukuan ka namon video at the same time ang imo voice clip gusto mo pa gani, live pa gani, pwede gid. Kita daw ga ibubunot kagin nga ginbutang ni naton sa Facebook. Kung ikaw nga traffic enforcer or sino man dira nga empleyado sang gobyerno, kung hindi ninyo gusto nga maamuni kamo, mavideohan kamo kay nagtinunto kamo, o bera kamo kapaltahan, perform your duty sa gusto. Di mo gali gusto mang-viral kang nag-amu ka to. Di imabasol mo ning mag-asawa nga kay importante subong alert gid kita ha. Alert. Kuha gid ebidensya through video or photo, mas mayo pag gani kon video. Kaya kung photo, ang balang gin-edit lang ni or ini gibalang kabugusan, gibalang nga natabo. Dapat ang kamera ara gina sa may home screen. Tanya na ko isa ara sa may ano tawag gani sa nimo mo Kriso? Up drawer mo bala. Kundira, daw ka daw ka atrasado. Dapat ang camera ara gid sa may sa may sagwa gid bala sa menu gid bala sa menu gid bala ya sagwa. Para nga kung may natabo, automatic i-click mo lang daw sa video ka na. Para nga alerto. Okay? Di kung ikaw dara traffic enforcer nga nakuhaan kaya video kag in-post naton nga nagkuha sa mga naglain-lain nga mga reaksyon, hindi mo kami di pagbasulon. Pwede mo man tumabasol lang ng video, imo na ya sala. Kaya nga, ang upon mo gani, perte man niya kakalmado, ikaw ya gaguluwa kagidya sa imong panit. Nangakig kagidya nga, pwede man lang mapatagan, okay sir? Hindi mo na din sa liwat pagliwaton, kay subong wala pa kami citation ticket, pero kung may citation ticket na kami, tapos kagid. Kung may upod gani ka mo, dara nga malapit lang man dara sa area, nga to siya, may citation ticket, ato siya, pwede man lang ganin yung maradyuhan at tawagan ninyo din ay kantuan ay dibi kay may kuwanan kita dire. May halatagan kita dire citation ticket and amo na tapos ng sugilanon. Ning mawal dati kapag daya imo yung kagsubong nga ara ka nag-viral ka sa may social media do kami pa diyang imo tudluan. Kabalo kami ni sang amon trabaho. Ikaw daw ubrahalan daw gusto imo trabaho ay kamanamon ganing natudluan eh. Kamo gintudluan kamo. Gen seminar kamo gusto. Imo na ya sala kay nalipatan mo. Sa Sabado lang to, nano man yaman. Sabado lang to. Miyerkules sa tabo, bago lang. Nalipat na kamo sa seminar sa inyo, Diba si kung may mga, sa tanan kita may chance man niya nga magkulog-kambyo mo. Inaya ko ni ikaw desidido kagidya Sa liwat, Chris Aragon. Kung gusto mo magsabat, sabat. Di nga do paro man ikaw yung damo ka pa iwigit nga sugilano nga natudluan mo pa kami. Di kabalo kami sang amon trabaho, Chris. Kabalo kami sang trabaho namon di mo kami pagtudluan.
Kung hindi ka magsabat, ni ka namon pagpiliton. O imo naman na iya. Pero kung masabat ka, bisan isa pa ka oras, iakomodaron ka namon de. 46 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyempo, diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa utong. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upda na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa nga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo,
sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ha? Tingog sang babae? Nga, Max, gin pababae mo ba lang tingog mo? Wala upag lang tanga duwa. Ara lang ikustupad mo. Kabisan anhon ko no yameg, hindi na magwa ang tingog sa babae sa baba ko, kay manda ko yung daan tingog ko. Kung mo, sino atong nabatian ko kay na? Ambot si mo ay. Kag wala man ako makabati, Meg. Wala. Murto! Dalagan! Murto! Kamu nga tatlo! Si ma'am? Magsunod ka mo sa akon sa opisina sang prinsipal! Hindi. Patay. Wala bala ka mo makahibalo? Nga hindi pwede nga maggahod sa koridor? Nadakpan ko gid sila nga nagasinggitan kag nagadalagan sa koridor. Kuan abi, ma'am. May murto dito sa ibabaw, sa second floor. Matuod na, ma'am? Ano ka bala, Carlo? Hindi ka bala makahibalo magpanuktok? Sorry, ma'am. Pero kuan, ginpatawag ka ni Ma'am Perez. Nagahulat siya sa imo sa faculty room. Sige. Masunod ako. Hoy, kamong nga tatlo, hindi na ako gusto nga masulit pa ang kabuangan ninyo, ha? Wala sang mortor dire. Wala. Hindi ako makatulog. May nagatublag sa huna-huna ko. Hindi ko malimtan ang natabo sa eskwelahan kay na. Kay sino bala tingog ato? Kanami pamatian. Kabugnaw sa dulunggan. Sino ayan siya? Siya man ayan ang misteryosa nga babae nga nagapakita sa open field? Nga kinahanglan niyang bulig. Matuod ay han nga murtong nabatian ko. Sarilo ko. Pasado 12:00 na sang tungang gabi. Kagdo wala na ako sang ganang magtulog. Bah, lasing ko na sang kagahon kag ginabot ako sang katuyo ba. Kalitan ko ini. Kinanglan nga makatulog ako bisan makadali lang. Kay mabudlay nga tuyhon ako karon sa eskwelahan samtang nagaklase.
Ay, let's see. Kalain sa katuyo ko. Oh, JD, Mig, nano ka? May hangover ka pa? Buwang mo eh. Wala ko yasang hangover. Ang babae nga nagapungko sa unan. Kagwapa sa iya. Meg, sino siya ho? Sikura na, Meg. Ngaw, type mo? Hindi Aw Ang iya takway. Daw pareho sang babae nga nakita ko sang nagligan. Apang, masamay kong kasubo sa iya mga mata. Abi mo, Meg, sang nagligad ko nga bulan, nag-break na sa sangubyo niya. Basi kung wala pa na siguro gani makamove on mo. Pangilalaha bala? Himali mo, Meg, basi kung maginubya mo na siya. Kagwapang dan sa iya, ho? Oh, gwapa, Meg, no? Hindi bala? Buang. Uy! Mga des kaling himuya. Nagpamangkot lang ko sa ngalan, kadamo na sang ginuwakal mo. Hindi mo sinangatipos ang babaeng gusto ko, no? Ay, nga, amigaw. Hindi ka pa nga gwapa na, mahinhin pa. Boring na iyang mahinhin. Halika ba? Ano balang gusto mo nga manginubyaw? Ha? Anong tipo mo? Inang wild and sexy. Inang exciting bala. Abaw. Pariyo gali kita ko na mo, Meg. Pero hindi ako kasubong mo kamanyak. Good morning, Miss Oliva. Good morning. Big, hindi ko mapunggan ang katuyo ko. Matulog ko. Manabon lang ko sang damol nga libro. Uy, tulugan si mi JD, oh. Uragok. Oh, Purting uragok ka ba? Wala, si JD ang uragok sa o. Ala, si Mamu, nagtulog sa kay JD, oh. Mig. JD, Mig, bukta, Mig. Ginatulog ka ni Mamu. Mig, akigang kagikaroon. Hindi, si Mam kapakanto diri, oh. Pakanto sa samon. JD! Si Ma'am. Mig, si Ma'am aras tupad mo. Mig. Good morning, Ma'am. Wala ka ba na makahibalo? Nga hindi pwede nga magtulog-tulog ka diri sa klase ko? Ma'am, sorry kita. Hala, gwa! Dito ka sa koridor. Para nga madula ang katuyo mo. Kag hindi ka maglaom. Nga makapasar ka sa klase ko, subong nga grading. Ari ako sa guwas ng among klase ro. Pag inatuyog yapon ako. Pero hindi lang ako magpalayo gid para nga mabatian kong lecture ni Ma'am. Nakabati naman ako sang tingog. Kag amo man gihapon. Siya ina? Nagahibi siya. Kag daw nagapakitluoy. Hala, sa unan. Sa hagdanan pasaka sa dason nga panalgan. May nakita ko nga babae. Mahinay siya nga nagasaka sa hagdanan.
Apang dugoon siya. Kagumun ang iya buhok. Ara, nagatulog siya sa akon. Kag nagaluha siya sang dugo. Hihinali lang ang nagpalanindog ang akon balahibo. Kag inakulban ako. Nahadlok bala ako? Puliki ako. Puliki ako. Nag-amat-amat siya palapit sa akon. Apang ano ina? Wala nagadapat ang iya mga tiil sa salog. Kundi nagalutaw siya sa hangin. Matuod bala ini? O kung nagadamgo lang ako? Ari naman, kalaing gid sang katuyo ko. Daw mapiyong gid ang akon mga mata. Ano bang buhaton ko? Masinggit bala ako? Madalagan? Hindi. Ari ni siya sa akon atubang? Puliki ako. Naglapitay ang hamon nawang. Palayo! Magpalayo ka sa akon! Sumbagon ko siya sa nawang. Agoy! Goy! Ba? Max? Oo, ako ni! Agoy! Bukas sakit sa nawang kung agisumbag mo ba? Ano ba lang natabo? Di na ko. Ari ka sa klinik sa eskwelahan? Aha? Nga ko diri. Kay na, nagasinggitan ka sa hallway. Abi anay namon kung naano ka na. Daw gin bangungot ka. Husto si Max Meg. Kay na ka pa namon gin pukaw. Apang kamuok isang tulog mo. Kuna mo. Nagdanggo lang ako? Danggo lang ato? Da ba sunggod man ko si mo, Mig ba? Agay, kasakit gid sang nawong ko nga gisumbag mo. Sorry Max ha. Sorry gid. Apang wala ko makaibalo sa natabo eh. Wala gid. Nagalibog ang ulo ko sa nagakatabo sa akon. Nagsugod lang inis ang makakita ako sang misteryoso nga babae sa open field sa eskwelahan. Kag daw nahuya ako. Kaysa natabo kay ina, daw nasalaan ako nga buang. Kinahanglan niya makatulog ako. Piliton ko gid. Agod niya hindi na masulit ang natabo kay ina. Kag dapat nga pres kang hitsura ko, buwas. Tungod may class pictorial kami, buwas. Hala, tunukan ninyo ang ato nga class picture, ho? Ano ang problema? Ma'am, lanto ba lang aton kuha diri oh? Naa. Ma'am, araw ho, tuluka bala? May isa ka imahe sang babae nga dugoon. Abi. Diyos ko. Paano siya nakasimpon sa aton nga wala mahibalan? Ano na siya, ma'am? Morto? Hindi Manugbaligya na sa chicharon nga naglabay lang. Dalon ko ang class picture ngayon sa opisina sang principal. Kilala ko siya. Hilda? Oo, ma'am. Hindi ako bahimo nga magsala. Siya ang estudyante nga napatay diri sa eskwelahan. Duha ka dekada na ang nakaligad. Gatob-tob subong. Isa ka dako nga misteryo ang rason sang iya kabatayon.
Magabiyan sa dagrinyo sa pagtumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sa Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma, sa husto nga panahon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Uy, dumaulan no? Napaktan gid naton kaina. Ako matuod. Abi mo? Sugod sang kinhimo nato ng project. Daw nalingaw na ako. Kag nagustuhan ko. That's good. Wala ko maghuna-una nga interesting man gali. Or nakaangkon ako sang interest tungod sa partner ko. He! Maguntat ka gani dira ah. Mag-focus ka na lang sa pag-drive mo. Kipasi man akong madisgrasya kita karon now. Itulok ang mata sa dalan. Yes, ma'am. Salamat ah. Nag-enjoy ako. No problem. Anyway, gusto kong maibalaan mo nga malipayon ako kung kaupod ka. Hala. Ginpalapit niyang iyan akong sa nawong ko. Lynn. Hala. Kinalo ka niya ako sa pipig. Kinit? Sorry. Hindi ko lang kung tani makig sa akon, Lynn. Wala ko lang mapunggan ang kaugalingon ko. Sige ah. Manawag na ako diri sa salakyan. Salamat gid sa pag-imbitar mo sa ako na. Okay lang. Basta ikaw ang kaupod ko. Good night. Good night.
ato na siya. Ay hala, ginalok ka niya ako sa bibig. Kag doon nagalutaw ako sa panganod. Amo pa lang ako nakabatsyag sang amo sini. Kag sigurado na ako subong sang feelings ko sa iya. In love na ako kay Kenneth. Madali lang gid Kati. Amo pa lang nakabatsyag sang gutom ang amiga ko. Masako gid siya kaayo sa obra niya sa gym eh. Kati! Ari ang juice kag sandwich oh. Uy, salamat ha. Abi mo, nalipay gid ako nga nag-decide ka nga buligan kami diri. Siyempre naman, no? Kanami galis ang feelings. Kung madamo ka galis ang abyan sa palibot. Sila ang naghahatag sang rason. Agod magyuhom, kag magkalipay. Ang isa katawo. Kag una ko ina nga nakita sa grupo ni Kenneth. Bala ang natabo. Adlaw na, wala pa makabugtaw si Lynette. Daw mahamuokin siguro ang tulog niya ay. Anay kagani, kay pukawon ko siya. Kabuang sakon Mayo lang gani kay ginpukaw ako ni mama. Kay kun wala, nalit gid ako mo. Ano abi kay nagabihan ako sang sagad panumdum sang halok ni Kenneth sa akon. Hala, may nagdulog na sa lakin sa tubang sang balay. Kilala kong andar nga ina. Iya ina ni Kenneth. Uy, hala! Ginsugat naman niya ako. Len, pwede mo bala ako mabuligan sa pagpanapik sa mga posters? Sure. Nga abi hindi. Sa diin kita masugod. Ikaw dala sa wala nga bahin sang gym ha?
Dili ko yan sa tuo. Ha? Ati okay ah. Ayaw gali. Ikaw na lang bitbit sang glue nga ini oh. Kaya ako naman ang mapasaan sa mga posters nga ipanapik mo. Ati okay ah. At last, nakatapos naman gid kami panapik sa mga posters diri sa gym. Uy, hala! Kanami tulo ko, no? Kanami sang ginhimo nila nga decoration ni Kati. Okay ng poster sa babaw? Ara naman. Kung ano-ano naman ang nagasulod sa pinsar ko. Ay, kanami siguro kung pares na kami ni Kenneth sa pagsaot, no? Ay, apang sigurado ako nga hindi na matabo. Tungod sigurado ako nga si Amanda ang iyak parison. Kay man, gwapa kag siksi ini. Uti, nga ginhalukan niya ako, haw. Ano ba lang pagkabig niya sa akon? Hi, friend! Mapauli ka na bala? Oo. Ay, madali lang kita. Kay imuson ko lang ang akong mga gamit. Maupod na lang kita. Ate, sige ah. Francis! Mauna na lang kami sa inyo. Sige. Halong ha. Ay, kanami sang resulta sang trabaho ninyo sa gym, no? Nalipay gani ako magtulog eh. Kay kanami. Ay hala, nalimtan ko galing akon nga libro. Lynn, babalik ka na ako sa amon classroom ha. Madali lang. Ate, sige. Hulaton ko na lang ikaw sa gate. Lynette, ano ginabuhat mo dire? Ay, hi Kenneth. Lasing ko na sa hapon ah. Ari ka pa? Bago lang kami nakatapos sa pag-decorate sa gym. Nagpaminta ka mo ay. Paano ka nakahibalo? Kay may blow paint pa sa guya mo. Ay hala, nawiya ko ah. Wala ginagsiling si Kati nga may pintag ri ako sa nawong. Dali lang ha. May kuhaon lang ako. Pamangkuton ko pa siya kung tani kung anong kuhaon niya. Apang kadasig siya nga maglakat. Ari ka ganito rin, Lynette? Si Amanda. Oo. May ginahulat ako. Kamusta galing project ninyo? Okay lang. Mapalaron gid si Kenneth nga ikaw nangin partner niya. I'm sure makakuha na siya sang passing grade subong. Si Kenneth, ari na siya. Kaya mo siguro ini oh. Nalimtan mo sa salakyan kahapon. Hala, ang akon pocketbook. Ano na? Abi? Ay! Uy! Ginagaw ni Jerry nga amigo ni Kenneth. Ano ni? Hala! Love's Wild Ways. Uy, Udi ah! Hala! Para galit ni si Love! Ay, ala! Anong ginabuhat mo dira? Naga-research ka bahin sa romance? Uy! Siguro, kinahanglan niya nga magbasa para kung makaangkon siya sang boyfriend, makaibalo na siya mag-handle sang relasyon. Oh. Ihata ginasakon, pwede?
Madali lang ha. May lang tawon lang ko. Ote, anong nabasa mo dira? Oh, Clarissa, my love. Ay, puerti Kalain sa pamatyag ko. Kinkadlawan nila ako. Kagang pinakasakit. Amo nga ginkadlawan man ako ni Kenneth. Sadyahan man siya. Niwala man lang ganin niya ginsaway mga abyan niya. Ngauntata na ang pag-uliga sa akon. Hindi ko na lang pagulaton si Kati, oh. Mapauli na lang ako. Handa ng pagkaon. Manyapon na kita, anak. Wala pa ako sanggana, ma. Makadtuan na ako sa kubo. May buhaton pa ako. May natabo bala? Wala, ma. Karon na lang ako makaon, ha. Mag-una na lang kamo ni Papa. Sige. Pero, sigurado nga okay ka lang, ha? God! Natabugin ang kinakahadlukan ko. Natabugin. Ginakadlawan ako sa mga estudyante. Ang laom ko. Okay sila. Apa nga ang nabuhat nila ini sa akon. Kag si Kenneth. Nga nabatas niya nga kadlawan ako sa mga abyan niya. Nga wala niya ako ginpangapinan. Abi ko, anay. Kung love niya ako. Nga nabuhat niya ini sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lynette, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gugma. Sa husto nga panahon. Direksyon, Marnie Mongcal.
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag wa sang lawas. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago,
kagkaron sa pagsugod sang aton bag-o nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Nay, diyan si Edwin kag si tatay. Ay, ato pa sa uma. Nagpanguha sila sang kumpay sang kabayo. Mapas ako sa ila, Nay ah. Ay, bag-o ka lang nag-abot halin sa eskwelahan. Wala ka bala ginakapoy? Wala ako ginakapoy, Nay. Buligan ko sila sa pagpangumpay ah. Dason, mangita ako sang utanon didto. Ate, ambot sa imo ah. Kadamo sang nga kumpay nga ginkarga sa karo nga ginaguyod sang karbaw ng ba? Amo matuod. Nang, may dako pala sa babaw sa kumpay. Total, madugay pa kita makabot sa balay. Sige ah. Total, mahinay man lang maglakat ang karbaw ni tatay. Oh, may dako de. Tay, nanong karbaw? Ay, nakasugata sa manog ang karbaw. Pagkakita mo sa mayo, kaya nagatimpugan ang karabaw, ho? Hindi! Si Edwin! Nahulog siya sa karo! Kaya nagdalhay ang kumpay! Edwin! Edwin! Oh, Diyos ko! Tay! Nagtupagin siya sa duta! Edwin! Tay! Nagdalhay ang karo si Edwin! Nagdulog ng karabaw! Dulog! Wala! Tay! Kintapakan sa karbaw si Edwin! Diyos ko! Arin na, nagdulog ng karabaw! Manawag na ako! Diyos ko! Ang mangot ko! Wala na siya nagahulag! Aral siya sa idalam sa karo! Hindi! Tatay! Kuhaon natin siya! Oo! Edwin, anak! Ari na kami ni Marag mo. Ari na kami. At dalong ka namon sa ospital, ha? Tay! Wala na siya nagasabat! Hindi! Marigold! Patay na ang manghod mo! Anak! Hindi! Hindi mahimo nga mapatay si Edwin, Tay! Hindi mahimo! Abin siya, Tay! Ako makukon sa iya! Edwin, anak! Ako makukon sa iya, Tay! Edwin! Ako ni! Si Malang mo Marigold! Nadulaan ka lang sa kanimo! Edwin! Bugtaw na! Maluoy ka ay! Magtapat ka man, Edwin! Edwin! Patay na siya! Ihatag siya sa akon, anak. Ihatag siya sa akon. Sige na. Dala sa diri. Hindi ko siya pag-ihatag sa iyo, Tay. Akong makungkong sa iya hasta nga makaabot kita sa balay. Akong makungkong sa iya. Marigold, anak. Isa ka adlaw na nga ginahakos mo ang bangkay ni Edwin. Abi, magpungko ka anay dira sa may pulungkuan. Kay patay na ang manghod mo. Kabisan masakit. Batuno naton ina. Madamo pa kita sang buluhaton. Kay ipalubong naton siya. Kag hindi naton mabuhat, ina. Kung hindi mo siya pagbuhian.
Ilubong na lang ninyo pati ako, Nay. Kinahanglan niyo may kaupon si Edwin sa lulubngan. Diyos ko, Marigold, anak. Marigold! Ano na lang inisip mo? Hindi pagbuyaan ni Marigold ang iya manghod. Bisan nga hindi na magkalaamo ang iya kahimtangan. Sibo, pasi ko nadulaan na sang husto nga kaisipan si Marigold. Nahinani alang siya sa natabo. Wala gid siya maglaom nga mo siling matabo kay Edwin. Palangga gid ang manghud niya. Apang paano na lang ina karon, Sibo? Paano ina karon? Sa ano naton mapalubong si Edwin? Hindi siya mataksan sang lungon. Kag mahanda ang iya lawas para nga malubong idi. Hindi ako makasarang magkuha kay Edwin. Sa iya paghakos, pati iya tiil kag kamot, nagalambod sa lawas ni Edwin. Agud nga hindi madalas samtang nagasingkitan siya. Apang hindi mahimo ina, Sibo. Ay huo gali. Si Kapitan Aurelio. Oh. Pangabaya siya. Nga buligan ka. Nga makuha si Edwin sa paghakos ni Marigold sa iya utod. Sige. Buhaton ko, ina. Makikita ako sa iya subungkid. Okson ko ang mga kamot ni Marigold ha nga nagakos sa yamanghod. Kag ikaw Selina, uyatan mong duwa niya katiel. Kag kung maghalog nang iya pagakos sa kay Edwin, abi kuha ang imo anak simo kag dala sa gwa. Oo, Kapitan. Oo. Hindi ko paghihatag sa inyo si Edwin! Hindi ko paghihatag sa inyo! Gaupon niya ako nga malubong! Kag ikaw, Kapitan! Nga ngari ka! Hindi ka kapitan sa lugar nga ini! Kapitan ka lang sang bapor! Kag nag-retire ka na! Magaling na ka mo! Magaling na ka mo, tanan! Marigold, Oo, Marigold. Pero gusto ko lang tanawon ang ginapungkuan mo ngayon na, ho? Nagulag ng iyang atiel. Makakasinis hindi madugay. Kag matumba ka mo ni Edwin. Haray ka kay malibot ako dire sa likod. Naguba na, Kapitan? Ti oo eh. Daw guba na ini, ho? Abi ang kamot mo kay buligan ko ikaw, ha? Dali lang. Kay kayon ko pang pagsapnay kay Edwin. Abi. Aragay! Kinbaklit mong kamot ko, Kapitan! Kuhaon ko na si Edwin sa iya. Ay, dasika. Kay ginauyatan ko nang iya duha ka tiil. Wala ka mo sa nguya! Kininto ninyo ako! Aragay! Kinsipa mo ako, Marigold! Amo nang bagay sa imo! Ibalik siya sa akon! Ibalik siya! Kag ikaw, Kapitan Aurelio! Dumtan ko na ikaw! Kabay pa nga malumos ka! Uyiyak ko! Uyiyak ko! Hindi ko ito pagbuyan. Ginapuga ninyong duha ko kakamat! Ibutang ko na si Edwin sa iya kwarto. Kagaring akong paha. Igapos naton ini sa duwa niya ka mga kamot. Abi na.
Nagapos namon si Marigold. Kag wala siya namon ginbuyan kung wala malubong si Edwin. Kag nakabulig sa iyang tableta singin painom ni Selena sa iya. Nakapahaway siya kag natulugan. Kag subong sini. Nagapungko lang siya sa higad kag nagahibi. Amo gali? Makaduluoy man si Marigold. Ano kay wala ako makapauli dayon eh. Kay nagbisita ako sa akon utod nga nagbata sang kapid. Kag subong lang ako na kay balo kung wala ako magkadto diri. Kag insugiran mo ako sang tanan, kapitan. Nagakinahanglan si Marigold sang isa ka abyan nga nakahangop sa iya sa mga tinion nga ini. Kag ikaw ang ako nadumduman nga makabulig sa iya. Oo, kapitan Kag salamat kay nakaibalo ako. Buwas, makikita ako sa iya. Ato siya. Nagapungko sa bintana, kag nagatulok sa malayo. Masubo siya. Palapitan ko siya. Marigold! Carmen, ikaw gali. Carmen! Marigold, nakahangop ako. Pero hindi ka magpatama. Nagapati ako nga si Edwin. Malipayon subong. Kag may kahampang sa dito. Sinang kahampang niya? Nadumduman mo si Rex? Ang anak ni Nestor? Napatay siya sa balatian nga dinggi. Napatay siya sang nagligad nga tuig. Kag sila nga duha, magkahampang dito subong. Malipayon sila. Matuod balay na, Carmen. Oo, matuod ina. Mabuot siya nga bata. Kag nagapati ako, nga wala sang kasubo sa ila. Ate, ano karon ang gusto mo nga buhaton? Ha? Marigold? Carmen, mauntat lang anay ako sa pag-eskwela Ha? Nga second year college ka palang subong? Oo, pero hindi ko mabayaan si nanay kag si tatay. Sugod sa mapatay si Edwin, doon nadulaan na si tatay sang gana nga magtrabaho sa uma. Kag nakaibalo ako, ginkalisod giniyang natabo kay Edwin. Wala siya makaibalo nga makita ko siya nga nagapalipod kag nagahibi. Ginapagwa niya nga wala siya nagahibi. Kag masarangan niya nga dalahon ang tanan. Apang nakaibalo ako nga hindi niya madala. Sa tago, amat-amat nga nagapalayo siya sa amo ni nanay. Kag Carmen, nakaibalo ako nga naprinda na ang umanamon sa kay Mr. Amor, ang amay ni Cardo. Ha? Naprinda na gali, Marigold? Oo. Kag isa ina, sa ginapaluyan ni tatay, kag nagadugang kalain sa iya buot. Pangod nga, bangod siya natabo kay Edwin, wala pa siya makabayad sa iyang arkila sa kay Jay Mulong. Amo inagani nga, kag gusto kong makatapos kisa akong pagtuon. Agad makatrabaho ako bilang maestra. Kag mabayaran namon ang utang namon sa kay Mr. Amor. Kun amo, padayunon mo ang plano mo nga ina eh. Hindi ko na gani sila mabayaan. Bangod si nanay, may masakit man. Ano? Oo, Carmen. Kag kun mag-ubo siya, kinapilit niya nga hindi mabatian ni tatay. Carmen, anong buhaton ko? Anong buhaton ko?
Nangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties ni ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects ni sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas ni ang mga harmful bacteria sa aton panit. Te, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupot. Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Utopit sa 15 sa bulan sang Hulyo 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa aton na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinaagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita mabatean kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita. Una kita sa aton balita lokal. Traffic enforcer nga nagsinggit sa asawa sang driver nga naglapas sa traffic o kung sa trapiko ang nagpatag siya sini nga side. Samtang may ari kita diri isa naman ka concern nga ginapadangat sa Bombo Radio Bacolod poste nga
ginapanagian sang siniko suno sa payag sang complainant nagahilay halin pa ni sang bagyong si Odette hasta subong wala makaayo sang siniko kay ang iya sininga puno daw wala na nagaangot sa duta. Ini nga posting nga namtang sa may Greenfield, Barangay Tangub, Bacolod City. Kag sa aton na balita nasyonal, pamilya sang napatay nga empleyado sa Malacañang, pagabuligan. Kag sa balita international, anay ex-US First Lady Ivana Trump nagtaliwa na sa edad nga 73 anyos. Amo ni mga kabayanan ng aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Biyernes ng edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Kag mga kabayanan 12 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Sa aton naman iya nga lakat sa nga panahon, no, sa aton nga weather update, tanawon nato nabi kung ano ang pinaka-latest gikan sa Pag-asa. Kay padayon kita nga naga-eksperyensya sa mga pag-ulan-ulan, no, ang pagtupa sang madamol nga ulan ilabi na gid sa tion sang nga kapunanon nga nagatuga ini sang pagbinaha, no, sa pila ka mga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental. Gin-enhance pagid sang habagat ang ining pagtupa sa mga ulan. Naglapad karon ang area nga sa din mga kabayanan naga-experience sa mga pag-ulan-ulan. Ilabi na gid diri sa Visayas area, no, gin-enhance ang ining habagat. So ma-experiensyan ang mga pag-ulan-ulan, mga kabayanan, ma-experiensyan ang mga pag-ulan-ulan tubtub pa ini sa bulan sang Agosto. No, kag ginaabisuhan ang aton nga mga kauturan nga may yara sa mga lugar nga mga manubo, kag subong man sa mga lugar nga may ginatabukan nga suba, no, nga mag-ulo aligmat gid. No, kag hindi basta-basta nga magtabok sa suba kon gabaskog ang ulan sa kabukiran, kay ginapaabot ang pila ka mga flash floods o kon hinali nga pagdaludo sang tubig gikan mga kabayanan sa kabukiran. Ang Pag-asa nagpayag nga kun nga ang na-enhance ang ining habagat tungod man sang aton karon nga gina-experience nga low pressure area. No, may ara kita sa low pressure area kag kasabi amo ning naga-disturbo sa aton nga weather condition sa amo ning mga binulan. No, kag ang ining low pressure area amo ni naghigop mga kabayanan sang madamol nga galom sa kawaan. Kag amo ni ang ginatunaan sang pagtupa, no, sang ulan ilabi na gid sa tion sang kapunanon. Nga mo nang ginaabiso man sang Pag-asa nga mag-ulo aligmat lang ang aton nga mga kauturan bangod sa sining padayon, no, nga pagbubo sa madamol nga ulan. Kag suno sa dugang pang report mga kabayanan sang Pag-asa nga malapad nga bahin man sang Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sa madamol nga pag-ulan. 180 kilometers sa nasilangan nga bahin sang Kasiguran, Aurora. Kag samtang ang southwest monsoon, kung naman yung ginatawag nga habagat, ang nagdulong naman sang pag-ulan sa western section sang central kag southern Luzon, lakip naman diri sa aton sa Visayas area. Kag ginapalerto in particular ginapalerto sa nga Pag-asa ang mga masunod nga mga lugar sa posibleng gulpyada lang nga pagtupa sang ulan. Amo ini mga lugar sa Metro Manila, sa Western Visayas,
Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Isabela, Quirino, kag Nueva Vizcaya. Kag sa Subong, sunod sa Pag-asa, although nga may ara kita sang low pressure area, pero masyado lang kagamay sang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. 17 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay. So to this time, antes na itong kaunang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa interview niya sa traffic enforcer nga nagpangsinggit. Atin diro naton anay banwa ang ining reklamo sa isa ka pumuluyo dira sa may Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City. Ang ining reklamo ni April Joy Catalugo. Nga malawig na ni kuno ang posting nagahilay sa amo iyang lugar, pero kapila naman kabisis nila niging refer sa Sinico, pero until now nagahilay lang yapon ang posting. May ara lang siya sang ginauyatan agod nga hindi siya matumba. Kuan siya mo na lang ginang pinagkukunan niya ng lakas sa sining nga poste ang wire nga nagabutong siya left and right. Kung wala ining wire kuno nga ara sa poste, mahimo banwa nga natumba na gid. Tayo yun na gid nga matumba ang ining nasambit nga poste. Tiyan mo na, nga hibalon gid naton abi sa complainant na sa kay April Joy Catalugo kung ano gid ang kung saan nagluntad ang paghilay sini tuod gid man nga nagilay ini sa tong sugod pa sa tong paglaslas ang bagyong si Odette. Kung makita mga kabyanan sa aton nga Facebook Live, ginapakita naton diri ang hitsura sa nga poste. Kay hibaloon pa ni naton kung inibla nga poste ginapanagiyan sang Sinico o kung iyan na ka telecommunications company. Pero daw laban-laban daw iyan na siya Sinico siguro kay kahoy pa di ganing daw dugay na nila nga poste. Ginapanawagan na naton sa Sinico kung may mga poste kamo nga daan na nga may nabutang na kamo yang bago nga mga poste, balik doon yuman ang daan yung nga poste, hindi lang pabayaan dira kay delikado man ini basi hinali na matumba kag mapilpilan ang pilan naton ka mga kauturan. Okay, kadali man ni actually kung hungdon gin nga obrahon banwa, maobra man ni dayon, mapatindog man ning poste or maislan sang panibago nga poste. Galing kong kaisa amo ning ginakatingalahan naton nga ang mga tagreklamo nagatawag man ni si ila kag nagasabat man sila parito bla sa natabo to sa basiwas nagligat to prime water kapila naman tong kantuan pero way gapo makayo tubtob na lang nga ginatawagan na ginaton ang general manager sa Basiwa kagamuto na kayo ang nagalik nga tubo nagalik nga linya sang tubo sang Basiwa nga nagagwasang tubig das dalan kag nag-create ini sang delikado sa mga nagalabay kay naalumutan na yang tubig. So daw man ablang nga sistema ti nasulban na to ti naman poste nga nagahilay. Okay na da si April Joy Catalugo. Sa piya kalinya si April Joy Catalugo, complainant kag pumulo sa sining diri sa Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City. Ma'am, mayong aga. Good morning, sir. Ti ano ni ang poste ni nga nagahilay iya gid man ni Sinico? Oo, sir. Pangaya kami tani. Bala bulig kay kapila na kami ka magpanawag sa ila. Nasa subong wala man aksyon. Okay, nagpanawag ka mo sa Sinico. Anong hambal sa nagsabat sa inyo? Hindi sila matawagan, sir. Nagligad pagka may nakapanawag sa ila. Nangayo man sila sa picturean man namon. Tapos nakulihi, sige namon katawag nga ikon ng aksyon. Wala, gin-block na lang kami. Pero nakaagigig ka mo yung tawag nga ginsabat ka mo? Nakatawag, oo. Amo to nagpangayos na sa picture? Oo. Tigin sindan nyo man sa picture? Oo, ginsend man namon, sir. Pagkatapos ang natabo? Wala na.
Wala na. Basta lang sa Oo, wala na, pati ang ano nga sistema sila mo gin-block na kamo. Gin-block na kami sa Facebook. Perti abilidad ba? Nagreklamo ka mo sa Siniko, sa Facebook sa Siniko, nagpangayos na sang litrato, anay nasindan na sang litrato, nag-follow up ka mo, hindi na ka mo ka-follow up, kay block na ka mo, sila ka page. Oo. Wala na, sir. Grabe nga mga abilidad ba? Base hindi nila poste? Ilagay dyan, sir, eh. Paano mo masiguro nga ilan ni poste, ano ang palatandaan? Ilang na di, sir, kay Sineco, malang na ding, sa Bacolod. Hindi na iyak ka telecommunications company? Hindi, sir, kay mamang ginanta na niya sang, di primary, din nga kuryente. May amo nang sa picture diri may kuryente pang nagangot. Ano aktibo pa ning kuryente ngini, ining wire? Oo, sir. Ati isyado ka delikado gali inali matumba. Delikado. Ang ining poste ni daw wala na nagangot sa duta. O wala na. Gabok na kayo. Aha. May nagkadto man na di one time may nagkadto pero lawig na do. Siguro? Ano lang ang hambal sa nagkadto? Wala lang, ginlantaw lang man di. Pagkatapos nga ginlili, naglakat naman lang dayon? Huwag nyo gin pamangkot kung anong ginalili da, basi ba ginalili da siya nga pispis nga may pugad? Wala man sila sa gay siling, kanlantawon lang man. Ti kay basi ang hambal nyo to siya, basi ginsugo nyo nga lantawon, nablang ko isa basi nga siya lantawa da na yung akon, nga kuhan kay malakat ko, lantawa da na yung akon nga, ang akon nga gintungtong sa ibabaw atop sang jeep, lantawa da na kay malakat ko. Tinaglikat ang jeep. Patong tungtong nadala kay pagabot sa tagiya siya nga way naman ding jeep. Kagway naman ako gintungtong. Tapos ang isabat siya, ti kasiling mo lang taon lang mo. Di ba siya mo nang paghangop sang Siniko nga lang taon lang? Hindi, yes sir, kay ang mo gina-complain di kay delikado kay way na gid sa gaangot siya. Way nagaangot pero ang mayo pa ni ganing poste ni nga nagahilay kay may pinagkukunan pa siya ng lakas. Ang wire nga nagaangot sa iya sa magtimbang nga side o amo na? Kahoy. Kung wire na ni ang wire, laban-laban tumba gini siya. Oo, amo gid na. Okay. Sige, bali isang sanon nyo lang ligin paibalo sa Siniko last year pa. Pagbagyo ulit, gid bala sir, Daniel kay di ba December to siya? Oo. Okay. Kay pag pag-open sang suga to, pa ni siya, nagkarab-karab pa ni ganing amo na. Nagkarab-karab pa na. Subot siguro may ara, gidya kuryente nga nagagi na. Okay, pero way ka mo personal nga nagkakadto mismo sa opisina sa sang Siniko? Wala na kami to kay siling, hindi man pwede kami ka kadto nga gid bala face to face. Kay budlay pa. Amo gani kay di mo na palusot pirmi nga hindi ka maka face to face pero basi tamaran gyud siguro magatubang hay ti siling gani di sa isa ka naga-comment sa aton nga Facebook live siya kapit lang pusti. Kapit lang kay kung hindi siya magkapit daw matumba na gid ni siya. Ay oo. Ano kalayo ang inyo nga balay diri sa pusti ma'am? Nang mga duha ka dupa lang, sir. Duha ka dupa? Oo, tapos alam makita di sa picture nga may pader ni nga blue ang color, hindi niya amo ninyo balay? Hindi, nang sa tupad na namon. Tupad nyo? Okay, so ang tupad nyo, ginakulbaan man sini? Oo, sir, kay alagyan gid nila, mag-agi sila. Pagdamo, gid galabay di, sir. Ay, damo gaagi da. Kay, do dalan na siya mo. Damo ko mo da ang mga pamalay sa ng area da? May ara pa rin malay. Mga pila ka bilog? Damo man, sir. Damo man. May mga kabataan pa na siguro gay inagida. Ano abi karong kun samtang nagalabay ka na, matimingan nga matumbang postisi mo? Ang namon. Hello, ma'am? Okay na. Ano sa may atubang na sa Arancilio bala. Ang ini nga puste? Oo. Ati, sige. So, tanawon talang kay makontak ko subong sa Siniko. Kabay sa ila siniya nga sa
Central Negros Electric Cooperative, no, ibalo nato na bikon ano ang masabat sini sa ila sini nga head sang Member Consumers Integrated Services Division. I-try nato na nga mag-contact si Ma'am Malu Paruco. Ma'am, hulat-hulat nang daga pamati mo da subong. Hello, ma'am. Hello. Hello, sir. Ate, sige, hulat-hulat tayo lang kaya makontak ko subong sa Sedico para nga ma-refer taning inyong problema. Thank you, good sir, ha. Okay, sige. Salamat, Gid. Salamat. Si April Joy Catalugo, no, sa Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City. I-try nato nabi nga makontak ang head sang Sinico Member Consumers Integrated Services Division, si Ma'am Malo Paruco. I-refer nato ni siya kag laban-laban ang una giningi pamangkot siya basi hindi namon puste. O basi hindi ila puste. Ate, patanaw sa nagligad pa ni. Pagkatapos ito sa bagyo ulit gin abisuhan na kamuda nga may posting nga nagahilay. Tiway pa nato mahibaluan gali kung iya giman ni Kasiniko o kung iya ka telecommunications company. Sige, i-try na to, no? Ang linya ni Ma'am Malu Paruco, may seminar sa subong, may training, ginapatigayon. Pero sige lang, disturbuhon talang anay sa magkadali. Kaya importante ni nga mga bagay, kagakabay pa nga matagan sa gilayon sa nagakigo nga atensyon. Ang mga taga-Sinico, monitor niya sa bumbo. O ipabalo ko na nga dahil sa inyo kung sinong in charge sa maintenance. Sa mga kangay sino mga posting nagahilay, ano ang himuon. Abikan to inyo na to sa Kwan, sa Greenfield, sa Barangay Tangob, Bacolod City. Lantawan nyo to, abikag kung ano mahimu tada. Para hindi ni siya magtugas ang delikado ng sitwasyon sa mga nagalabay sa amo nga dalan. Okay, sige. This time mga kibanan, sa Piakalinya, ang head sang Member Consumers Integrated Services Division, si Ma'am Malo Paruco. Ma'am, mayong udto. Bambadaan, mayong udto. Ma'am, may concern nga ginpadangat di sa amon sa Bumbu Radio nga inimpostis ang Sinico nga naghilay nga daw dali na lang matumba kung wala ang wire nga nagabuyot sa iya piyak nga side, matumba na gilang ining poste. Nagsugod ni hilay sa tung pagbagyong Odette. Kapila naman kabisis nag-reach out ang ining complainant na sa Sinico kag sa Facebook page. Hasta nga sang ulido gin-block na lang sila kuno sa Facebook page sang Sinico. Wala gid matandog tong poste nga masyado kadlikado kay nagahilay na gid, ma'am. Okay, sir. Hello, sir. Sabihin na sa lugar. Sa may Greenfield, Barangay Tangob, Bacolod City. Greenfield na-establish nila Bombodan nga iya sang Seneco or basi iya sang Telco? Iyagin ko na sa Sinico, ma'am, kasi itong pagbagyo, nagkarab-karab na ganing pusti na kay may mainline sa Sinico. So, sir, Bombodan, ihatag na lang guro sa iya ang akon nga cellphone number sa complainant. Kag pwede niya man kumaad sa akon nga sa messenger, ang akon nga Malut Paruco, bala nga account. Okay. I-send nila ang picture sa akon, ang address, at ang telephone number, para nga mapadangat ko sa SPD, kag mapakatuan namon sa tawo namon. Amo na lang himuon. Kung mapadangat ini siya, ma'am, mapadasig man naton ang pagpakayo sini. Ipahingagaw tagi na palantaw sa SPD ta para ma-determine ta either balaan mo sir may mga agreement man mga joint pool agreements pala nga ang Seneco pwede man da makakuan sa poste sang PLDT sang Globe. So kung kaisa may tuod may linya sang Seneco pero iyan as ang PLDT iyan as ang Globe. So may nga ma-ascertain naton nga iya gid sang Seneco. So pwede niya kumaad lang sa akon nga account Bombodan ay ipa-add lang sa iya ipa-send lang sa messenger ko ang akon ang iya nga picture kag ang iya address kag ang name agud mapadangat ko sa SPD kag mapakatuan namon. Okay, ma'am, may gindugang pag hindi siya abi nga kung nga nagpadangat siya siya nga concern sa Bumbu Radio. Kay primero nagasulod pa man siya kag gin-inform niya pa man ang sa inyo dabla nga Facebook page. Okay. Ginambalan kani siya kay forward ang picture.
Tisang ma-forward ng picture, nag-follow up siya, block na siya sa inyong Facebook page, ma'am? Ay, actually, wala kami nag-block. Kasi may natandugan na ang nag-in-charge namon sa amon nga online message. Kaya isa man na nakatawo. Siguro i-block lang na namon kung nagapamuyayaw, nagabinastos na da, ginablockid man na namon kung kaisa kasi hindi na bala nami. Pero kung amo man na ng complaint, never kami nag-block sa mga amo sina. So, send ko na lang sa akon Bombodan, sa akon nga Facebook Messenger, kaya para matagaan ko sang attention kag mapadangat ko sa SPB naton. Okay, sige. Ma'am, salamat gid si mong oras kag may unto sa liwat. May unto man. Thank you, Gid. Okay, bye. Nabatyan magkabilang si Malu Paruco, Maria Luisa Paruco, ang head sang Sinico Promotion. Kag kundi ang iya nga pamangkot siguro nanay kung kay sino puste kay basi hindi man ila puste. Ayo Sinico or Telco o sino man ang nagapiliya sa pustida, hulaton nyo pa nga may matumbahan kag may marimalaso, hulaton nyo pa nga may magkalamatay da antes ka mo magagiho. Ay nano nga hingagawa nyo ni kay kadugay na nigiligin inform ka mo sang complainant Hulyo na subong ang udit bala nga bagyo sang December pa to. Ang iban ganing nga mga ayuda dugay na to yan na ubos gasto sang dugay na ni nga problema sa udit pa ni ang ayuda ganing ginahatag to sa mga mga nasalanta to sang udit ay naubos na ganin ni dugay na susuban mo dugay na napagwa. Ang pustiya nga nagahilay way pagyapon makayo. Ang ayuda sang na biktima sang udit dugay na napanagtag bisan pa nga nag-aging eleksyon nga ginuntatan na pagpanagtag pagkatapos sa eleksyon na nagtag naman liwat. Pero ning pustiya nga nagilay way pagyapon mahukas. Ulaton nyo pa nga may magkalari malaso da. Lawig-lawig na bagyo pang udit. Way pa ninyo makayuda kaya wala pa madeterminar kung kay sino ni puste. Kag napadangat naman sa inyong page daw sa Sinico, sa inyong Facebook page. Ti sagad ka mo ay mo Facebook page nga hindi man nagli masaligan. Kay imbis yang isatisfy ninyo ang mga nagreklamo nga konsumidor, gin-block ba si way kuno mahungod ba si napindutan ba oraw-araw na? Or basi nagapamuyayaw ining complainant ay man gapamuyayaw kay kung magpamuyayaw ka na sa page sang Sinico, i-block ka sang Sinico. Ay amo gali na banwa. I-block ka gali sa Sinico kung gapamuyayaw ka silang page. Ilang pinagiti budlay ni karon kay ang mga tawo nga daw hindi masatisfy sa serbisyo. Halimbawa ka nga sini may posting nga nagilay sa bagyo pa ni udit, sino man tuod ang tao nga hindi matintar magpamuyayaw man. Sige, 35 minutos na kaligad sa tagna nga alas 11. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pinakamay importante yung mga panomdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger.
Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang. Kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas Pabalik na mga kabenan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time, kuhaon na nato ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang ini may kantanan sa kontrobersyal nga traffic enforcer nga nagpangsinggit sa asawa sang driver nga naglapas, nag-violate sa traffic rules. Di amo ginang halungan naton kung ara kita sa gobyerno nagatrabaho. Kay bisan patud nga irason naton nga nag-trigger man lang nga nangaki kita kay gunahan kita. Pero kiti ara ka sa gobyerno nagatrabaho. Kag ikaw yang uli nakuhaan video. Di ikaw ginamamukmukan. Kay hindi kaniya pwede mo. Kay kung empleyado ka sa gobyerno, gina-remind gid kamo pirmi nga at tindiron nyo sa insakto ang mga pumuluyo, ang mga kliyente nga mga pumuluyo. Kay ang pumuluyo man nagasweldo sa mga empleyado sa gobyerno, kag may gobyerno, kag may empleyado sa gobyerno, kay magserbisyo na sa katawan. Pero hindi naman nagakahulugan nga ma-exercise na sa maximum tolerance, mapabalbal na lang kita kung magsinakita na mag-physical na tilay na nga sugilanon. Pero kung baba malang nagaputak-putak, kwanan mo man, patulan mo man putak-putak, pariyo na kami na nagpinutak na 11 minutos na nabiling kamadahan kita sa taglang alas 12. Kung ano ito report sa Piyak Linya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Babadan, salamat kay usayay na to sila kagina, no? Sa duwa ni kabagbasin sa mag-asawa nga ining video bala, no? Nga nakuha sang isa ka partner ya, nga ining partner ya ginaambalan sang traffic enforcer, no? May persa pumudan ang pagkapat ni isang traffic enforcer. So ang traffic enforcer nga ini si Sir Chris Aragon. Pumudan kag ang driver si Reggie Lisuyo, parang iya sining partner amo si Joan Dukay. So pagina bumudan mga alas 9 sang aga nag-atubangay sila, no? Tatlo lang sila. Kagupod ni si Police Major John J. Liba, no? Ang nagatindog at head sang Bacolod Traffic Authority Office Bamadan. So dito kagina Bamadan sa ila pag-istoryahan ay nga duwa man nga magpanig ng nulsol man sa ila sini nga ginpakita nga mga batasan bala, no? Nga wala sila nag-intindihan. Ay pero actually Bamadan sang amo nang adlaw pagkatapos ito do nag-okihay naman sila kaso kay siguro may bilin pa nga mga kalain sang buot bala yung asawa ni o na partner ni Sir Reggie Lisuyo ang nag-post sa Facebook, no? Sang video nga ini nga ginasaway sila sang traffic enforcer mo ni si Sir Reggie Lisuyo. Actually Sir Reggie Lisuyo Bamadan madugay siya nga traffic enforcer, no? Si sino? Si Sir Chris Aragon. Chris Aragon, madugay na nga traffic enforcer. Dugay na gali kay sa information na batong ko dito 22 anyos na ko, no? Dira Bamadan ka. Dugay na sa imo Mr. Aragon nga nag-traffic enforcer daw sa to nga time daw nagwa ka sa panit mo. Ako ya way ko nag-aapin sa way ko sa may ginapinan diri kay bisan pa man ang driver kay asawa sini nga nagwara-wara man una sa traffic enforcer. May ang traffic enforcer way man magpadulog sila kung wala sang violasyon. Kaya nakita ko laban-laban may violasyon gini ang driver. Kaya alang-alang manabi si taon kung way sang violasyon.
Sakto kay Bombodan. Kag sa iya sini nga pag-duty no as traffic enforcer ni Sir Aragon Bombodan. Ti amo pa lang niya nga nakasugata bala sang amo ni kaso kay may ara sang violation tapos naglawi ganing istorya Okay, sila nang violation, sila nang nag-violate, do sila pa yung una pamirsa sa traffic enforcer. Siguro mo dan daw mo na tagsang na traffic enforcer pero ang amo ning sako naman no. Although nga may violation, hindi nato mag-tolerate ang driver nga nag-violate. Dapat nga tikitan gini kag dapat nga disiplinahon ang mga driver. Kag ang traffic enforcer naman dra siya nagsala kay tungod nga nagsagad siya kasinggitan. Kaya Bombodan, tingnan ko ang video sa asawa. Kaya ang asawa, Bombodan, hindi man ka batas pala nga amo na bala. No? Ang pag-istorya sa traffic enforcer sa driver. So, wala na sa lugar. So, pagkatapos ito, okay naman sila kuno Bombodan. Tingnan mo lang na, naglain lang gid ang buot sining asawa. Kag dito nagdugang na ang tensyon no, sa na-post na ni Bombodan. No? Kami mga nagakalilaing nga comments nga nag-agree sa mag-asawa, may ara man nag-agree sa enforcer, pero duwa sila Bombodan, may ara gid sang sala. Correct, may ara gid sang sala. Wala gid luwas sa ilang duwa. Amo lang ni ang istorya to kanina, tapos gid no kag wala na sang kaso nga gapasaka pa Bombodan. So sining traffic enforcer kag ang duwa nga ini Bombodan yung istorya ni Police Major Jojo Liba regarding sa video nga amo na bala kung pwede so dason kung mag-amo mag-enable ang matabo hindi pag i-post dayon sa social media kay hindi man tanan nga ara sa video that wala nang istorya no nang may ara bala siya sang puno pagpunta dapat no dala tunga-tunga so kung may ara man gid sang mga hindi pag insindihan ay Bombodan ara may number dala ang aton sining nga bitaw office pwede na ireklamo sa ilang office direct no kag ang video tay pwede man nila mapasa sa bitaw Bombodan no bitaw office kag dira istoryahan kag tikrain lang man bala Bombodan kay tungod nga nagdako ang issue no sa sining video kadamo gid sang may nag-react kag nag-judge na sa isa kag isa no both parties gin judge no kasi ari man tadi para makatunga Bombodan ang unang napasalamatan man sang both parties no nagpasalamat si Sir Aragon sa aton kay napasalamat man ining mag-asawa no kay hindi masalamahin os gipatawag sila ni Police Major Jojo Liba nagpasalamat man sila kay ayuhay na kag amo na nakulbaan man tubing mag-asawa Bombodan nga gabiyahe sila basi kuno magsunod sa ila bantayan sila daw man ang ila nga concern man. Kaya amo na ang kwan, amo na ang resulta kung inabalang ipadala naton sa kiniton sang ulo nga hindi kita magkalma nga inabalang gamay lang singki dayon naton ka taas ang tingog. Amo gani Bombodan no. So kung amo na gani ang matabo dason Bombodan wa tamang na pangayo kaya gani ini paginsundihan no pero ang kada isa kag isa sa aton may obligasyon mo so ining sa traffic enforcer naman Bombodan ginatudlo gid sila hindi lang ang pag-signal sa dalan pagpatigayon masang mamayo man da ang sitwasyon sang dalan kundi ang ila pagid sining ginatawag nga maximum tolerance ila pamatasan ila conduct Bombodan no kay tungod nga ara kada ilang mo mag-perform niya sang maayo kag hindi ka magpadala-dala sa imong nga ginabatsyag kung may ginabatsyag ka man nakalain o kung problema man Bombodan mo serve ning lesson no para sa nan. Okay. Bombodan pamatian ta una no ang pahayag dire ni Police Major John J. Liba. We are happy nga ari sila ang aton nga complainant no Popol. And ari man naton nga enforcer. So first ginistorya ta sila nga duwa. So gin lay down kag agin pamatian ta ilang side. Which nagkunayb man sa alleged man ni enforcer. So later gagin nabatian ta nagin pamangkotay ila kun anong gusto gid nila matabo. Which amenable sila. Since amenable sila nga may mga sala man sila both sides.
So, ang ila tuyo laman to fix na lang, no? I-settle. So that na hindi na daw, kaya ang ilang ginatukan is ang further nga or ang mga threat or mga something mo na. So, set aside na ang tanan. So, which willing man sila. Even yan gusto na i-remove, i-delete ang aton nga video para at least hindi man affected ang aton nga enforcer. Kaya ginabala ko sila kung anong reason behind sa pag-upload sang video, which supposedly ginutudlo ako sila nga ko dapat dili ginagi sa aton nga office para at least ma-determine nato ang matutuod niya na tapo. So for now, since they're settled na, so let's siguro i-close na lang ang kaso. And as of yesterday, no, ang maging action ta sa iya is to relieve him from the previous niya nga post, and then i-transfer ta lang siya sa other post nga hindi siya mabigyan sa aton man nga driver. No, kay at least para ma-avoid ta ang kung may mga similar basi mapituhan naman siya in the future kag mabutang daw bari basi personal loan sila. So gina-avoid na. That's why gin-relieve ko siya, butang talang na siya sa malayo nga hindi ruta sang driver. Babadan. So amo to ang official statement, no, kag ang katapusan nga may pang closure na kag pamatian to dugay babadan ang pahayag sang duwa ka magpanig kay pagkatapos sa news center, yes, no, para nga at least patas kita presentar naton diri. Pagkatapos karon na Bumbo Grace sang news center, ipamati naton ang tingog ni Chris Aragon kag subungman Juan Dukay kag Reggie Disoyo. Yes, bamodan para maklaruhan na gid ang aton mga kauturan. Tiya mo na gani, leksyon gini tiya. Napamangkot mo man sila to kung anong leksyon nga nakuha nila sa siniyang hitabo? Yes, bamodan. Tag sa ila may isang lesson diri, no, kay nagamugid ang ilang kabuhi sa isa lang ka adlaw. Ti nagamugid di sa kapin pasubong yang may social media. Ti hindi mo man niya mapunggan yang hindi mo man niya mapunggan ang nagkuha sang video nga i-post niya ina. Magluwas na lamang kung pribado ka nga tawo, kag pribado nga ang pribado mo yang kabuhi nga gin videohan kag i-post sa social media, inaya dako gid ang kaso pagatubangon mo. Pero hindi man niya pribado nga tawo na kag ang aktwasyon gini mo sa iyang official function bilang traffic enforcer. So may rason gid nga i-post niya ina siya kay yan iya kinamatarong sa pag-express ang iya sini nga hibubunot kag kun talakay man din naton sa kanginan, of course pwede gid naton talakayon kay ini nag-concern sa ginatawag yang nag-concern din iya sa pangkalahatan bala nga ma-apply sa kabuhi naton na Bumbo Grace. Yes, bamodan ang aton nga tuyo diri para gid sa tanan, no, hindi para mangguba ta sang kabuhi sang tawo kay is concern gid, no, sang bilog na, no, nga makunin nilang di kundi sa iban paging nga lugar, babadan. Okay, sige, so balikan ta lang kakaron dugay-dugay no pagkatapos sa news center para nga mapabati man naton ang tingog sang mga involvado sa sining kontrobersyal nga Putakanay Blues. Bamodan. Sige, bamodan. Ini si Bumbo Grace in Lubato. Nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Ay, perti mo Putakanay mo. Putak-putak mo. Sige, magabalik kita mga kebanan. Upod na ang Bumbo News Center. Pagkaligad gilamang sini. Standby. Luyag mo pala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o ang pagpagutom. Ini ang hinali nga pagutod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sa iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbay sang pinaagi sang pagkaon ang makatugas sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini
ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sa pagkaon nga sab-a. Good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar $0.90 centavos kada litro, habang ang gasolina naman ay may malaking rollback, mas malaking rollback po na 4 pesos 70 centavos hanggang 4 pesos at 90 centavos kada litro. Samantala naman, walang namomonitor na banta ang Philippine National Police para sa gaganaping unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo 25 yan. Ayon kay PNP Director for Operations Major General Valeriano De Leon, sa ngayon ay wala pa naman silang natatanggap na impormasyon pahinggil sa mga pagtatanggang panggugulo. Gayunpaman, lahat ng posibilidad ay kanilang pinaghahandaan at naglatag na rin sila ng contingency plan. Nabatid nga na aabot sa 15,000 na mga tauhan ng PNP, kabilang na ang Armed Forces of the Philippines at iba pang force multiplier ang ipapakalat para sa SONA venue. Samantala, sinabi naman ni De Leon na para matiyak ang kaayusan ay magkakaroon sila ng pakikipag-usap sa mga militanteng grupo para sa security preparations at paalalahanan na rin sila na huwag manggugulo sa SONA. Samantala, ipinag-utos po ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Health na resolbahin na itong mga issue na nakakaapekto po sa benepisyo ng mga health workers dito sa bansa. Ayon kay Department of Health Officer in charge sa Maria Rosario Vergere, maliban daw sa COVID-19 vaccination drive at pandemic response ng gobyerno, isa sa kanyang prioridad ay resolbahin ang issue sa mga benepisyo ng mga frontline healthcare workers. Planoan niyang simulang talakayin ito kasama ang mga healthcare workers at sa mga implementing units. Titignan din ang challenges at kung paano matugunan ang para mabilis po ang paglalabas ng mga benepisyo. Ayon pa kay Vergere, isusulong nito ang karagdagang pondo para sa benepisyo ng healthcare workers dahil aminado ito na kulang itong pondo para sa nasabing programa. Saad pa ng Department of Health official na mayroon ng pondo na downloaded sa Centers of Health Development ng DOH para sa benepisyo ng mga healthcare workers.
Kailangan na lamang daw ng karagdagang pondo para makumpleto at maibigay na ang mga benepisyo para sa mga healthcare workers. Samantala, nakalabas na sa isolation ang Pangulong Bongbong Marcos. Ano kaya itong mga marching orders niya ngayong araw dito pa rin sa iba't ibang departamento at mga ahensya ng pamahalaan? At pa-report si Bombo Dennis Hamito. Nakatuon ang marching order ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito sa Department of Health. May kaugnayan doon sa pagpapalakas pa ng ating mga hakbang laban pa rin sa pagkalat ng COVID-19, pati na yung vaccination program na bahagyang humina sa mga nakalipas na buwan. Layunin umano ng mga direktibang ito na mapaigting pa ang ating pagbabakuna at paglaban sa mga bagong variant ng COVID-19. Nagkausap na sina Pangulong Bongbong Marcos at si Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere. Ito ay may kinalaman doon sa iba pang mga direktiba. Bagamat hindi na idinitalye ng Office of the President ang iba pang aspeto ng mga napag-usapan, ay malinaw umano sa bagong talagang OIC ng Health Department ang kanyang gagampanan, lalo't matagal na siya sa naturang tungkulin at nakapagsilbi na siya noong mismong kasagsagan o tinatawag nating peak ng COVID-19. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos naman ay may mga nakahanay na programa. Yun nga lang, limitado pa rin na Bombo Gerald, Bombo Ever ang magiging takbo ng kanyang mga aktibidad bilang konsiderasyon sa kahit papano, kahit nagnegatibo na siya sa COVID-19 at nakarecover na, ay may mga konsiderasyon doon sa iba yung mga pag-iingat dahil parte ito ng payo ng kanyang doktor, at kung makikipagpulong ay gagawin ang mga kahalintulad na aktibidad ng may mga tamang protocol pa rin. Kasama na yung pagsusuot ng face mask, proper distancing, hindi lamang 1 meter. Pagka mga ganitong sitwasyon, kung minsan masigit pa, Bombo Gerald, lalo't kakagaling lamang sa sakit ng Pangulong Bongbong Marcos. Narito pa ang naging pahayag hinggil sa kondisyon ng Pangulo ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Tapos lang po natin yung isolation niya, 7th day. Tapos na po yung ayon sa kanyang doktor. Yun pa rin po. Wala na po siyang symptoms pero kailangan tapusin niya yung isolation period. Yan, Bombo Gerald. So, yun yung assurance naman ng manggagamot, hindi na makakahawa kahit makihalubilo ang Pangulo. Pero syempre, dahil nga sa sitwasyon natin ngayon at maraming klase ng variant, may mga variant kasi ng COVID-19 na sinasabi, mas mabilis na makalipat sa ibang tao. Lalo na kung dati sinasabi tumagal ka ng ilang minuto bago matransmit yung virus. Pero ngayon may mga variant na sinasabing kahit ilang segundo lamang maaaring matransmit ito. At pinangangambahan na ganong klaseng variant ang tumama sa Pangulong Bongbong Marcos dahil nga doon sa hectic schedule niya at maraming tao na nakakaharap sa nakalipas na mga araw. Bobo Dennis, ano yan, lumabas na siya or lalabas pa lang ang Pangulong Marcos sa kanyang isolation, Bobo Dennis? Well, tinapos na. Actually, kahapon pa yung pagtatapos ng kanyang isolation. Pero, well, ngayon kasi ay may mga aktibidad pero limitado at well, mamaya may mga update din naman, Bombo Gerald, kung may mga lugar na siyang tutunguhin. Actually, ngayong araw, yung unang pagkakataon na pwede na siyang magtungo doon sa iba pang mga lugar, taliwas doon sa mga nakalipas na araw na through virtual attendance lamang, Bombo Gerald. So ngayon, yung kanyang convoy ay inaabangan nga namin kung saan pupunta, pero so far ay nananatili pa rin dito sa complex ng Palasyong Malacanang, at abangan natin kung ano pang iba pang mga aktibidad, lalo't sunod-sunod pa yung mga pulong na sinasabi ni Secretary Angeles na gagawin ng Pangulong Bongbong Marcos. Siguro mag-ingat itong si Pangulong Marcos kasi napansin natin noong inauguration na hindi siya nagsuot ng face mask, lalong-lalo na nung nasa Malacanang kasama si Pangulong Duterte, hindi siya nakasuot ng face mask dyan at exposed, lalong-lalo na nung nandun na sa may
sa Maynila dito sa kanyang inaugurasyon ay parang hindi kasi masyado nagsuot ng face mask, Bombo Dennis. So, siguro sa ngayon ay magsuot talaga ng face mask para hindi na siya dapuan ulit, Bombo Dennis, dahil 2 beses na itong kinapitan, Bombo Dennis, ng COVID. Unang-una, yung nabanggit natin, nakapanayan pa natin siya matapos makarecover doon sa unang tama ng COVID sa Pangulong Bongbong Marcos nung hindi pa siya nagpa-file noon ng Certificate of Candidacy. At sabi niya, mukhang doon sa Spain siya natamaan ng ganong sakit. At nakarecover naman agad, Bombo Gerald. So, dito naman, talagang nakatutok yung kanyang doktor. Talagang mas stricto pangaraw kaysa sa Presidential Security Group, yung doktor ng Pangulo. Dahil siyempre, mas gusto niya na maingatan ang kalusugan ng ating Chief Executive. Lalo't sa ganitong panahon, marami pang gagampanan. Malapit na yung SONA, baka maapektuhan ang schedule, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po sa mga kumakain ngayong katanghalian dahil mayroon daw mag-asawang pinagsasaksak patay ng kanilang anak na nawala raw sa Katinuan. Doon po yan sa Nueva Vizcaya. Habang sa ating international news, itong protesters sa Sri Lanka ay umurong na matapos magsumite ng resignation itong si President Rajapaksa at ang parliament. Inaasahang papangalanan na raw ang bagong Pangulo sa susunod na linggo. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inatasan ng Commission on Elections si COMELEC si dating Commissioner Rowena Guanzon na magkomento sa petisyon na naghihimok na kansilahin ang kanyang Certificate of Nomination bilang kinatawan ng P3 PWD Party List. Ang petisyon ay inihain nga ni National Youth Commission o NYC Undersecretary Ronald Cardema. Sa naturang kautusan na may petsang Hulyo 6, inatasan ng COMELEC First Division si Guanzon para magsumite ng kanyang sagot sa loob ng non-extensible period ng 3 calendar days pagkatanggap ng naturang direktiba. Una na ngang naupo bilang representative ng P3 PWD si Guanzon matapos na garantiyahan ng COMELEC Anbank ang request ng original nominees ng partido para mag-withdraw. Magugunita na tinutulan ni Duterte Youth Party List Representative Dusriel Cardema at ng kanyang asawang substitution of nominees ni Guanzon bilang kinatawan ng P3 PWD Party List, subalit ito ay ibinasura ng COMELEC. Kinwestiyon naman ng Duterte Youth Party List ang naging desisyon ng COMELEC at idinulog ang kaso sa Korte Suprema. Noong June 29, nag-issue ng restraining order ang Supreme Court sa may House of Representatives mula sa pagpapaintulot kay Guanzon at sa iba pang mga substitutioning nominees na maupo sa pwesto habang nakabinbin naman ang petisyon na inihain ng Duterte Youth Party List. Samantala po, hiniling daw ng Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines o yung tinatawag na COCOPEA sa Department of Education na bigyan ang mga pribadong paaralan ng flexibility sa pagpapatupad ng face-to-face classes. Ayon po kay COCOPEA Managing Director Joseph Noel Estrada, sumulat na raw ang mga ito kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio kaugnay ng naturang issue. Kapag nagkasakit daw kasi ang isang estudyante ay mas mawawalan ito ng kaalaman kumpara kapag nabigyan ito ng flexible option. Sa kabila nito, susunod pa rin naman daw sila sa direktiba ng pamahalaan, lalo na ang pagsunod sa social distancing at ang limitasyon ng classroom capacity. Samantala, ang pagbubukas naman ng face-to-face classes sa Agosto 22 abay tuloy na ayon po yan sa Vice Presidente. Alamin sa nakalap na report ni Bombo Anali Soberano.
Kinumpirma ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte na tuloy na sa darating na August 22 ang pagbubukas ng face-to-face classes para sa school year 2022-2023. Ito ay sa kabila ng panawagan ng ilang mga grupo na ilipat sa buwan ng September ang pagbubukas ng klase. Sa panayam kay Vice President Duterte, kanyang sinabi, aprobado na ito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaya tuloy na ang pagbubukas ng klase. Una nang tinutulan ng Teachers Dignity Coalition ang pagbubukas ng klase sa susunod na buwan dahil kailangan ng mga guro makapagpahinga at maghanda para sa coming school year. Magugunita na nagtapos ang klase for the school year 2021-2022 noong June 24 at hanggang sa ngayon patuloy ang pagre-report ng mga guro sa mga eskwelahan. Binigyang diin naman ni Vice President Duterte na kahit ano pa man ang alert level status sa kanilang mga respective areas ay lahat ng public at private schools sa basic education level ay dapat magpatupad na ng in-person classes 5 days a week simula November 2. Sa ilalim ito ng Department of Education Order Number 34 Series of 2022. Ayon sa pangalawang Pangulo, ang DepEd at si Pangulong Marcos naman ay bukas sa anumang discussion kaugnay sa problema sa enrollment bunsod ng mandatory in-person classes policy. Dagdag pa ni Vice President Sara, hindi naman required ang vaccination sa mga estudyante na dadalo physically sa mga klase, kaya hindi dapat magkaroon ng segregation and discrimination sa mga unvaccinated learners. Pakinggan natin ang pahayag ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte. August 22 until October 31, meron po tayong nilagay doon sa department order natin ng mga options. Unang-una is 5 days in-person classes. Pangalawa is blended modality. Ito po yung 3 days na in-person and then 2 days na remote or distance learning, and pwede din, and then after they can shift to 4 days in-person classes. Yan si Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, boom! Tuloy-tuloy daw itong pagkikipag-usap ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Oples sa Department of Justice para malinawan kaugnay pa rin sa pagpapatupad ng Republic Act number 11862 o itong Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022. Epektibo na kasi ngayong Huwebes ang batas kung saan kasama sa provision ay dapat na 24 years old ang minimum age na maaaring ma-recruit bilang domestic workers. Dahil dito naglabas na rin ng advisory ang Philippine Overseas Employment Administration or itong POEA na nagsasabing illegal nang mag-hire ng 23 years old pababa para maging domestic worker sa ibayong dagat. Ayon po kay Secretary Ople, may mga OFW sa mayroon ng hawak na Overseas Employment Certificate o OEC bago pa man ang implementasyon ng batas, kaya humihingi na sila ng patnubay rito. Sa datos naman ng DMW o itong Department of Migrant Workers, mayroon ng higit 2,000 na overseas applicants ang inisyal na bilang ng posibleng maapektuhan ng bagong batas. Samantala, mayroon daw nakikita itong si dating Finance Secretary Roberto De Ocampo na hakbang na ginagawa ang Marcos administration para mapalakas at ito'y magtuloy-tuloy itong pagbangon ng ekonomiya. Ano kaya ito? May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto nga, merong mga economic prospects na binibitawan o mga sinasabi ng ilang mga ekonomista, ganyan din yung mga naging opisyal ng pamahalaan, partikular sa tinatawag na economic cluster. At ito nga, yung kanilang mga nakita na may mga positibo, lalo pata may mga economic fundamentals na nailatag na ng nagdaang Duterte administration. Kaugnay nga niyan ay
Mismong ang dating kalihim ng Department of Finance na si Roberto De Ocampo ay kumbinsido na may ginagawang mga hakbang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para maging tuloy-tuloy ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Ayon kay De Ocampo, kanya nakikita, nagsumikap ang Marcos administration para matiyaka na mayroong hanap buhay ang mga tao habang naghahanap din ito ng remedyo para ang presyo ng bilihin at presyo ng krudo ay hindi naman masyadong tumaas pa. Sa ngayon, ayon sa ekonomista ay dalawang bagay ang ginagawa ring hakbang ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa harap ng forecast ng mga eksperto na baka lumampas sa 6% ang inflation rate. Isa rito, ayon kay De Ocampo, ay kontrolin ang money supply o supply ng piso sapagkat kapag sumobra din naman ito, ay bababa ang halaga nito. Kung tutuusin, ay mas malala ang kalagayan ngayon ng Amerika at kung ano man aniya ang ginagawa hakbang ng US ay hindi naman natin dapat na kopyahin. Na ito pa ang dagdag na pagpaliwanag ni De Ocampo. Ang napakamagandang infrastructure, mga kalsada, mga airport, etc. sa ating bansa, yun po ay maaring magagawang plataforma ng mga investor upang gumawa sila ng bagong mga business o ipalawak nilang business nila. Kaya sa palagay ko, ito po ay ang makikita nating pagpatuloy ng pagsulong ng ekonomiya at dahil sa ganoon ako hindi nagugulat na ang paningin ng mga foreign economists na tumitingin sa ating ekonomiya ay positive na tayo ay tutuloy sa ating economic growth. Ngayon, yan, yung bahagi ng pahayag pa ni dating Finance Secretary De Ocampo, Bombo Gerald. Sana magtuloy-tuloy yung pagbangon ng ekonomiya, Bombo Raymond, lalong-lalo at mayroong positibo na nakikita dito yung lalo na itong mga economic managers ng kasalukuyang administrasyon, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Lalo pa kapag harinawa, hindi na tataas pa lalo na humantong sa lockdown. Pero ayaw naman ni Pangulong Marcos yung lockdown na maaring kumbaga ay pipigil sa o kaya ay muling magsasara sa ating mga transaksyon, mga ekonomiya, lalo na pagbubukas sa mga negosyo na ngayon pa lamang ay nagsimula. At sana ay magtuloy-tuloy yung pagbaba sa presyo ng mga produktong petrolyo na isa yan sa mga external factors kaya ito yung nagpapasipa ng ating inflation rate o yung pagtaas sa presyo naman ng mga pangunahing bilihin na nakadepende doon sa presyo ng gasolina, ng diesel at ng gas. Yun nga ay batay sa mga ekonomista ay dahil nga sa kumbaga nangyayaring lockdown sa China, kumbaga naibsan yung pressure o yung demand kaya medyo bumaba yung presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, usap-usapan ngayon itong mahigpit na ipinatutupad po ng alkalde ng Malunay sa Quezon Province na dapat nakangiti raw ang lahat ng mga empleyado nito sa gobyerno. Sinabi ni Mayor Aristotel Aguirre na ang hindi susunod ay mapapatawan ng multa na katumbas ng 6 na buwang sahod nila o masususpindi sa kanilang trabaho. Dagdag pa nito na nagbunsod ang nasabing kautusan matapos na iparating sa kanya ng mga magsasaka, mangingisda at itong mga coconut farmers na masungit daw, nagsusungit ang mga empleyado ng kanilang gobyerno tuwing sila ay may transaksyon. Inihalimbawa nito na galing pa sa malayong lugar ang iba at madismaya lamang sila sa naging hindi magandang pakikitungo ng mga empleyado ng kanilang munisipyo. Layon lamang anya nito na maiparating ang magandang pagtingin at serbisyo siyempre ng mga mamamayan. Narito pa ang pahayag ni Mayor Aguirre. Paglilibot ko po nung nakaraang eleksyon dahil po sa habang nangangampanya po tayo ay marami pong nagrereklamo
Kasi po ang bayan po namin ay 41,000 hectares po yan. 2/3 po ng Metro Manila. So ang mga kababayan po namin, constituents po namin, nanggagaling pa sa bundok. So pagdating po raw nila sa LGU, ay minsan hindi pa sila natutulungan na maayos kasi bawat pa yung mga empleyado po ng ating mga kawinisan. Samantala, mga guro at iba pang kawani ng mga paaralan ay sakop din daw yung pagpapatupad ng malayang gender expression sa mga eskwelahan. May report si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, binigyang diin ng Department of Education na kabilang din yung mga guro at iba pang kawani ng mga paaralan sa pagpapahayag o sa kanilang ipinapatupad na gender-responsive basic education policy sa lahat ng mga eskwelahan. Ito ay matapos na paigtingin pa ng kagawaran ang naturang polisiya para sa mas ligtas na pagpapahayag ng mga mag-aaral at mga kawani sa kanilang sarili sa loob ng mga paaralan. Sa isang panayam, may ipinaliwanag ni DepEd NCR Regional Director Wilfredo Cabral na ang inilabas nilang regional memorandum ay hango sa Department Order 32 Series of 2017 na nagpapatupad ng malayang gender expression hanggang sa loob ng mga paaralan na sumusuporta naman sa gender equality, gender equity, gender sensitivity, non-discrimination at human rights sa loob nga nitong mga eskwelahan sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging paliwanag ni DepEd NCR Regional Director Wilfredo Cabral. Ang ating pong regional memorandum na inisyo ay partikular na tumutukoy sa gender expression at pagpapahintulot sa mga mag-aral kung magsuot sila ng naaayon sa kanilang gender expression sa mga school-initiated activities. Binibigyan din lang po natin na ang ating regional memorandum ay hango nga sa Department Order number 32 Series of 27 at nakasaad dito ay ito ay aplikable sa lahat ng mga opisyal at kawani ng kagawaran, mga opisyal at empleyado ng pribadong elementarya, mga junior at senior high school, pati na rin po ang mga mag-aaral sa pampubliko at pribadong elementarya sa mga nabanggit na paaralan, kabilang ang mga special education centers at ang ating alternative learning systems. Yan ay yung bahagi na naging pahayag ni Regional Director Wilfredo Cabral. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Ever, nilinaw naman ng DepEd na bagamat pinapayagan nga na magsuot ang mga mag-aaral o ang kawani ng mga damit na naayon sa kanilang gender identity, ay dapat pa rin na maging desente ito at naangkop sa okasyon ng mga ng paaralan, habang yung mga estudyante naman na menor de edad ay kinakailangan pa rin ng pahintulot ng mga magulang or guardian bago pumasok na suot-suot yung mga damit na naayon sa kanilang gender identity. At live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mayroon daw mag-asawa ang pinagsasaksak patay ng kanilang anak na nawala sa Katinuan. At ma-report ang Bombo Radio Kawayan. Sinampahan na ng kasong parricide at frustrated homicide ang isang lalaking nagwala at pinagsasaksak ang kanyang mga magulang at isang kapatid sa Pampanga, Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, kinilala ni Police Lieutenant Geoffrey Nool, Deputy Chief of Police ng Cayapa Police Station, na ang suspect ay si Iri Baltazar, 28 taong gulang, habang ang mga napatay na magulang ay sina Ruben Baltazar, 68 taong gulang, at Nora Baltazar, 65 taong gulang, pawang residente ng Pampanga, Nueva Vizcaya. Ang mag-asawang Baltazar ay nagtamo ng maraming saksak sa katawan na naging sanhi ng kanilang kamatayan. Ang anak nilang si Shaira Baltazar, 26 na taong gulang, ay nagtamo ng sugat sa kanyang braso, ngunit nakatakas at nakahingi ng tulong sa kanyang tiyahin na kanilang kapitbahay. Lumabas sa investigasyon ng Cayapa Police Station na sinamahan ng mag-asawang Baltazar ang kanilang anak na matulog sa sala ng kanilang bahay, ngunit dakong 3:00 ng madaling araw kahapon ay nagwalang sospek at pinagsasaksak ang kanyang mga magulang.
gulang. Lumalabas na nakakaranas ang suspect ng kapansanan sa pag-iisip matapos na mabagok ang ulo sa isang aksidente, ilang buwan na ang nakalilipas. Tumugon sa krimen ang Cayapa Police Station matapos matanggap ni Police Corporal Mar Allen Corpus ang impormasyon hinggil sa pagwawala at pananaksak ni Irib Baltasar na kusang sumuko sa mga alagad ng batas. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant Geoffrey Nool. Nung kausapin po namin ang suspect, kahit yung suspect po mismo, hindi niya po alam yung mga nangyari. Kada tanong namin kung bakit po nagawa yun, hindi ko alam. Yun lang po ang sagot niya. Sa mga kamag-anak, yun naman po ang sabi sa amin na previously, may ipina-check up daw po nila ito sa psychiatry. Kaya siguro, hindi po siguro nakainom ng gamot o napabayaan hanggang mag-hysterical po ito, nag-amok. Iyon po ang nagawa niya sa mga magulang niya. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. Oras sa buong kapuluan, 29 minutes makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Siniguro po ng Gilas Pilipinas na babawi ang mga ito matapos yung masaklapa na pagkatalo po noong Miyerkules laban po sa Lebanon. Ito pa isa nagpapatuloy na 2022 FIBA Asia Cup na ginaganap doon sa Jakarta sa Indonesia. Makakaharap kasi nila mamayang hapon po yan, abangan itong bansang India. Sinabi po ni Gilas Pilipinas Center Carl Tamayo na titiyakin nila na hindi na sila kakapusin sa nasabing laban. Aminado kasi ito sa laban nila sa Lebanon na kinapos sila sa depensa, kaya naman ay hindi nila nakayanan ang lakas ng kanilang katunggali. At ang sports news sa hatid po sa inyo ng Cherry Fur. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Malakihang oil price rollback na mumuro sa susunod na linggo ayon po yan sa mga oil companies. Ang PNP wala nang momonitor na anumang banta sa unang sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Marcos naman nagbigay na ng marching orders sa mga OIC o itong sa OIC ng Department of Health kasabay ng paglabas dito sa isolation matapos magpositibo sa COVID-19. Ang COMELEC inatasan si dating Commissioner Rowena Guanzon na magkomento sa petisyon na naghihimok na kansilahin ang kanyang party list nomination. Dating Finance Secretary Roberto De Ocampo kita raw ang ilang hakbang na ginagawa ng Marcos administration para mapalakas sa maging tuloy-tuloy ang pagbangon ng ekonomiya. Mag-asawa naman pinagsasaksak patay ng kanilang anak na nawalan ng katinuan sa pag-iisip doon sa Nueva Vizcaya. At sa international news, protesters sa Sri Lanka umurong na matapos magsumite ng resignation si President Rajapaksa. Ang parliament naman inaasahang papangalanan na ang bagong pangulo sa susunod na linggo. At sa ating sports balita, Gilas Pilipinas ay sinigurong babawi laban sa India ngayong araw matapos matalo sa Lebanon sa nagpapatuloy na FIBA Asia Cup ngayong taon. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa Palatuntunan, Bumbuanay Soto, 34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Sa ito na pagbalik banwa, ipabati na ito ng interview ang tingog sa traffic enforcer nga si Chris Aragon, kag gining tingog naman sa driver nga si Reggie Disoyo, kag iyang partner nga si Joanna Dukay. Pero antes sila banwa, maayo nga balita iniho para sa aton tanan, no? Ang ining maayo nga balita nga sa sunod nga semana pagalauman naman banwa ang ining pagnubo sang presyo, mga kabiyanan sang pagnubo sang presyo sang langis, no? Maganubo naman ang presyo sang krudo kag subong man
ang presyo sa nga gasolina medyo dako-dako naman ang inubo si Banwa kay ang gasolina mga sobraman 4 pesos ang iya sininga iganubo kag ang krudo maganubo man ini no mga sobra piso man ang iganubo pero maayo na lang niya bisan na gamay-gamay lang basta sige-sige ang pagnubo Banwa tubtob nga makuha nato na. Tubtob nga makabalik kita sa daw normal nga presyoanay. No, sa nga gatong ang rollback sa nga presyo sa nga gatong ang gasolina magamboy ini sa 4 peso and 4 pesos and 70 centavos to 4 pesos and 90 centavos per liter. Kag ang diesel naman 170 to 190 per liter, no? Ulat-ulato naton ini sa sunod nga semana ang pagnubo no sang presyo sang gatong. Kag subong man karon dugay-dugay mangin kaupod man naton ang committee chairman sang Committee on Market sa siyudad sang Bacolod si Councilor Celia Flor kay hibalo naton kung ano mga plano sa tatlo ka mga merkado publiko public markets diri sa siyudad sa Bacolod kag ang mga vendors nga tingin sugura na yasang CLO ang hawan pagpangsita sa sini mga vendors mga illegal vendors no, sa aton yang mga merkado diri sa siyudad sa Bacolod. Inatanan aton pag-istoryahan pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Sonto 44 minutos na kaligad sa tag ng alas 12. This time balikan natong report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Okay, pamatian naton ang tingog abi ni sang traffic enforcer kag sa sining driver kasi ang partner nga amo ang subject sang sining gitanay yaw-yawanay yaw minganay kung sa mga kwan pa kung sa mga millennials pa na yaw mingan kung yaw-yawan kabla na siya na yaw mingan naman siya yati yaw minganay ayo banwa pag kwan pag palawigan yung lang pasensya yung lang kay kabudlay nga inablang may ari din naghambal niya dapat siguro mga asawa hindi lang pagpapdon biyahe sa salakyan kay ugis mo pa ni maka-trigger nga ang bana kung magsige na yaw-yaw ang asawa ma-trigger naman lang nga magpamirsati inali karon kung magpisit ka lanay meron kung yaw-yawanay lang kung tinukapanay na nabi karon magbinon anay kundi nagrimalaso pa yari ang report balikan natin si Bumbo Gracelyn Lubaton sa piyak linya. Bumbo Grace, please come back. And Bamadan, ari na ang ginahulat sang tanan no sa mga mangin pahayag no sa kahanginan sa sining traffic enforcer nga si Sir Chris Aragon kag ang mag-asawa no nga si Ma'am Joanne Lucay kag si Sir Reggie Disuyo Bamadan. So dito tayo sa panig no ni Sir Chris Aragon ang traffic aid 1. Nagdugay na gid siya no sa gatawag palang pagserbisyo sa publiko sa Dalanon bilang traffic enforcer kag regular ni siya. That's why wala man siya ginkuha pamodan. So ini siya may aras ang tatlo ka mga kabataan puros babae pamodan kag upod man ni kagina iyang asawa pero kagina ang nagatubang ito sa mag-asawa upod kay pulis ni Judy diba pamodan. Siya lang gini nagatubang no kay bawal ang asawa ya kay sa ilang nga tatlo mo no ang issue so mamadan nagapangayos sa pasaylo sa iya siningagin pakita nga batasan no sa amotong adlaw kag ginako yaman nga medyo may pwersa ni ang iya sininga paghambal no so madugay na ning amo nang ginahimo nila nang ang obra nila bombodan saway sa mga violators no kag wala gid sang tawag balayang problema man to sang sinilang gid no nga gireklamo siya may dala pa nga video so ini na siya magdugang o magpalibog kung magdugang pasang hiwon-ot no sa sining mag-asawa no kung magpartner ni okay na ko no okay naman sa iya kag hindi na maliwat pamodan ang ini nga mga hitabo kag nag-serve ini sang lesson sa iya no kay tungod na dugay na siya pamodan sa kadugayan mo bala sa isa ka obra dira paggasulod ang mga mga tawag balang kabudlay man no kisa nga may ginadala-dala ka man pero according sa iya pamodan maayo man ang iyang kuno nga pag obra no kag sa mga ukod ya wala man problema pamodan. Okay. So, pamudan, pamatian na walang pahayag ni Sir Chris Aragon ang traffic aid 1 nga ginreklamo. Ano ang imo? Sino nga tanan ni sa social media? Sir Chris, good morning. Ano naman ko sa iba na nang ako na lang yan, ma'am, sa subong. Ako ay naman po yan, ma'am, sa driver, sa iya ko nga misis ko. Kaya ako wala man ko yan. Kaya ako niya, ubra na lang yan. Pagkatapos to wala naman. Ako yan, nag-implement lang ko yan. Ipakita ko lang yan. Sa layang ginubra yan. Dapat i-aksyonan. Amo to nga time, hindi mo ko kadakop siya. Kaya wala ko resibo ka. Kaya ako niya, ginaksyonan ko lang. Napabalo ko lang yan sa tao ya sa Pamuluyo. Kami yan, nag-ubra lang kami sa Pamuluyo. Sa ambulan to yan, ma'am, pero galing ambulan to, kayo doon nagwa ko sa social media, sa time na nga doon, nagdako na to yung tingog, mo na to yung... Kadamo to sa inyo, pag-istoryahan.
kadama na to sa inyo sang pangistoryahan sang nag-alsa na tingin. Wala naman gid kami sila nga doon nagladisay ito. Hindi ako naman lang ganito nagambal sa banay nga. Gusto nga ni kung ginasaway ka lang sa tadlo. Hindi ka na magsabat sa amon sang do Juan bala do tiko bala nga do. In first place, may isa lagi to siya, may violation niya to. Inclose siya yung true nga lane mo. So, bumalang to yung akon, ma'am. Pagkatapos to yung nagpanay kami, misis. Kaya pagkabalo ko yung galing yung misis niya. Inlibot ko yung misis. Yung istorya, kasi hindi dapat, ikaw mismo, ikaw mo nagsaway sa banan. Sana, inobra mo. Kamu naglang hindi tayo pagtulira ko. Yung bumalang to yung akon, ma'am. Pagtalikod, tutuway naman. Wala na to. Wala na. Ako niya nagbalik naman Kuya Juti. Why naman, nagtindog naman kayo sa dalan. Oo. Why na to yan sa ako? Permi naman kung may mga panay. Wala na yan sa amin. Mabay kami agad personal. Kami nga mga traffic enforcer. Wala kami agad dumot sa driver. Hindi niya part sa obra namin. Amo niya, why na niya personal. Yung trabaho lang. Pila ka nakatuig, sir, nga traffic enforcer? 22 years, 20 years. Hindi na po kapag. Oo. Kagi mapuga ko na So ano na lang, sir, ang katapusan mo nga mensahe sa diri nga natabo kag sa mga upod man nga traffic enforcer kag sa mga drivers man? Kaya ano no, ambal ko lang siyempre mo nagdima medyo nagdako gyud tingog ko sa do nagpandig man ko abi hindi man manyo nga kwan na magdako pag tingog. So ambal ko lang ang obra lang kami sa dapat na hindi na kami ma-abuse man kung ano ang bilang isa ka authority na nag-influence hindi lang kami maglapas ng isang sobra ko. Okay, Bumbo Grace? Yes, Ramadan. So, amo na. Ang pahayag Hindi mo kanina. gani, kung sa bagay, ginsaway niya malang. Galing kayo nagsala lang sa kay Chris Aragon, ang intensity sa iya nga pagsaway, bla, siya do ka persado. Oo. O, siguro, makabig naman nga napuno na guro si Chris Aragon, kay salawayon man ang driver. So, amo na siguro Ramadan, tulod sa iya, nga pataas, basta tingog ya. Okay, sa pagkamatod, may violation yung tong driver, di ba? Era. Ginaako yaman, tagina, pamodan, ni Sir Reggie de Suyo. Admit yaman, no? Admitted man, ang ining driver, nga nagsala siya. So, mo na gani, pamodan, nga sang ginpatawag ni Police Major Jun Jaliba, no? Sila ba lang nga duwa, mag-asawa, kadtog sa din, nag-affirm sila, o sila duha-duha, kay doon nabudlayan man sila gani pagkatapos, no? Sa ila ba lang pagbulubiyahe man, no? Ila man nga pagtulog, oro, hindi man nami, no? So, mamudan, mag-asawa nga ini, nag-ikan pa ni sa Cadiz City mo. So, layo diri sa syudad sa Bacolod. Bali, hanggang uyasan, or gata ng iyasan niya, operator man lang, no? Ang jeep pa lang yung nadalaya, ka northbound shopping, mamudan. No, kag ini sila nga duwa, kaya sila upod. Baligyan na updan gini ni Ma'am Joan Dukay, ang iya sa nga partner sa pagbiyahe. No, kag mamudan ang partner sa nga si Ma'am Joan, nasakitan gyud bala sa amo nga. Kag nagtulod sa iya siguro nga i-post niyang video, no, katungod nga hindi kita mahimos na mo na iya nga partner. Pero iya ni nga partner Bombadan, aminado kita nga nagka-violate siya, no, sa dito nga bahin kung sa diin man ga duty ining si Sir Aragon sabi sa kinojag Bangga Ramos Bombadan, kag ini sila nga duwa, no, wala pa sila sa bata. Kag ang hambal man diri sang babayi, si Ma'am Joan, nagserbi man nga lesson sa iya Bombodan nga hindi mapadadala man sa kaakig o kung sa kalain sang buot kay kalain gali sang resulta ni, no? Ato lang yung post siya nga post mo, no, sang video. Nagkaluoy man sila gani kay Sir Aragon kay nakita man nila bala ang negative ng mga comments against the traffic enforcer Bombodan. That's why nga kagina nagpangayo man sila sang pasaylo sa traffic enforcer
Kag sila kita nga duwa nga mag-asawa, no? Nga sila pasaylo. Kag ti okay na, wala na problema, bomodan. Kag amo na, gina-wish na naton sila nga tatlo, no, nga magmayo man ilang mga routine sa dagat kay aring asawa ga upod giniya mo kiniguro bobodan maguntat na sa pagpupunti sa iya nga bana sa pagbiyahe. Okay. So, bomodan, matian ta ang pahayag sa mag-asawa. Kag Sir natapos ninyo pag tubangay di sa bitaw no with Sir Aragon, traffic enforcer upod ang head sa bitaw nga si Police Major John Jeliba. Ano ang nanging resulta sa inyo nga pag-istoryahan nay, ma'am? Ang resulta sa among istoryahan nay nga na ako ay malasay sala kag waay gulay kasi syempre nagpasensyahan ay naman kami nga amo na hindi na masulit sa ibang pagmatabo at ang wala na bato man ang muna ang sala namon kung bato niya man ang sala yan din ako yan ako ay makapisa na Oo. So wala na sang kaso nga matabo. Wala naman. Oo. So ikaw ya Sir G. Okay naman sa ako naman na Oo. Mamban ko lang yan ako ay nagmasala. Oo. So as driver, ano ning natudlo nga lesson sa imo? As driver man anong nadulot sini sa imo nga lesson nga amo na dason nga hindi mo na pag liwaton man para maiwasan ta dason. Nga hindi na ko makabayad Oo. Ikaw ma'am as asawa man ano ding mahambal mo tungod nga amo na ka problema kamo kag nag-viral ang video? Ang sapon, way gid sila nagdaw nga ma-viral na nga video. Kaya akong gi-post ko na kay tungod nga daw kalain sa pamatchat nga hindi kami ko focus biyahe. Tungod nga kapaminsar sa nga basi inkaso nga basi kung bantayan kami ka amo na pala nga dumtan kami. 2 days kami nga nagbiyahe nga daw lutang gid ang komisara namon kay syempre. Gaano gid kami sa dalan mo galang tawid kami nga amo na kati. Ginamo naman basi nagdumot si sir amo na nga basi kung bantayan nga kabisa mo na. Pero mas mayo man kinag-coordinate magapon sa mo si Sir Liba nga makatuon kami diti. Nag-ano man kami ang balpo sige try naman makadto sa Bukete para iano naman ang biyahe naman sa Bukete. So go pod kay permi kay Sir Ma'am. Oo. Kami bata. Okay. So dugay na kamo nga gabiyahe upod. Dugay na iso. So anong katapusan ta nga mahambal especially sa video nga ato damo gid may nag-react. Ang sa ako lang sa nagka-komentar stop na nabi kay wala na tapos na naka-storyanay na kami nakasitalay na kami nga pupingay na ano ko man na inang i-delete ko na siya nga post kay para nga wala na sang dabo pa nga gabo. Okay, sige. Madabo inga salamat ma'am sir. Thank you. Okay, sige Bumbo Grace. Yes, Ramadan. Amo nang mga pahayag no sa mga kasutrate na bahin ka enforcer kag sa sining mag-asawa. So Ramadan, ini si Bombo Grace, doon na ba ito nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Di amuning siling nga bulag patas. Oo. Wag gid sang mayo nga duluton ni mag kuan ka no mag yaw-yawira ka bala. Mang yaw-yaw ka kag hindi lang kita magpatama gid. Kung kisa may ay gakatabo na nga tungod sa pressure sa trabaho nga sa pagsaway naton pinsan naton kung daw normal lang ang tunos ang aton nga tingog ti nasubrahan na gali. Kung nag-react man to ang driver posible ang pagsaway pagsita nga nag-violate siya sa traffic rules basi tama man kataas ang tuno. Kaya araw-araw na ginang mag-gisiling ka, sa boss, dalikin lang daw ka na. Doon may violation ka, naglapaw ka na. Kung daw mo namin ang tuno, araw-araw mo na siguro nga kung namin ang tuno mo, yaw-yawon ka sang driver. Di nagyaw-yawan na ito una, galing kay utod na itong video ang ginakuha. Tapos na ito sabat man siguro ang driver. Damo to nga sige na to ka putak ang enforcer. So dapat amo ni amangin leksyon no sa tanan. Sa mga traffic enforcers, hindi lang gini pa dala sa kainiton sang ulo ang trabaho ta.
Kay amo na gani nga may mga traffic enforcers nga nagabantay kay tungod nga damo mga drivers nga pasaway. Kung wala na sang drivers nga pasaway, siguro ay nasang kilalang traffic enforcer mo. Na may mga pungsod nga muna wala sa mga traffic enforcer. Kay wala man sa mga pasaway nga driver. Diriya sa pungsod Pilipinas, kadamo gid mga pasaway. Ngayon ang malusot gid kung kinalanon nga kung makatigayon nga makalusot. Malusot gid. Bisa nagapula na ang halimbawa sa intersection, nagpula na hindi ka na pwede maka-left turn. Pero pwede makadiretso. Ang iba niya madiretso gina kag maliko. Kag malusot gid. Amo na ang ginakainitan man sa pila ka mga traffic enforcers ini mga drivers nga mga diskartidor nga nagadali gid daw ay mansang pasensya. Kalabanan pagit sa mga wala pasensya nga mga driver sa motor. Ngayon na bilang gulpyada lang, gahagunos na sa ikilid sa imo sa lakyan. Kay ambot no may ginadalian to sa punta. Tiyan mo na ang mga dali kita marimalaso, dali kita banwa maaksidente kung ipangibabaw naton ang pagkakuan ba ning ano tawag sa gani, duga huro-huro gid kita pirmi. Ipangibabaw naton ang kakulang sa pasensya. Nga daw hindi kita gusto yang maulihi, hindi kita gusto yang maatrasar. Na amo na gina nagaka rimalaso. That's why sa aton nga mga kauturan ano ginabi ang perdihon naton kung panabaon naton ang aton nga pasensya. Kaysa pagkamatuod lang pagkatapos naton yaw-yaw dra kay tapos magtinukapanay kita ang ending sinadra kita mangyapon pirde. Wala gid si may magdaog-daan. Sige. 1 minuto ang nakaligad sa tagnang alauna. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Dugay-dugay mangin kaupod na naton si Councilor Celia Flor, ang committee chairman sa Committee on Markets. Oy, by the way, labay man aton banwa, may pila ka mga manunudlo, ilabi na gid ang Association o Alliance of Concerned Teachers. Andaw nagilalain gid nga masugod na kuno dayon sa Agosto 22 ang klase. Daw lagi kuno bakasyon ang mga manunudlo. Hindi na kamo magreklamo pa kung masugod na sa Agosto 22. Kay masugod man na kag hindi magsugod tagaan man kamo sang break nga usually sang una tag 2 ka bulan ang break. Nga sa pamatyagan nyo ga-enjoy gid kamo sa inyo nga bakasyon kay hindi man. Kay kadamo man kamo sa mga seminar nga ginaatinan kung sa ation sang inyong break season. Sa inyo yang 2 ka bulan abi nga break. Sa inyo nga pagbakasyon. Puno man nagyapon sa seminar ti anong pilion nyo, ma-attend kamo seminar, magtungango kag ayawan kamo ka mudlo sa mata ka pamati sa mga speaker nyo da. O kung maklase ka mo. Ini kwan lang niya, obserbasyon lang. No? Sa pila natin ka mga kulturan, siya may mga damo man nga ginaubra mga manunudlo bisan kwan nila, bakasyon nila, no? Sa sulod sa 2 ka bulan. Diba na magsugod na sa Agosto Total, hindi magini sila nga grabe gid nga waswasanay kay laban-laban ni ikuan pa ni naton mga kabataan mo may proper handling pa ni sa mga kabataan nga bago lang nagbalik sa eskwela sa sulod sang 2 ka tuig nga pahuway. Hindi man gini dayon nga insigida mabanat na dayon ka tudlo nga do ka nga wala sang pandemic nga natabo. I-debriefing pa ni naton ang mga kabataan, ang ilang mind, i-conditioning pa ni naton. I-condition naton sa siningya pa ni bago naman nga sit-up, nga nag-face-to-face na. Kay iban nga daan nga mga estudyante banwa, iban nga mga kabataan, daw nabangan naman lang niya sa online kag modular, kay daw nanamian sila kay katawahay lang. Pwede lang sila nga hindi magsabat, mag-answer sa mga modules. Pwede man nga sila man mag-answer.
Ang iban daw na namian na sa munang sit-up, ay iban niya nga na namian magbalik niya face-to-face. So, but silingon nga, ang tanan nga mga estudyante nga magbalik na kung halimbawa magsugod ang klase sa Agosto, hindi pa man 100% nga face-to-face, daw ang matabo ko daw 3 kadlaw nga face-to-face, may 2 kadlaw nga modular o kun online. Tubtob nga mag-abot ang bulan sa Nobyembre, nga 100% agad nga mag face to face. So hindi pagin man na siguro perti ang ulubrahon da. No? In a way, kabigon ta na iya nga part sa aton niya nga trabaho nga may ara kung isa ka budlayan, may ara man nga katawhayan. Kay kung sa bagay ang ibang dra gani puro lang katawhayan mo. Kapin pa sa mga diskartidor nga mayo magligoy. Si Councilor Celia Flor way pa. Okay, sige. Wala tula nabi kung makasulod si Councilor Celia Flor. 4 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Tiyan mo na, no? Pero si Kuanya nga aton nga Deputy Secretary kag Vice President sa Pungsod Pilipinas, desidido na gid nga kung ano tong ginambal yang pagsugod sa klase Agosto 22. Amo na. Okay, kabudlay man na yang do hindi kita makapa-implementar sa aton nga desisyon kay i-consider ta pa yung desisyon sa mga grupo da nga kasami ginay mo marali dayon kung hindi mahatag ang ginahinyo dayon ka pa tigayon sang rally. Kung magsilingabi nga hindi pa preparado, paano hindi preparado nga ang classroom, preparado naman na ang mga blackboard o ara man na, may mga gubada, may mga choke naman, may mga choke allowance naman na baton mga teachers. Ano pagid ang hindi nato na preparahan man? Preparado na kung gustuhon gid. Sige, magabalik manwa ang ini nga panatuntunan pagkaligid lamang sang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog. Pabalik na mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa 15 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. This time mga kabayan, kaupo naton si Councilor Celia Flor, ang committee chairman sa Committee on Market. Ma'am, mayong hapon. Councilor. Okay. Ang mic siya siguro, basi naka-mute ang ibong mic, ma'am. Councilor, may hapon. Okay. Sige, abe. Liwat. Councilor, may hapon. Live ka subong mabatian diri sa palatuntunan. Bumbuhanay sa udto. Palikod ay... okay, 16 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Okay, sa nasilinggo na, kaupo natin karon na si Councilor Celia Flor. Ibalo natin kung ano ang mangin kapalaran sa sini mga vendors kag ang aton nga City Legal Office na nagligad, nagpayag na ito nga nagsugod na sila sa pagpaninlo sa palibot no, sa aton nga mga merkado kag may pila ka mga nakita nga mga illegal vendors sa guwa sa merkado kag paano ang paano ang pagkalaging abi sa aton nga mga merkado. Hibalo nato abi sa aton bagong committee chairman sa Committee on Markets. Sa piyang linya si Councilor Celia Flor. Ma'am, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Bombo, Daniel. Sorry gid kay bago lang ko nagalinto sa Mascara Hall, gamitin kami ni Mayor sa mga vendors man bala sa nagkakalain-lain markets na to, no? So, may mga ato to sila nga may mga problema man sila. Okay, oo. So, yes, Daniel. Ano ma'am ang mga plano naton subong bilang chairman sa Committee on Markets? Kay Baluka sa nagligad nga mga inadlaw nagpayag ng City Legal Office nga nagsugod na sila sa pagpangdakop sa mga nakikita nila nga daw mga illegal vendors kadamo sa mga vendors na sa palibot sa mga merkado. Paano naton tatapon ini, ma'am? Yes, Daniel, no, sa mga last week I think this week naglibot kita sa Libertad kag sa Central Market. Kag nakita gid naton ang sitwasyon, no, sang aton merkado sa sulod kag sagwa sang aton merkado. Kag ako makasilingig ko nga kung sa English pablado ka anarchy. No, anarchy ang aton nga mga merkado, no, both inside and outside. That is why ang first priority naton is of course aside from enforcement kay amo na balang nang way na bala alagyan ang aton nga mga consumers, no, ang aton mga sidewalks ginhimo na dira nga balaligyaan ang aton even sa mga gutters kag sa mga lapit na gid sa dalan no na gid, no. So first pagkadto ko didto sa Libertad kag sa Central Market tungod nga
bag-o man lang kita nga nakalibot gid abi no as city as chairperson sa Committee on Market, ginayok na lang taton anay ang aton nga mga vendors sa diin nga tagaan talang anay sang paggamay nga disiplina no sa diin ginaayo naton nga hatagan gid sang lugar ang aton nga mga sidewalk nga kinanglan makaagi sang hilway ang aton nga mga konsumidor no. So siling namon hindi kami anay makakuan pa nga pahalinon kay man i-inventory tagid anay. Ang una gid nga kuatas naton ni Mayor no is i-inventory ang mga actual occupants as against the awardees ang aton nga merkado sa sulod kag i-ma-inventory man kita sinuna dira ang ara sagwa nga mga vendors no, kung taga Bacolod din sila or mga transient or mga pangayaw or mga balang bag-o lang bala sila yan nagtuhaw dason nagbaligya lang dira dayon sa sa aton nga mga sidewalk sa sidewalk sa aton nga mga merkado no. So inventory tagid sila anay. Ang ikaduha, ang isa pagid nga priority naton nga ulubrahon amo ang paglimpyo anay sa merkado no. So pasalamat kita kadamo sa naga-volunteers dira sa Libertad, Burgos kag Central Market while labot nga ang aton nga mga cleaners nga mga regular ara dira may ara gid kita nga mga volunteer cleaners no. So medyo siling nila gani makita na may improvement na ang aton nga mga merkado. In fact ako mismo pagsulod ko sa Libertad ang aton nga fish section dira kag even ang meat section daw naglululimpyo gamay tungod man na sa panikasog sang aton mga fish vendors mismo dira sa sulod sa merkado no nga ginimpyuhan gid man nila ang ilang nga mga lugar no. So gapasalamat kita sina. Pero ako sa council nagresolution kita nga gina-enjoy naton ang aton nga mga departamento dira. For example, ang aton nga City Engineers Office, ang aton City DRRMO, ang aton nga General Services Office, kag ang Market Administration mismo, sa diin unahon tagid ang pag-clean up sinabalang mga naga-plug up dira nga mga drainage, ang higko sa mga sa sulod kag sagwa sa merkado. Tungod ini sila nga mga hensya, amo ni sila ang may mga equipments no nga makapa-flushing sa mga drainage dira kay kun lang tawon mo gid gabaha tungod nga ang aton nga mga drain shadow nakapuno no. So ini tanan dan temporary ini nga mga measures no para lang matagaan ta sang sense of order ang aton nga mga merkado. The pending nga gusto yan ni Mayor i-full rehab o kung i-rebuild gid naton ang aton nga markets. Okay. So ang mga so ano ang matabo sini kasi nasili mo na i-inventory to mga vendors. For the meantime ano ang matabo sini sila para nga hindi man mautod ang ilang nga palang buhian? Well amo na ang siling nakon sa ila daya nga kay hindi man namon sila mapahalin dayon kay syempre palang buhian man na pero tagaan ta lang sang sense of order man nga siling nga limita man na magsiling kita ganing amo na ning limit hasta lang kamo diriha tagaan nyo gid ligwa ang aton nga sidewalk dapat dira lang sila. Okay. No mga 1 meter or 1.5 meter dapat makuan gid sila tagaan gid nila lugar ang aton nga mga sidewalks para nga ang consumers naton hindi man bala mo siling nga kagutok kagamos ang aton nga mga merkado. So hopefully gintuman na nila ang aton nga kuan nag-cooperar man sila dapat no kay amo nang ayo naton sang pagkadto ko nagahuo man to ang mga vendors nga huo mas maano kami dire mapahigad kami etc. Siling ko tapos limpyuhan nila no. Pero way takakon alang kabudlay kun adlaw-adlaw o oras-oras mo sila bantayan dapat self-regulation tani no. Sa diin sila mismo mag-regulate sang ilang kaugalingon dira no as vendors nga masiling nga uy ikaw mismo galapas ka palihog balik-balik man diri no. So buligay lang kita amo nang ayo nakon sa aton nga mga vendors dira kag according to them huo man sila sa aton no sang ara kita dira. Pero at the same time siling ko gani mabalikan gid naton balikan tagid kung ano bala ang ilang kooperasyon kung ginasigi nila o kung hindi gyapon
mo nabla kung kalaway lang hambalo no nagapasaway. Aha. Di kung nagapasaway na gid ya, ti dira tata siguro mabutang na gid sang enforcement na gid no kaya hindi manami nga sige kita sang kuandira masiling kita kooperar kita mabuligay kita may palangabuyan sila pero at the same time ga-suffer iyang iba nga konsumidor tungod nga wala sa eksaktong alagyan mahigko mabuhok paano kita sina makasiling nga buligay so ang akon ayo sa mga tagapalamati naton siguro nga mga vendors dira no both sa tanan nga aton nga mga merkado sa sulod kag sagwa buligay lang kita palihog self-regulation kita both silingon kita mismo magbantay sa atong kaigalingon kag isig vendor naton no co-vendors naton dira nga ayuhon taban anay ang merkado kay ti kabudlay kun mag-amo man nagyapon sitwasyon sa merkado ta basi mapilitan kita mapilitan ang syudad nga i-enforce gid no sang eksakto ang aton nga mga pulisiya. Okay. Councilor, hindi ba may aratag 50 million pesos nga ginatag ang DOF para sa market rehab? Sang time to niling, amo na nang ginadapat subong sa mga rehabilitasyon? Yes, sa paglibot ko, actually namangkot ko galing sa mga market supervisors no sa tatlo ka naton sa mga mga merkado. Kay paglibot ko, for example sa Libertad, namangkot ko siling ko diin man diri ang 50 million nga so may gintudlo sila sa akon nga daw mga anong tawag sila man canopy na or what basta do roofing bala do mga roof bala sa gilid na surrounding the merkado sang Libertad no so may nakita ko to nga do amo na gali pero sa sulod mismo namangkot ko ganin sa mga vendors may ginkayo diri siling lamang may araging kayo pero pag ulan ang tubig dira gyapon no so but siling do indicate like sakto ang pagpakayo do kakulang gid bala sang no that is why ako gani siling ko mayo pa mangayo ako sang program of work sang kada merkado sang 50 million each kay i-check naton ano gid bala ang naobra na sa out of the program of work sang sinang 50 milyones kada merkado. Kay sa central market do wala gid kuya may nakita no ang sa Burgos sang pag nakalibot ko da last time do may nakita pa ko dito sa fish section nga naobra na no pero amo na I think the way pa man siguro matapos. Pero subong sige ang hindi ba lang antis pa man ang eleksyon amo na gani nga ang mga vendors ara sagwa kay amo na mga vendors sa sulod nga gin pagwaanay kay tungod ginakaayo ang aton nga mga merkado way abi ako kasulod gid dira lately pero sa naglikad kasulod ako ano ang itsura na gid man dako na gid man ang naagi sang pag-repair sa sining mga merkado? Amo na ganin siling ko sa bag-ulang Bombo Daniel, ang sa central market, daw ay gid ko may nakita mga improvement gid. Daw wala gid ko nakita. That is why siling ko, mangayo ko guro sang copy sang program of works, kag malibot ako liwat, kung tawon, diin ining na obra, amo ning sa program of works, amo ni, diin na ini na obra nga ini. Kay paglibot ko dira, namangkot ko sa di may mga isdaan sa gwa, siling ko nga, ari ka mo diri sa gwa. Ang siling nila sa akon, ma'am, tungod gigipagwa kami kay uhon ko no ang fish section. Di pagkadto ko to sa fish section, daw ay gid to, higko, daw ay gid sang siling nila, ikuti nga way pagyapon kamo kabalik siya, ma'am, kay daw obrahon, pero daw ay makakita sa obra, pero ang nabalaan nila, nga wala ko na ganito makita gid, tutok ko na ang mga materials. So, amo na nga gipagwa sila, kay hindi sila papasundon na balik. Okay. So, amo na bala kay dito mismo do hindi ko nakita. Basta sa central market sila mismo nagsiling. Kaya naman kot ko mo sa supervisor siya wala pa man kami man gani na price na kay do ay ko nakita. Ang sa Libertad may nakita ko nga improvement. Ang sa Burgos may nakita man ko. Pero ini sa central market daw ay gi kuya may nakita. Kay kung tanaw naton kung mag-agi kita bala sa mga merkado, halimbawa sa central market, do may mga tambala man ang pangbutang na may mga scaffoldings bla. Di pinsa ganin naton kung sige-sige ubra kag ang ako gani nga gina-expectar nga
mga subong nga bulan na tapos na rehab ang mga merkado? Gani man. Tani kaya mo na pero sa city engineer siling niya ko na nga diin man ina no pero i-check ko pa gani kung city engineer kung na lang natawag ba lang ano ganyan tawagin sila mga by administration or by contract ina. Hindi ko ka kuan pa kung by administration or by contract kay kung contract pangitaon tapan ako sa contractor pero kung by administration pwede ko na masukot sa kuan. Masukot ang city engineer kung ano gyud na kay muna no so mapapalaan ta ano ang program of works as against the actual implementation. Okay, sige. May iban pagid nga mga concern diri nga sang una pag hindi nga daw ay marisolbar ang sectioning bala ang proper sectioning may ara yang nga ang fee section daw wala na yang mga nagabrigya to isda may do nagasinamo-samo lang ang ala sa sulod sa merkado. Ti ano ang mahimo naton sini mapatigayon gimanayhan nga mapatuman ang proper nga sectioning sang aton nga mga merkado, ma'am? Well, dapat lang no kay siyempre amo na gani nga may layi kita may ordinansa kita para may order man ang ato nga mga merkado no. So in fact nakibot ko paglibot ko to ang section nga na ano to siling ko ano ni di nga section siling nga amo ni siling puti nga ang may karinderya na diriya nga ari kamo di may ara pa to nga may ukay-ukay siling ko na ang wala man section sa ukay-ukay ang kuan no ang mga merkado according sa ordinansa. So tigaling kay explicar naman sila nga amo ni during the pandemic or ano do ay balasang masyado nga ayo ba lang negosyo do na ano sila no nag-down gid ang ilang actual nga negosyo at that time so now nagkuan sila tawag sini do nag-alternative anay sila ba lang nga mga palangabuyan no so siling ko sige okay lang na anay subong pero siling ko there would be a time na mabalik gid kita sa sectioning okay man to sila so far pero tanawon ta pa kung enforce na gid na I'm sure damo gid na matandog kagdamo gyud na mareklamo pero well you know amo niya kun trabaho naton ina so ang akon lang gyud ayo nga kun mag-abot ang tiyempo nga mabalik na kita sa order mabalik na kita sa sectioning mangayo lang gid kuya sang kooperasyon man sang aton nga mga vendors of course lang tawon ta man na ang economic activity lang tawon ta kung viable man ina o kung hindi siya viable na gid request base mailisan naton ang sectioning dira sa market paagi sa pag-bylaw o kung pagbag-o sa aton nga market ordinance. Okay. Ang sabahin sang annex building sang Libertad Public Market may mga plano na kita sa nadra kay daw natapos na nilang building na daw ay magamit. In fact, ginaobra inasubong nakita ko man to ginsaka ko man to. Dito ibutang gani ang office sang mga market market supervisor no do dito ibutang do tapos may ara naman to nga plano nga ibalik na ang mga awardees no kaysa subong kadamo lang gid sang ara da sa gwat nga claim sila nga awardees sila nga gipagwa kuno anay sila kana man ko ngari kamo sa gwat nga ma'am tige na obra pa man na no pero damo man da ga-claim man nga gahambal man nga ma'am, hindi na sila yung taga-claimant dira, kag hindi na sila awardees, kag pagpula na, nag-imin no, kabalo ka naman siguro sa mga istorya dira. So, ako ga-expect nga kung maayo na ito, kung makayo na, then again, i-plastaron ta na ang mga awardees dira, nga eksakto gid nga awardees wala, nga makabalik man sila sa ilang mga pwesto dira sa syudad, sa annex nga ina, no? Sa subong daw sa imong paglibot daw ay nalimunaw na to ang pundo siguro nga para sa pag-rehab sa mga merkado. Sa pamatyagan mo, Councilor, paagi sa kooperasyon abi ninyo tanandra kag sa kooperasyon sa aton nga bag-usubong nga City Mayor, mapangitaan sang budget ang pag-rehab sa sining tatlo ka mga dalagko nga mga market sa siyudad sa Bacolod? Yes, actually kainas ang aga naka-chance ko paupod kay Mayor no. Nag-meeting kami sa City Engineers dito sa Babao City Engineers Office kagin pa pangayo niya atong plano
para sa proposed sa merkado, no, sa Burgos market. For example, ang old proposal pa ito. Pero may ara na ito nga pagsugilanon nga ang gusto ni Mayor ya rebuilding gidya sang bag-o gidya nga merkado, no, sa dira unahon taanay ang Burgos kay do amo na magamay-gamay nga merkado. So may plano gidya nga ibag-uhon gid. So na-discuss na to, may initial discussion kung ano ang iya nga daw vision for the new market dira sa Burgos. Kag daw okay man to ang mga maobra na to maobra sang plano ang aton nga city engineers, no. As to budget, of course, ang paano naman yan ni Mayor, nakahambalan naman kami sa isa kagabi nga daw okay man to ang kontraktor sinibalang Coliseum, no. So daw i-downsize to ang Coliseum, may revision siguro on the contract kay parang a portion of the budget will go to the building of new markets. So bali way man siguro sang problema sa nadra kon buhinan to abi kag laino ng anay ang kun ano original nga pang dapat sa Coliseum hindi lang anay bisan matapuso na abi pero do hindi lang gid amo to kada ko ka budget. Dako man siguro makuha nato no nga funding or dako man matipon nato nga kwarta from sa pag-downsize ang Coliseum. Yes, do ano to man, hindi ko kakuan mayo kay isang isa kagabi at 2 nights ago balang istoryahanay. Do hindi pagid ko kuan kung pila gid to kay inang so from 400 million nga budget for the Coliseum, 400 or 800 ba? 800 million. Kuhaan to, so kung i-downsize siya, pero at the same time, it will still be a Coliseum. Kaya ang plano to nga do mga retractable, balang nga mga, ano gano'n na, uni mga siya, na tawag siya na, kung Coliseum gani, ano na gani na siya? Mga bleachers, etc. Ang plano to nga, instead nga do fixed siya, imuon nga do retractable, which would be easier to design etc. ang space niya, so pwede gito nga a portion nga ma-save ikwaon niya dalon para sa Burgos. So do mga 100 million plus man to, 100 plus million man to ang ginakot ni Mayor, no. Hindi lang ko kaano sa exact amount kay under the stage pa of planning and ila pa na i-design Bombo Daniel. Okay, sige. So anyway, kung matigayon, do isa lang gid anay guro ka market ang makaya niya. Amo na nanay makaya kay syempre sa Subong for example, ang way pa komisang budget nga bag-o mo next year pang new budget, no. So for now, amo nanay unahon lang anay ang sa Burgos kay according kay Mayor do mas gamay na yaanay budget nga kinahanglan. Kaya kung ako gani sa lingkod tani unahon ta ang Central Market kaya aron na siya sa Central gid, di ba? Pero daw kadako gid sang Central Market kadako sang iyang nga investment nga ibutang. So unahon lang anay para nga unahon lang anay ang Burgos Market. Okay. Sige, Councilor, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat man. Thank you gid Daniel. Si Councilor Celia Flor, daw ang committee chairman sa niya Committee on Market. Tiyan mo niya pila ka mga plano, no? Nga daw gusto gid ipatuman para diriya sa siyudad sa Bacolod. Ilabi sa atong tatlo ka mga merkado, Libertad, Central kag Burgos Public Market. Ginakulabos na kita banwasa nga oras diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Untop danan magkita sa Lunes. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology. Sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa manakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz sa 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? Wala nakalansang sa isa lamang ka AM station. So since nga normal ang radyo, pwede maliso. Sa mga may problema dira ha, sa mga radyo nga hindi pwede maliso, ipabayluhay or ipabayluhan ninyo diri kag maghahatag pa kami sa 1,000 pesos cash para gid sa inyo. So 630 kHz sa mabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Kag syempre pa mga kabombo, sa aton siniiya nga mga nagapamati man ho, dira sa aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming, no, sa malabutan sang aton siniiya nga pag serbisyo sa inyo, pinaagi sa aton sini nga cellphone, no, pinaagi sa aton siniiya nga pag-download sa aton si Bombo mobile app sa inyo sinitagsa ka mga cellphone, no, naga-enjoy pinagi sa aton si Bombo mobile app pag-download sa tagsa ka cellphone. Crystal clear nga live audio streaming ang mabatian. Sa mawala pa dira naka-download sang sa ila sini nga cellphone sang Bombo mobile app, download din na ninyo mga kabombo. Agod nga ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa inyo siniiya nga mga cellphone. Okay, nakita dira mga kabombo, aber mag-download na sa inyo siya cellphone, agod nga bisan diin ka mo dala-dalang cellphone, makapamati ka mo sa crystal clear nga live audio streaming. Syempre pa sa mga nag-enjoy man sa aton sa Facebook Live, ara na dira ay ho sa aton sa Facebook Live. Hello and good afternoon, kaway-kaway sa mga nagalantaw sa aton sa mga viewers and watchers sa aton sa Facebook Live, and at the same time sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Mayang hapon! So, kompleto na hang pag-welcome ko sa aton sinitagsa ka mga radyo sa 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan, sana siling ko na pwede ka mo ka-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Siyempre pa sa aton sa local website, aton silang local website, www.bomboradio.com/Bacolod. At sa aton sininga Bombo mobile app, mga kabombo, sa aton sininga cellphone, pwede ka mo nga makapamati. Crystal clear pa nga live audio streaming. Kompleto na kita, mag-aulo enjoy kita sa sininga hapon mga kabombo, sa aton siniiya nga mga gimpreparar diri, no, agod nga makaulo unwind kita. Diri sa lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ang aton siniiya nga programa nga pinasahi kung ikumpara sa aton sininga mga programa sa mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Diri makaulo unwind kita, maka-let loose kita sa makadali, no? Just kind of shrugging it off, kag mag-idag-idag, magapulo pamati, magalululantaw sa aton sini ipabati nga mga matahom nga mabahanon, kag subuman ang matahom ninyo nga mga kasaysayan. Kag pagpanumbalik naton sa pila ka pinanid sa maragta sa aton siniiya nga Pilipinas kung may dalalagko, kag subuman sa maragta sa aton sini nga bugos nga kalibutan kung may dalalagko mga kabombo. Ang main menu naton sa nasling na naton ang inyo sini nga mga kasaysayan. Pwede gid kamo
mga kabombo. Makapadala sa inyo sin mga true to life stories, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man isulat pinagi sa sa paghimo sa yellow pad, my favorite, no? I-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ara na kamo dira mga kabombo sa aton siniiya nga mga nagalantaw na, nagapamati diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ni ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, kamusta ang aton siniiya nga mga nagapulupahuway dira karon ho? Kamusta diin kamo man nga lugar? Aber, magparisel kamo diri gaulan dira sa inyo. Kaina sa aton sini nga weather update sa aton sini nga newscast every morning 6 to 6:30 in the morning mga kabombo. May ara kita sang tsansa, no? Pila ka porsyento ang tsansa nga magaulan sa tagsa ka mga lugar kag ang temperatura. So sa diri sa syudad sa Bacolod, medyo dako ang tsansa nga magaulan diri. That is why no nga from time to time tulo ang ulan. Kahapon pagkatapos ng aton sidi nga office hours diri mga kabombo, kon maglakat kita, dapat may dalagi kita nga payong, dapat may dalagi kita nga mga ara lang maproteksyonan ng aton sini nga lawas kay hindi pwede nga magbalatian sa sini nga matinion mga kabombo, no? So kahapon i-share ko lang gamay kung sini eksperyensya sa isa ka ahensya sa aton sini iya nga gobyerno. Kag mahambal ko mga kabombo nga aton sini nga mga nagatrabaho sa isa sini kahensya sa aton si gobyerno. They're very friendly, no, and kudos, no, sa aton sini iya nga Pag-ibig Fund. Mga listeners ta pa mga kabombo, no, bisan 402 ang akong sini nga number sa gwa. Pagsulod ko another number 198, pero sulit. The atmosphere is very good. They are practicing the social distancing and the system is so systematic. The people who are serving are so friendly and very accommodating. And the plus factor dira nga amugid ang nagpatunaw sang tagipuso ni Miss Jazz. Wala pa ko kahatag sang ID ko, naghambal pa lang ako. Siling niya, ka-familiar sang tingog mo, ma'am. Ikaw, si Miss Jazz? Wow! Ang isa naman to si Chantil and Arlan. Si Arlan naghambal nga ti. Pagkatapos to, pawala lang siya. He's kinda serious. Pero pagkatapos nga nagatindog nako, siya hindi mo lang kami pagkalimtan nga i-greet kay listener gid ako. Di makon mo na 2 windows sa sining ahensya sa gobyerno, they are listening to Bombo Radio. Hello lang sa kay Arlan and Chantil. Good afternoon lang gidira sa inyo, no? Analamian kung gidya kay paghambal ko, siling ko paano mo na ano ang akong siniiya nga tingog kay sa tuto lang medyo paos pa si Miss Jazz, no? Nagabalik-balik pa lang gamay nga aton sining nga tingog. Siling niya paghambal ko sa iya sining nga ngalan nga thank you so much Chantil. Siling niya wow kanami gali sa ngalan ko kung ikaw ang naghambal. Siling ko paus na, medyo paus lang kita gamay, no? So, amo na dapat, pila ka mga panibago nga mga lideres sa ginpili ta sa aton siniiya nga pungsod, mga kabombo, no, naga-lobby sila naghambal nga, ang aton sini nga pagserbisyo sa mga pumuluyo, no? Dapat from the heart gid. Kag dapat halin gid sa tigipusoon. Bot silingon magserbisyo kamo sa pumuluyo, no? Ara lang ang
ang kinamatarong bala sa mga pumuluyo nga mag-avail sa inyo sa nga service with a heart, no? Friendly, accommodating, di sila nga pag-abot mo pa lang daw do kabugat na sang sang scenario, no? Do kabugat na sang palibot is because nga even a smile or even saying good afternoon, good morning, do wala gid. Pagkatapos mamangkot ka, do isa lang kasabat kag medyo suplado kag suplada pa. Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mangakig. Pero may ara gid na. But fortunately, personal nga experience na akon yesterday para sa akon na past, no? Nakapasar kanami gid kag very accommodating and very friendly. Kag dasig, no? Bisan amo to kadamo pero kadasig sang ila sini nga pagserbisyo. Thank you so much, guys. Amo na dapat ang mga empleyado sang gobyerno nato, no? Kaya ti ginabayaran man kamo or kita nga magserbisyo sa mga pumuluyo, especially magidbala sa mga ginatagaan naton sang priority, ang mga senior citizens, ang mga nagabusong, no, ang mga daw hindi bala makamurot, no, mga tigulang dapat magpatudlo, dapat accommodating kita, no? Arab lang wala ya sang may ginatulok nga gwapo or gwapa bago sala-sala kagid sa pag-serbisyo, no? Pero ang ahay daw wala gani ka pangusay, pagkatapos mamangkot pa medyo do hindi amo ang aton siniiya nga pag-amuma, no? We are all the same dapat, no? Mangin fair kita sa pag-amuma sa aton siniiya nga mga pumulong Pilipinon nga ginaserbisyuhan ninyo, no? Wala dapat sang wala dapat sang hatagan sang arab lang kon tantaw tanga daw manggaranon pagkatapos nami kutis ginatagaan sang priority kadaw kanami gid sa aton sini pag-amuma. Pero kung daw wala nakapangusay kag kadto dira sa mga tatapan sang gobyerno kung ahensya man do ginapasipakpakan na lang do hindi man manami, no, mga kabombo. Pero personal ni Miss Just yesterday past kanami gid sa ila siniiya nga serbisyo. Kudos sa bag-o karon nga administrasyon kasi sa mga naglaligan ng mga administrasyon. I think amo ini ang panawagan, no? To serve the people with a heart. Kaya kung may tagipusoon ti may extra mile ikaw, may extra ikaw nga pag pag-insyende sa mga tao nga ginaserbisyuhan ninyo, no? Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? Sa sining hapon, mayara na makita sang pagbasahon nga kasaysayan diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Antes pa man, yari anay aton si pambukas nga bahanon para ged sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton siniiya nga mga suki. Ang aton sinig ginapabugal nga produkto sang Bombo Music Festival. Yari mga kabombo, isa naman ini ka ginapabugal naton nga ambahanon. Produkto sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival 2016. Ang ining ambahanon ginatiguluhan dahilan. Tagalog, no? Pumbakiem. Dahilan. Ini ang gincompose ni Bren Andrew S. Halike. Kagin-interpret ni Earl Lorraine Kilarto. Tahom nga bahanon mga kabombo, aton lang tuwon sa Facebook Live kag sa YouTube channel. Kag pamatian sa aton si 630 kHz, malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630. Ang ambahanon, dahilan. Dahilan is the song that was composed by Bren Andrew Halike. It is for the people nga gina-forget bala nilang ilang self para sa tao nga palangga nila. This song is dedicated sa tanan nga tao nga may ability magpalangga,
willing mag-sacrifice para sa ilang partner kag sa tanan nga willing mamati. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita na isang pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag sa aton sila nga Pampa Good Vibes. Sige. Ang iga-share ko sa inyo sa siling hapon, antes makita tabok sa isa ka pinanid sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas sa bugos sa kalibutan. This time kadto kita sa aton sini nga world history, mga kabombo. But before that, ari anay ho, nadumduman ninyo si, of course, ang aton sini nga gintang lagid si Mother Teresa, mga kabombo, no? Si Mother Teresa sang Calcutta, India.
May isa ini siya mga kabombo ka famous nga quotation. Damo ni siya sa mga lambalanon nga nakatandog gid sa balatyagon sa aton siniya nga mga pumuluyo. Kita abi no nga nagalantaw sa iya sini humble nga pagserbisyo sa tawo. Of course si Mother Teresa no nagtaliwan na ini siya sa 1997 sa edad nga 87 years old mga kabombo no kag canonize ini siya sa September 4 gin-beatify sa October 19, 2003 kag canonize no bilang isa na kasanto sa September 4, 2016 mga kabombo no si Saint Teresa mga kabombo isa ini siya ka may isa ini siya ka dinalan nga kanami gid no ining si Mother Teresa nga famous ang tawag naton sang buhi pa nga si Mother Teresa of Calcutta, India nga subong amo na si Saint Teresa of Calcutta, India no tubong Albania kag India no Albanian Indian Roman Catholic nun kag missionary kag grabe niyang yasin iyang nangin kontribusyon no sa patag sang pag-serbisyo sa mga pumuluyo. Dumdumanta ang isa niya sinika dinalan nga nagasiling. We can do no great things, only small things with great love. Ahom no? We can do no great things, only small things with great love. Ang iya diri ni Mother Teresa nga dinalan na ti nagahambal sa aton nga makaserbisyo kita sa aton sini nga isig kapareho not necessarily mean nga ti ara kagid abi sa gobyerno no although nga ti calling na yan sa iban nga ara magserbisyo sa gobyerno kung imo ginanaya calling ya ti batunon mo ina, no? Kag be good at it, mga kabombo, no? Kaya ti, dra kaya gimbutang sang Ginoo mo to touch other people's lives. Pero pwede kita iya makaserbisyo sa aton sisig kapareho bisan sa magagmay lang nga bagay in our own small little ways. Pero kung magserbisyo kita, kaangay sang petit nga Mother Teresa, no? Petit nga Madre Santo sang Calcutta, India. Apang puwerte kadako-dako. Sang iya sinihinimuan sa pag-ulikid sa mga nagakinahanglan. Labi na gid sa mga kubos, mga imol, mga nalisdan, mga wala sang iloy, mga wala sang ginikanan, mga kabataan nga nagaliho-liho. Small things, gagmay lamang ang iya siniyang ginalabot sa matag adlaw-adlaw nga tanan, pero from the heart. No? Sa nasiling ko na gani ang aton sininga pagserbisyo kaina sa intro ko no sa mga workforce ng aton sininga ahensya sa gobyerno sa workforce sa aton sininga gobyerno since you are giving service to the people dapat with a heart kay kun may ara na tagi pusoon niya magagwa ginaya sa kung paano kamo magaserbisyo sa mga pumuluyo no. Di amo man ni kay Mother Teresa, nadunduman ko ang isa sa iya siniya nga dinalan, mga kabombo. Pampagood vibes, the Miss Jazz. That we can do no great things, only small things with great love. Tinang inihimplo ni si Mother Teresa o kung ang Saint Teresa na karon sa Calcutta, India, mga kabombo, no? Bisan gagmay lang da balang aton siniyang mabulig without a trumpet kay paybalogid ang bugos na kalibutan nga nagbulig ko to naghatag ko to amo ni kadako nga nga kantidad although good for the people nga ginhatag man sa imo ginhatag nila sa mga tao pero kon hindi amo kaglibagon ang pagbulig mo sa katawhan
Although nga ti ang iban hindi na makitaan ara sa ibabaw, no? Muna ginatawag nga gas-gas na siya pero tuod ginaya, no? Ang dinalan nga nagahambal may Dios ang kalibutan. Bisan wala ang iba nakakita sa matutuod mo ang motibo nga hindi amo, pero ang Dios ara nagalantaw sa langit. So sa bisan gagmay nga bagay nga pagbulig naton sa aton sisig kapareho nga wala sang may nakaibalo, no? Although nga ti kung nagabulig ka, kung kaisa makitaan pa na sa iban, kanami man sa ila sinipamatyagan. So sa bisan gamay lang nga bagay nga tandugon mo ang kabuhi sa imo isig kapareho positively, bangod kay ti ang pagbulig mo halinggid sa tagipusoon. Hindi bangod kay napilitan lang, hindi bangod kay ginapakita-kita lang sa tao, hindi bangod kay ti dali na lang ang kampanya, no? So the wake up call ini sa aton siniya nga mga bag-ong napilian kag nagasugod sa ila sini pagserbisyo sa mga pumuluyo, no? Just like Mother Teresa, we can help even small things sa aton sini mga isig kapareho, but dapat with great love. Ang matudtod nga gugma, mga kabombo, no? We can do no great things, only small things with great love. Kanami nga pampag-good vibes para sa aton mga kabombo, no? In our own small little ways, mga kabombo, no? Ay lang daw kabahin na sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan nga kadalakat mo, like for example may ara da nga isa ka tawo nga kita mo daw ang tigulang nga daw nagadukoy-dukoy nga gusto magtabok, di kun may paghigugma ka sa imong sig kapareho, di kun di daw ubayan mo siya, no? Wala na balasang second thought nga ginatawag. Abrupt kag natural lamang sa imo na kung may paghigugma ka dira kag gina-share mo sa iban, no? Gilayon na iya pagkakita mo sa nagadukoy-dukoy, ti ubayan mo para nga makatabok, no? Hindi sila nga ipakita-kita kundi duna. And only God knows kung kita ang nagaserbisyo nga matudtuod gid, no? Wala kita sang pwede may itago sa Dios. Maybe we can fool the world, yes, but not God. So bisan gagmay lang da nga bagay nga aton siniiya nga pag bulig sa aton sisig kapareho, although nga ti nami kon dako, no? Ang importante, may paghigugma. Duna, hindi pilit, halinggid, sa kaibuturan sa aton siniiya nga tagipusoon. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pampa Good Vibes ni Miss Jazz. Diri sa atong palatuntunan, the lighter side of the programs and DYWB, Bombo Radyo Bacolod. Pahuway-huway na kamo dira, no? Sa aton sininga pambukas nga bahanon. Omega pamangkot diri ay ho, ano tong title gani Miss Jazz? Ang title to Dahilan, no? Gin-compose si Bren Andrew S. Halike. Gin-interpret ni Earl Lorraine Kilarto. Compose na kamo dira. Agod nga mag-abot ang aton siniiya nga next nga Bombo Music Festival. Paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Ready na ang inyong sini nga gin-compose nga bahanon. By the way, kadto kita anay sa isa ka pinanidho sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan. Kadto kita sa world history, mga kabombo, no? I'm sure ang makarelate sinisubong sa mga bagong henerasyon
na binagid sa nag-uso ang social media. No, ining mga social media platforms, no? At least FYI, for your information, for our information mga kabombo, na binagid sa mga katigulangan gid subong ho kay daw hindi giniya they are not into it. Sa nasiling ko na mga bagong henerasyon giniguro ang makarelate. Ining social media nga ginatawag Twitter, no? Twitter. Kon paslang-slang pa, Twitter. Twitter, no? Nakaibalo bala kamo nga sa kaangay nga petsa subong adlaw July 15, Hulyo 15 sa tong tuig 2006. Uitang 2006 lang nigali, no? Mga 16 years ago pagid lamang sanggin launch o kon gin lunsar ang nangin isa na karon sa mga pinakadako. Of course, ang 16 years ago, wala pa gid ni. Sanggin launch pa lamang ini, no? July 15 of 2006, 16 katuig pa lamang nakaligad, di never heard pa ini. But sa pinakaulihi, subong especially, ginakabig na ini nga isa sa mga pinakadako nga social media platforms in the world, ang Twitter. At least mga kabombo, no, mayara kita sa ibaluan nga ang Twitter, no, ginbunag, ginlaunch sa tong July 15 of 2006. So subong adlaw, this is 6 katuig anibersaryo sa pag-exist sa sining social media platform. Siyempre, ang type of site na nagkalain-lain ng mga lengguwahe or nabo. Kag ini worldwide, no, except sa mga kapungsuran kay ti kung nagka-problema ang Twitter sa iba na pungsod mga kabombo, ginapang block ini pro supposedly worldwide ini. Ginapanag-iyan ini sang Twitter Incorporated. Kilala bala ninyo ang nagtukod, ang founder sang sininga social media? Yari mga kabombo, hindi lamang isa, kundi 4 gid sila. Ang 4 ka mga founders sang Twitter, mga kabombo, amo sanday, Jack Dorsey, four, no, nga nagatukod sang sininga social media, mga kabombo, kag ang ini nga 4 di sa karon naga-enjoy kay isa ini sa pinakadako mga kabombo, no, nga social media platforms ang ining pag-tweet ginkuha ini ngalan nga Twitter sa isa ka pispis. That is why ang iya sining logo is a bird, no, tweeting. And Twitter is a micro-blogging and social networking service kung sa diin ang mga users post kagang interaction pinaagi sa mga mensahe known as tweets. Ginapanagyan sa American company nga Twitter Incorporated. Kag registered users amo lamang ang makapost diri, no? Makapost, makalike kaangay man sa Facebook, mga kabombo, sa FB, maka-post, maka-like, maka-retweet, tweets. Apang ang mga unregistered users, may ara man sang tsansa iya, no? Nga makabasa sa mga tweets. Kung public ang iya siniiyang or publicly available, no? Depende sa user man, no? Ang mga users naga-interact ini
Upod sa Twitter, pinaagi sa browser ukol sa mobile front-end software. No? So sa nasiling na naton ang mga founders, no, ang mga founders ng Twitter, amo sanday Jack Dorsey. Ini si Jack Dorsey. Ahay ka mga ano pagali, no? Mga bataon pa ining si Jack Patrick Dorsey. No, nabuhag ni siya sa November 19, 1976, isa ka American internet entrepreneur, programmer, kag philanthropist man nga amo ang co-founder kag former chief executive officer sang Twitter Incorporated. Siya ni ang isa sa mga nagtukod pero former na siya subong, no? Na CEO sang Twitter Incorporated. Nagaedad pa lamang siya sang 45 anyos, mga kabombo, taga St. Louis, Missouri. Si Noah Glass, nga isa man ka American technology entrepreneur, nga ang early work included sa pag-launch today 15 years ago sang Twitter kag audio, no, isa ka podcasting company maniniya makabombo nga nag-close na sa 2017. Si Noah Glass, mga kabombo, isa sa mga American founders sang amo nga social media. Si Biz Stone, amo man ay isa sa mga founders sang sining social media. Ahay, bata pa man, nabunag sang 1974 no nagapaidaron magkaroon sang 48 anyos. Isa man ka Amerikano, mga kabombo. Ay ikaapat nga nagtukod sang Twitter, amo ining si Evan Williams. Isa ka American billionaire technology entrepreneur nga co-founder man sa nakalilain nga mga technology companies, kalakip na ang Twitter. Ti ini siya ni ang pinakamagulang sa tanan 50 anyos pa lamang ini, mga kabombo, pro isa na ya katuman ka manggaranon, no? Billionaire na. Bangod sa ila siniiya nga mga gimpang tukod nga mga technology companies, kalakip na diri ang Twitter, mga kabombo. Grabe, no? So sa subong, isa sa mga social media platforms nga ginatamdan sa aton sining nga mga, especially mga young people, amo ining pag-tweet, no? Twitter. Nga nagapaidaron subong sang pila na katuig, kay that was 2006, mga kabombo, no? Ang ini nga social media platform 16 years. July 15 of 2006. 16 years ago, mga kabombo, sang nabunag ang ini nga social media platform. One of the largest social media platforms in the world, ang Twitter. At least may ara kita sang ihibalo, na parte sa aton siniya ginakakunyagan subong ang social media. Wala labot sa Facebook, wala labot sa IG or sa Instagram, wala labot sa aton sini nga YouTube channel, etc., etc. Ang advent of the so-called modern technologies and communications. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Iyaran kita sa aton siniiyang pinaka-menu, no? Ang main menu sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sininga letter sender sa sininga hapon, nagapakilala gid lamang sa kay Lita. Si Lita nagapanuigon sang 53 anyos, kay ini siya ang taga Talisay City, mga kabombo. Ang kasaysayan ni Lita, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz.
Mayong hapon sa imo Miss Jazz kat sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lita. Nagapanoygon sa 53 anyos sang syudad sang Talisay. Maukod gid kami nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Humalin pa sang una, tubtob na sa karon. Kag-abi mo Miss Jazz isa sa mga nagalingaw sa akon. Sa edad ko karon nga 53 anyos, isa nakabalo. Kag ang upod ko diri karon Miss Jazz, amo lamang ang akon siniiyang hinablos sang akon sini nga pakaisa. Bali hinablos ko sa pakaisa ko. Ining nagapanuigon pa lamang sang 15 anyos. Miss Jazz, masubo-subo ang akon siniiya nga kasaysayan. Amo nang rason nga hindi gid pwede nga wala ako sang radyo nga mapamatian, nga wala ang Bombo Radyo. Kay kamo na lang gid Miss Jazz ang akon sini nga kalingawan. Upo diri sang akon siniiyang ginakabigman nga daw bata-bata ko, ang bata sang akon siniiya or ang akon sininablos sa pakaisa. Isa ini siya kababay, Miss Jazz. Masubo bangod kay ang akon sining kabuhi, sumugod nga nagtaliwan ang akon sining bana. Sadto, Miss Jazz, sa prangka nga Sugilano, mayara kami sang 4 ka mga kabataan. Ining amon 4 ka mga kabataan sang buhi pang ilan sining amay. Kag kompleto pa kami nga ano, Miss Jazz, bisan ano kapigado daw wala man kami sang problema. Palangga nilang ilan sini nga amay, Miss Jazz. Pero ako nabatyagan ko, especially kung labi na gid subong nga makabig ko nga nagaisahan na lamang ako. Kaya amon sini nga 4 ka makabataan sang akon sini nga bana nga nagtaliwan na. Wala na diri, Miss Jazz, sa akon luyo. Lunsay na sila nga nagpalaman na, kag nagpalangasawa. Okay malang na kuntani, Miss Jazz, no, nga mga kabataan mo, ti kon ano kay ang amon siniiya nga medyo kulang-kulang sa amon si mga kabataan. Amo na mapa-eskwela sila, may bata ako nga gusto gidya nga makatapos sa iya sini nga pag-eskwela. Apang bangod sang kapigaduhon, ti wala kami sa ikasarang ni tatay nila sang buhi pa, nga makapadayon sila sa pag-eskwela sa college. Kaya mo na ang rason ko nga daw naglaing gito ang iya sinibuot. Isang uli naman na malang siya, Miss Jazz. Amo tong akon sinikamanghuran, na grabe ginang ayo nga makapatigayan o kung makapadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo. O galing Miss Jazz, kay ti amo pa niya natabo, hasta nga nagtaliwan ng akon sininga nga bana. Sa nasiling ko na, Miss Jazz, may kanya-kanya na sila nga pamilya. Pero okay lang balakon tani kung may ara na sila sa tagsa ka mga pamilya. Kaya ila man na iya diretso. Kag kung ara na sila sa insakto nga edad, di na kuya makapugong. Ugaling kay ang masakit dire, Miss Jazz. Kaya ang mga kabataan ko, 4 sila kabilog. Daw hindi na gani makadumdum sa ila sini nga iloy. Amo ni ang ginaluha-luha ko sa masami, Miss Jazz, na binagid ko magpamati ako sa imo palatuntunan kahapon lamang, na makarelate ako sa mga kasaysayan nga ginabasa mo dira nga daw amo-amo gid sa akon sini nga sitwasyon. Daw mahibi ko na, Miss Jazz, kag nagaluha-luha gid ko na iya. Samtang ginasulat ko niya akon sini kasaysayan, hindi ko gid mapunggan. Amo inwe, Miss Jazz, ang nasubuan ko gid. Kay may-ari ako ka mga kabataan. Sa 4 sila, 2 man lamang, Miss Jazz, ang mahambal ko nga layo-layo. Kag daw may rason. Kaya hindi abi makadali-dali diri bisita sa akon o makakadto man lang. Makadumduman abi nga makapadala sang kun ano man ang akon siniiya nga makinahanglan sa kabuhi. Ay ahay ti wala gid. Bisan ang mga lapit ko nga mga kabataan. Duha na di sila, Miss Jazz. Ari lang ako sa syudad sang Talisay. Ang duha ko ni ka mga kabataan, hindi ko lang pag-ihinambit.
ari man diri sa Negros. Nagkagalingon naman sila nga pamilya. Ang isa ko kabata, ang second from the eldest, masiling ko yung ati nagsanyog nang yan sini nga pagpangabuhi. Wala man ako yung just nga nagapanukot o kung nagapanumboy sa pagpadako ko sa ila bilang iloy. Kaya hindi man kuya silinga nga pabaya nga klase sang iloy. O galing akuon ko just kay pertegi sa akon ka disiplinado bala. Nagapang disiplina gid ko sang gagmay pa sila. Amo ba na siguro just kay ang nadakuan ko nga pamilya ko. Ang amay ko to grabe gito ya magpamalbal sa amon mo. Ti nadakuan ko na just siguro para sa ako niya ang pagpamalbal ya bahin na iya sa pagdisiplina sa isa ka bata. Although sang nadumduman ko just wala labot nga sa nasakitan ako nga ginabalbal ako sang amon siniiya nga amay kung may sala kami or may ara siya sang igasugo sa amon nga hindi namon matuman. Kung balbalo niya ko na just ya, hindi ko gid malimtan ang sakit. Hindi lamang pisikal, kundi nagalain gid akon siya buot kay ginakomparar ko na dahil just ang akon kaugalingon sa akon sini nga mga kahampang sa tupad balay. Nga ang nga palangga man sila sa ila maginikanan. Ginakigan sila po wala sila ginasakit pisikal. Amo ni just ang akon sini dakuan. Ginabalbal gid kami ya sa amon sini nga amay bilang iya sini nga pagdisiplina sa amon. Di siguro just no, amo man ining rason ko nga ang amo ining ako si pamaagi man sa pagdisiplina sa ako si apat ka mga kabataan. Ilabi na gid sa ako sini nga mga kabataan nga mga lalaki nga masiling ko nagdinungol bala just. Ngun kay ti wala kami sang ikasarang sadto nga mapadayon sila sa ila sa pag-eskwela. Wala kami sa ikasarang sa ako sini nga bana nga mapadala namon sila sa gusto nila nga eskwelahan kag gusto nila nga kurso. Ti siguro just kalabanan o duha sa ako si mga kabataan nga mga lalaki. Arab lang daw rebelde. Ti sad to just sa madumduman ko amo na siguro nga galain ang mga buot sa akon mga kabataan nga mas masiling nga mas close sila kag palangga nilang ila sining amay nga nagtaliwan kung ikumparar sa akon. Bangon sa akon siya pagka disciplinarian bala nga ti kapamapa kagapamakol gi ko just mo. Kaya mo man ang akon sinadak-an nga akon siniiya nga amay ginabakol man kami. Ti mahambal ko just yati nagtarong man kami nga mag-ululutod. Although mahambal ko man just nga ti medyo sala-sala kung matamaan mo na balang isa ka bata. Sa subong ya na malabay lang ko no. Sa subong ya abi na nalita ya hindi ka na makaamuna sa mga kabataan mo no. Kaya they are being protected by the law no. Hindi pwede kay base isugid ka sa imo siya bata. Kay ikaw pa ang mabalikan nga iloy or ginikanan. So that is why may ara na siya ginatawag balang isa ka parte sang lawas ng bata nga dra mo siya, pwede mo na siya mabalbal, no, pwede mo na siya abi mapapa. Isa tudod lang mga kabataan kung imo siniiyang like for example mga 2 years old, 3 years old, wala pa sang kamuwang-muwang sa kalibutan pero kakulit no. Yung imo daya papaon mo gulpi or hindi gani bakulon mo. No, hindi manami no. Although amo pa lang na ang edad sang bata po nagaano na siya, nagalinger na sa iya siniiya nga panghuna-huna kay tagipusoon no. Nagabatsyag na siya sang negative nga klase sang balatyagon, negative feelings no. Ang iya sini nga ill feelings. Kung adlaw-adlawon mo na siya pangakig kag papaon mo siya, ti adlaw-adlaw man na nga maga-sulod or maga-linger sa iya siniiya nga panghuna-huna nga daw hindi na iya malipatan hasta nga magdako no. Kaangay man sa imo na Nalita no. So sa pagpadayon sa kasaysayan ni Nalita, amo ko na mesya sa akon mga kabataan. Ti amo man na guro ang rason ko nga ang daw layo ang ila siniiya nga
balatyagon sa akon bilang ila sini nga iloy. Abi mo, Miss Jazz, kung pwede ko lang mabalik ang panahon nga kompleto pa kami nga apat, masiling ko nga ti, siguro na pulupunggan kung akon sinikaw galingon. Kaysa subong, Miss Jazz, nagahandom ako nga makabatsyag sang pagpalangga sa akon sini nga makabataan. Sa edad ko subong nga 53 nga madamo naman sang ginabatsyag. 53 to tubo ko pa malang, no? I-agree ko do damo na gid kita may ginabatsyag sa edad nga 53, no? Nanelita. Puti si Nanelita may mga kabataan, 4 kabilog. Pero daw hindi niya mabatsyagan. So sunod pa kay Nanelita, siling niya Miss Jazz amo na subong. Ginapungaw ko o kung nagakapungaw ako sa pagdumdum sang gagbay pang mga kabataan ko nga nagasalig pa lamang sa akon. Nagapasabak, hara ko ginakugos ko sila. Hindi sila nga halos tanan nga panahon ginabalbal ko sila mo. Ginapabatsyag ko man ako si pagpalangga, ginahakos ko man sila. Hindi man sila Miss Jazz na dalalag ko nga amo na kapagros kon wala man sa akon. Kaya mo na wala Miss Jazz. Wala man ko yung nagapanumboy o kung nagapanukot, ining bata ko nga ari lamang diri sa Negros. Dala na lang niya Miss Jazz mabati-bati sa akon bata, although nga hindi ko gusto nga ihingadlan mala Miss Jazz. Ang iya sini nga bana, bangod kay OFW, di daw nakalampuwas sila sa ginatawang nga kapigaduhon. Nami na ning ila sini balay. Pero nung ka, Miss Jazz, nga nakabisita sa akon, ang akon sini nga bata. Ang isa ko naman ka bata, iya Miss Jazz, isa ka lalaki, di ako daw sa tutod lang no ka-inchendi ako sa iya sa sitwasyon. Kay mayara sila sang 5 ka mga kabataan nga tuman gi sa ila ka imol man. Tikon sa pagbulig ang pagambalando, maintindihan ko na lang na iya kati sila mismo gani hawot-hawot man kag haros man sa masami. Ang ila sini nga bulusa sa iya sini iya nga asawa. Pero ang akon malanda Miss Jazz, wala man kuya sila nga kung magbisita sila sa akon. May dalagid sila yang nga pinutos, may dala sila nga kwarta, o kung may dala sila nga groceries para sa akon. Wala man ko na iya, amo ginaiya Ining bata ko nga lalaki ni, palangga ko man ni Miss Jazz kay do inchak ang iya sini nga tsura, do si tatay niya gid, ang bana ko nga nagtaliwan. Pero Miss Jazz, sa dugay na nga panahon, wala gid, bisan bisita lang sa akon. Kaya ako naka-inchende, ngati kay imol gid sumong sang aton si pagpangabuhi. Okay lang na iya nga wala kadala, importante ang imo sini nga presensya. Abi mo Miss Jazz, nagatururagay ginang luha ko. Madumduman kong akon mga kabataan. Atong duhati malayo diri, ang ginalainan ko sang buot ang bata ko ning babayi nga ari malang diri sa Negros. Anay nga naguluuswag ang pagpangabuhi daw hindi na makadumdum sa akon. Sana siling ko na Miss Jazz, wala gid ko gapanukot, wala ako nagapanumboy sa ila. Okay lang kung wala sila sang dala. Kung bugat gid abi sa ila nga maghatag sa akon, okay lang. Importante nga makita ko lang bala sila. Abi mo Miss Jazz, yara sa akon tagipusoon nga gusto ko sila kadtuan. Ako na lang magakadto sa ila. Pero ugaling bala, basi bala nga mangin malain pa para sa ila ang himuon ko. Sana siling ko na Miss Jazz, close ni sila sa ila sining amay nga nagtaliwan. Sa ako niya ti okay lang, kaysa nasiling ko na ti disciplinarian gid ako sa una. Pero siguro Miss Jazz, pasalamatan man na nila kay ti sa karon bisan amo ni ang ila sining nga mga sitwasyon, ang duwa ko ka mga kabataan sa iban nga probinsya na nakapamilya na, ti okay man ang ila sining nga pagpangabuhi. Although layo man. Amo na Miss Jazz, kung layo sila nga duha nga makabataan ko nga pamilyado na, naka-inchende ako.
Pero sa subong Miss Jazz, kadamo sa mga palaagyan, hindi bala, nga moderno na ang panahon. Gintudloan man ko sa akon siniiya nga hinablos sa pakaisa nga mag-open sang akon si account sa Facebook. Miss Jazz, ara man ko da. Nakita ko man gani ang inyong siniiya nga Facebook page. Kay isa man ako, Miss Jazz, sa mga naga-follow man sa inyo. Abi mo, Miss Jazz, bisan bilang isa kay Eloy, nag-ano ako kung kaisa. Kung may mag-friend request sa akon, daw nagaka-excite ako. Kay abi ko, isa na sa akon si makabataan. Nga bisan dira lang bala, Miss Jazz. Bisan tawag, kay may cellphone man ko. Kabalo man sila sa akon silingan numbers. Amo na, Miss Jazz, ako nga Eloy kung kaisa ako ang luyag na lang, nga ako na lang ang mag-inisyar na magtawag sa ila. Bilang nahuya, o galing nahuya ako, Miss Jazz, magkadto sa ila sa duwa ko ni ka magkabataan, o galing nahuya ako. Ikabalo ako sa amon sininga sitwasyon nga daw, layo gid man ang ila sinibuot sa akon. Pero Miss Jazz, sa ngalan nga ti, Eloy nila ako. Amo na ginasakit sa akon sininga buot. Nagsulat ako, Miss Jazz, para ako ang makapulo pa utuwas man sa imo. Hindi gani nga hinablos ko sa pakaisa, Miss Jazz. Pertigid sa iya ka palangga. Palangga niya gid ako, Miss Jazz. Siling ko gani sa iya inday, kung may kwarta ako, kaya bangod man sa kapigado sa iya maginikanan, wala man siya naka-eskwela. Kung inday ko may kwarta lang ako, makasupot-supot ako, pa-eskwelahon ko gid ikaw. Bisan sa amat-amat lang. Siguro, Miss Jazz, kung amo niya akong pa-eskwelahon, amo ni siya ang makaulikid sa akon. Ay kung kaisa, kung nagalain na akon siniiya nga pamatsyag, ang akon sinibala nga plastic, bala nga arinola, nga aras tupad ko, siya panay ang nagatinlo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung nagabalatian ako, nga hindi ako makalakat sa CR abi namon. Mas nabatyagan ko ang pagpalangga sa akong sinablos sa pakaisa ko, Miss Jazz. Nga hubin pagani. San sa akon si makabataan karon, nga sa subong daw wala gid katumdum sa akon. Miss Jazz, tubtub lamang din akon si pagsaysay. Madaong nga salamat ang tagpadala si Lita, 53 anyos, sang syudad, sang Talisay. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3. By the way, sa imo na Lita, salamat gid, no? Sa imo siniiya nga kasaysayan. Masakit man, mapait man, ahay, hindi ko ikaw mabasol nga amo ina ang imo siniiya nga aktuasyon samtang nagasulat ikaw sang imo sini nga sulat nga kasaysayan nga nagatururagay imo sini nga luha. Kati kun Eloy ka, no, ano mo sila, gin mabdos mo sila sa imo sinitaguangkan, apat sila, isa-isa gid sa sulod sang siyam ka bulan, gin batiti mo, gin padako mo, although nga ti ang ako mo man Lita nga ti do ka disciplinarian gid abi sa imo, nagapamalbal kaya mo, no? Ti daw ginsunod mo bala ang pagpadako man sa imo siniiya nga mga ginikanan, labi na gid sa imo sini nga amay nga nagapang anuman, nagapang balbal man nga ginasakit gid kamo kung may sala kamo. Ti since nga amo na yang imo siniya na dakuan, ti daw amo man ang imo siniiya nga batasan no sa pagpadako sadto sa mga kabataan mo sang gagmay pa sila. Pero hindi inaiya ang rason, no? Sa ato naman nga bahin sa mga kabataan. Ati ginahimo malang nila ini sa ila siniiya nga rason nga ti ginatadlong imo siniiya nga hindi amo nga pamatasan, no, ginatadlong ang tiko nimo nga banas nga ginaagyan. Kiti sila mga ginikanan mo, no? Although on the other hand, sinasilin ko na ang mga kabataan subong nga they are being protected sang layi. Kakon amon mo ni sila ya ka pagdisiplina yati pwede kaya nga mapasakaan sang kaso, no, child abuse,
mga kabombo. So susubong, hindi ka nakadali-dali, no? Pagsakit sa imo sini nga makabataan. Kaya ti sa totoo lang, ang pagdisiplina natin ni Charlemagne. Suno pagani sa aton si makatigulangan, mas may epekto sa mga kabataan nga ginadisiplina sa ilang mga ginikanan ang hambal. Kay mas nagadulot sa tagipusoon kag panghuna-huna. No ginalaygayan bala sang sa pisikal nimo ini nga disiplinahon. Although at biblical man na, no? Don't spare the rod. Kay okay, isa may mga kabataan man nga ti arab lang dapat may ginakadlukan may ang bata mo, no? Kay kung wala sang may ginakadlukan ti ang tendency sini mangin spoiled man sa ulihi kag mangin hindi man manami ang resulta sini, no? So kinahanglan kabalugin ang mga ginikanan kung paano magdisiplina sa mga kabataan. Kasi nasiling ko na mas effective kag mas nagadulot ang mga halambalanon, words of wisdom, laygay sa mga ginikanan, sa mga kabataan, kung ikumpara nga kada gihon niya, balbalon mo, kada gihon niya, sakiton mo, hindi na manami, no? Ang magagwa sina rebelde. Sort of rebellion man ni nanalita siguro ang mga kabataan mo kung nga daw nga ang layo sila sa imo, no? Pero sana siling ko na, at the end of the day, wala diri sila sa kalibutan kung wala ikaw. Kaila sini nga iloy, no? So sa mga ginikanan dira sa mga nagadisiplina sa inyong mga kabataan, you should know kung saan o kamo iya ginatawag mo don't spare the rod, no? Kung pwede pa lang ya, may ara niya parts ng body mo, no? Nga pwede mo mabalbal sa bata. Para ba lang nga ti madisiplina man siya kay may ara gid dungol nga bata, no? May ara gid dungol nga bata nga hindi magpati sa imo kung ginahambal lang. Bisan nga salangting santing na lang imo sini iyang ugat sa liog sang hagay kasaway sa kabataan nga amo ini nga klase nga kadungol gid. Hindi gyud magpati, hulaton pa na nga kwaon ni nanay ang bilugon, no? Ang bilugon para nga iwaswas kay ibalbal sa iya, no? So depende na sa mga ginikanan kag sa inyo sini ginadisiplina mga kabataan, no? Kinahanglan kabalo lang gid kamoy maglugar. Kaysa ngalan nga ginikanan kamoy ti may rason gid kamoy nga disiplina sa mga kabataan, no? Pero sabay naman sa mga kabataan, no? Kung ano to si Nanay Lita sang una sa mga kabataan dira ni Nanay Lita nga 4 kabilog. Ahay. Kung naglain man ang inyo sinibuot, sadto pa sadto pa man to. Pwede nyo nga tagan sang tiyempo man nga patawaron ninyo ang inyo sing iloy nga si Nanay Lita. Ipakita ang inyo sing pagpalangga sa karon nga pila na katinuig. Sunod pa kay Nanay Lita, daw wala gid sang may nakadumdum sa iya, no? Klaro man ang hambal ni Nanay Lita nga wala siya nagapanukot, wala siya nagapanumboy. Although nga ang kamaturan naghambal, wala ka mo diri sa kalibutan nga 4 ka magululutod kung wala si Nanay Lita ninyo. So bisan ano pang matabo, no? Tapsitorvi ang kalibutan, pakayon, pakulbon, ang kamaturan naghahambal nga wala ka mo diri sa kalibutan kung wala ang inyo sininga iloy. So kung sino man da o kung ano man da ang klaseng imo si maginikanan, may ara ikaw sang bisan responsibilidad, no? Sa pag-ulikid sa ila, no? Although nga wala yaga pang numboy si Nanay Lita. Just a call, no? Just a mere call kung layo. Kung wala ka dadalon sa iya, di bisita lang ang imo sini. Although nga lately, di ba, affected ang aton si pagbisita sa aton sini nga mga ginikanan. Doon nagsuli, palangga ko ang akon ginikanan, ang akon sininanay kag tatay. That is why wala ko nagabisita sa iya. Bangod sang pandemic, bangod sang COVID-19, doon nagsuli, no? Pero, normally, ang aton siniya pagpakita sa pagbisita sa aton si maginikanan para makitaan man mapabatsyag ang aton si pagulikid sa iya kadtuan naton siya, no? Hindi gani tawagan, hindi gani bisan call na lang sa cellphone. Kaya sunod pa kay Nanay Lita, may cellphone man siya and
her children has all the numbers niya sa cellphone nga bibisan tawag hindi gid sila makatawag, no? So forget about the past kung amo man ina ka disiplinado ang inyo sing iloy nga nagtatakid sa inyo si tikipuson kapag huna-una ang yan sini nga sakit sa inyo, pagbalbal sa inyo sang gagmay pa kamo. So kalimta na to, no? Your mother ang inyo sini nga iloy nagakinahanglan sa inyo sini iya nga pag-ulikid kag pagpananggaman. Kabay pananalita no? Hindi ipangamuyuan mo lang mga kabataan mo. To the point nga kung makapangay kapatawad sa Dios nga nag-amo ka sina nga klase sang iloy nga nagapanakit sa pagpadako sa ila, rason man nga ang naglayo ang ila sinibuot sa imo, no? It's not yet too late to settle it all, no? Magpangayo ay sang patawad kung nagalain pa sa gyapon hasta subong ay ila sinibuot sa imo bangod kay ti manggaranon sila sa balbal sang gagmay pa sila sa imo, subong lain na nagatigulang ka na kag iloy kanila, no? Forget about the past. Ulikdan nyo man ang inyo sininga iloy. Nanalita, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Kung kamo mayara man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala no sa aton sininga email address, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo. Wala kita sang panahon, but before that, ari anay ang aton sininga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken, mga kabombo, from the book of John, chapter 14, verse 27. Sa sining maggamo subong nga kalibutan, alam lang ko kaysa mahambal kita nga papuli ko to sa kay parang makabatyag ako sang kalinong. Mabakasyon ko bala para makabatyag ako sang kalinong. You know what? Ang ginatawag nga tudtod nga inner peace ang makuha gilamang naton. Pinaagi sa aton si mahal nga makaako, no? John 14:27, the peace I live with you, my peace I give to you, not as the world gives, give I to you. Let not your heart be troubled, and don't be afraid. Ang kalinong nga ang Dios lamang makahatag sa aton. Ara bala nga bisan ara ka sa chaotic world of our subong. Akagamugid sa gihapon makabatyag kita kag may ara kita sa ginatawag inner peace and inner joy. Kung ara kita sa sabak sa aton si mahal nga makaako. Nakatulog kita sa mahamuok nga may kalinong sa aton si panghuna-huna kag tagipusoon. Bilang mga kabataan sa Diyos, no? Siya lang ginamakahatag, so i-embrace naton ina bilang mga kabataan sa Diyos. Peace I live with you, my peace I give to you, not as the world gives, give I to you. Let not your heart be troubled, and do not be afraid. Shalom, mga kabombo, no? Shalom, meaning peace. Peace be with you. Nakita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon na inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabuli ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Properties. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang